nga madamo nga nagalinyada sa atop sang simbahan nga nagahatag sang kasanag sa palibot, ilabi na gid sa tupong sini nga aisles sa salug separated by a row of Corinthian pilasters at stylized flat arches. Ang pundasyon sang karon nga San Nicolas de Tolentino Church una nga gindihon sadto sang isa ka pari sang Order of Augustinian Recollects nga si Father Fernando Cuenca nga nagabot diri sa Negros sadtong 1848. Samtang ang karon nga structure gintuko dinhi sa sulod sang 3 ka tuig humalin sang 1933 tubtob 1936. The Church of San Nicolas de Tolentino reminds us not only of the work of Father Cuenca but stands as a testament to the unity and faith of the people of Talisay. Matapos nga nagbalatian ang bugo sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, sunod sa World Health Organization o kung WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na-eradicate na ini sa tung 1980 apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade ukon subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis. Ukon isa kasahi isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization ukon WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit ukon malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit ukon internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba ukon tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects ukon materials kaangay sang beddings. Samtang base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tubtob nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tubtob nga magbinitog-bitog kag mangin pus-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5 tubtob 7 ka adlaw. The rash heals by scabbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheet sang WHO ng vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan amuman karon ang ginatublok sa mga tao batok sa monkeypox kag ang antiviral agent nga gin-develop para sa smallpox treatment nangin lisensyado naman para sa treatment sang monkeypox. Newer vaccines have been developed of which one has been approved for prevention of monkeypox. FIFA World Cup 2022 Trivia. Sa din balalabing una nga ginpatigayon ng World Cup. Ang labing una nga FIFA World Cup ang ginpatigayon sa Uruguay sa tuong Hulyo 13, 1930. Sa final round, ang host kag pre-tournament favorite nga Uruguay ang naglutos sa Argentina sa score na 4-2 sa tubang sa manuglantaw nga nagalapot sa 68,346.
FIFA World Cup 2022 Trivia. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag pagpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa gina-consume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasi nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Ano-ano ang mga pagkaon nga makakuha kita sang vitamin D? Well, pila sa mga ini ang mayara sang significant amount sang vitamin D nga mahatag sa aton lawas ginalakipan sang cod liver oil, swordfish, salmon, canned tuna, beef liver, egg yolks kag sardines. Uy, ang sardinas! Samtang gina-advise nga nagakadapat gali nga kauno naton ini o kung i-consume naton nga ini nga mga pagkaon sa halos matag adlaw nga tanan agud nga makaangko na ngaton lawas sang enough vitamin D. Outdoor direct sunlight skin exposure of the face, arms and hands for 5 to 10 minutes 2 or 3 times a week combined with vitamin D supplements is required to ensure vitamin D sufficiency. Gani, ano pa ang ginahulat ninyo? Magwa na kun aga kang magpainit-init o kung magpabalhas samtang naga-ulo exercise bagod maayo ang dulot sini sa aton ikaayong lawas. Sa tuman ka kapoy, pag-abot sa balay, kung kaisa nagkakatulugan na lang ang isa ka persona. Apang sa babayi antes magdulog, may mga ritual pa nga dapat himuon kaya nga isang paghukas sang makeup. Ano ini ka importante? Ang pagkakas sang makeup kag pagpanghilam o sang guya antes magtulog ang maayo para sa panit bangod ginakakas sini ang mga cosmetics, impurities kag higko sa surface sang skin nga makatugas sang iritasyon o kung pagpadasig sang pagtigulang sini kung hindi mahimo. Ginabuhinan man sini ang risgo sa pagdevelop sang pimples, pagpula sang guya, blackheads kay iban pa nga size sang blemishes. Naga-promote man ini sang cellular renewal paagi sa paghukas sang dead skin. Importante ang paghukas ang makeup bangod ginapahanugutan sini ang panit nga makaginhawa. Ano ang masami nga rason sang pagsakit sang aton tiyan? Ang pagsakit sang aton tiyan, ang bangod sa sahi sang pagkaon nga aton masami ginakaon. Suno sa oncologist nga si Dr. Isaac David Ampil II, ang masami nga pagsakit sang tiyan ang bangod sa hyperacidity. Suno diri, ang pagsaka sang acid ang nagatuga sang pagsakit sang tiyan. Ini ang ginatumod nga sinisikmura o kung stomach ache. Ang usual nga ginatunaan sini amo ang pagkaon sa mga pagkaon nga mataas sa acid content, kaangay sang citrus fruits, kag labaw sa tanan ang spicy food. Ang iban nga sources amo ang alcohol, coffee, kag masami ang pagpagutom. Ang stomach pain ang bangod man kung kaisa sa ulcer kung sa diin ginadigest sang acids ang lining sang stomach. Apang agud masiguro ang gintunaan sang stomach pain, mas maayo nga magpakonsulta sa doktor. FIFA World Cup 2022 Trivia. Ano ang pinakadasig nga time o kon oras nga nakagol sa World Cup history? Ang Turkish soccer legend nga si Hakan Şükür ang Radyo Bacolod. number 1 Paradyo Bombo.
Welcome mga kabyanan sa palatuntunan Gitara sa Bombo. Pizza 25 sa bulan sang Setyembre 2022. Liwat kita magapangalagad sa pagdulong naman sa mga nagabaga pagka do pa matyago doon to nagabaga nga mga sunata. No? Sa pagdulong sa mga nagabaga-baga nga mga ambahanon, mga lalantunon sang kahapon kag karon. Luso kwan gyapon kuwa gyapon no bisan budlay na kuwa gyapon no. Kagaliwat kita magalingaw sa inyong mga nagabaga-baga nga mga balatyagon. Liwat kita magalingaw sa pagdulong sa mga matahom nga mga lalantunon sang kapon kag karon. Partner ko si Bombo Harold. Okay ka na da, Bombo Harold? Basi wala may mga tukar nga hindi ko kaya diri nga tukaron kundi ikaw yung matukar dira, no? Kag sa gyapon ang inyo alagad sa kahanginan ini si Bombo Daniel Lecciones. Tubtob kita mga kabyanan sa tagnang alas 2 sa ato nga pangalagad diri sa palatuntunan Gitara sa Bombo. Kag sa aton nga mga kulturan nga may mga talamyawon, may mga gusto ipalabot diri sa Bombo Radio, pagi sa Facebook Live, pwede ninyo mapadala pagi sa aton nga comment section sa Bombo Radio Bacolod. Comment section sa Facebook Live sa Bombo Radio Bacolod. Kag by the way, kita ang makita ang mabatian man pagi sa YouTube channel sa Bombo Radio Bacolod. Kag sa liwat, tubtob kita sa tagnang alas 2 diri sa ito na pagpangalagad sa palatuntunan Gitara sa Bombo. This time mga kabyanan, ang pang-imbukada naton pang opening song, no? Pang bukas nga ambanon para sa aton nga mga tagpalamati, ang ambanon nga ginapasikat ni Edie Peregrina, ang ambanon nga may tigulo, Memories of Our Dreams. Mga kabyanan, ang Memories of Our Dreams. Kung sa Tagalog, may Tagalog di siya, no mo nang alaala ikaw. Nagalibog man ulo ni Harold eh. Sige lang, hindi na pagpalibog Harold kay Baluko, hindi niya sa inyong panahon. Nagsikat ang nga kanta. This time, mga kabyanan, katuan natin ng mga talamyawon. Sa ato yung Facebook Live,
Mayo nga pagpamati lang da sa kay Anisita Gamboa. Subong man, good pimbo mo dan, patamyaw kay Nanay Elsa Arsenas, ang Talisay City. Ari kami subong sa La Castillana. Nagpabugnaw kay brownout sa Talisay mo. Talisay to La Castillana sa pagkalilayo ang ginaganan ba. Kamutugurong nakita ko rin helicopter ay kanto sa La Castillana. From Talisay to La Castillana, gindalagid ang radyo. Kaya hindi pwede nga hindi makapamati bumbo si Nanay. request siya ambanon nga tuburan. Okay, sige. Para sa kay Nanay Elsa Arsenas, no, ang ambanon nga tuburan. Tanong ko na karon kay patubdon taguro sa kay kuan lang naton patubdon karon sa kay Bumbo Harold, no, palikosang ambanon roll nga tuburan, no, kay kadto ang kuan liwatbi ang aton nga sa YouTube channel. Sa YouTube channel naman naton yang ari diri si Julie Soyu 123. Good afternoon Bumbudan, request ko uhaw. Ti daway ginisa ko ng uhaw ang tuburan. Ti basi ang uhaw, way ko kabatining uhaw mo basi amo maning tuburan. kay uhaw ti nag-inom siya sa tuburan. Alain maning uhaw. Okay, sige lain maning tuburan. Kuan gali, happy birthday, no? Happy birthday sa kay Charlene Maglikwan. Gidangke daw hindi ko masyado mabasahan, no? Dili ko basahon sa piyak na. Okay. Good afternoon Bumbodan. Ari kami hagimit sa gapamati sa YouTube channel. Paliugtamyaw sang apo ko si Charlene Yangga Maglikyan sang iya nga 6th birthday. Sige. Happy birthday lang sa kay Charlene Maglikyan. Ang nagapanamyaw si Val Yangga. 6th birthday niya subong. Sige. So, ara na ang tuburan. Pagkatapos ang tuburan, amoy ning ambanon nga uhaw. Uhaw sa ano? Sige, unahon naton banwa ang ambahanon nga may tigulo tuburan.
25 minutos ang nakaligad sa tag ng alas 12. Dayon ka mga nagapamati diri sa palatuntunan, gitara sa bombo. Balikan nato ng mga talamyawo, nga gawon naton kay basi bala, basi hindi naton may ngagaw, kag maubusan kita sang oras. Good team bumudan, greet ko kay Margarita, Eustaquia, Gamboa, Elsie, Tamer Lupo, Florinda, Salvador Limco, kag happy birthday sa akong bata nga si Paul Gamboa nga nag-celebrate sa birthday karon. Ngadlaw kag request ko ublada. Salamat kay Bumbudan from Anisita Gamboa. Good noon Bumbudan. Nyaga ta. Wow, namit kinta ni kun ari di ang panyaga galing kay arada. Samtang mamati isang mga tukar nga manami. Ari naman kami ni Tatay Cap William Flores, Nanay Nilia Flores, bana ko nga si Sandro Ginsataw, ti Ruming Salinas, kag Nung Cesar Hasildo, kag ang tanan nga nagapamati diri sa Barangay Zone 3, Pulupandan. Salamat kay request ko Baliling. Ang nag-request kay nagapanamyaw si Cora Flores Ginsataw. Mayungod tulang da gali Bombo Radyo Bacolod from Surigao del Norte. Jerry Tilisforo. Sa taga Surigao del Norte, mayo lang ang pagpamati sa inyo dira. Mayroon tumumbudan kag sa tanan nga tagpalamati watching and listening via FB Live in Metro Manila. Si Glicerio Ugatis. Okay, sige. Ang uhaw, why gid no? Do hindi na mo makita ang uhaw. Pasensya gid kay padayon kita nga uhawon sini kay hindi makita ang uhaw, no? Pero may ara kita siguro dandansoy, may request kita dandansoy. Dali lang aring request kita dandansoy. Request ni Tony Ukindo. Muli ko greet mga suki mo sa bumbo gitara, si Junel Ilban Buena, si Rosendo Escobar, kag subong man si Rodito Badian, si Danilo Ismani, kag subong man si Romeo Season, si Borges Erasmo, si General Lupi Vidya, kag Judge Remy Octaviano. No, ang pagpanamyaw halin sa kay Tony Oquindo. Ang iya sininga request dandansoy, no? Okay, sige patigilan tabi ang dandansoy, okay na? Larga.
kay Dandansoy, no? Salamat sa kay Valyanga kasi apo nga si Precious Jean Yanga sa pagdatukar sa nga Dandansoy. No, pamati man sila subong diri sa aton nga pala tuntunan gitara sa bumbo. 29 minutos ang nakaligad sa tagdang alas 12. Mayungod to bumbudan kagda sa tanan nga staff sa nga Bumbo Radio Bacolod from Doy Arthur. Okay, sige. Samtang lilion ko Bumbo Harold ang aton naman nga YouTube channel. Okay. Ang ubladi-ublada, no? Ara na dayon. Do ko na sigaw do pamatyago do papanyagaan nagikaroon dugay mo. No, sining din si Bumbo Harold niya. Ara naman do nagliga do mo managhambal mo. Papanyagaan do na ba to pa ang panyaga. Okay. Sige, tanaw ko na yung ato niya YouTube channel ha. No, kay basi may ari diri nga mga request. Si Julie Soyu 123 kay way man tong uhaw. Bumbo Harold dalawi daw na lang kunong iya, no? Dalawi daw sulat ko na nga daan di kay para nga hindi malipatan. Kag subong man si TD Tokeri ara man sa YouTube channel mayong hapon bumbudan. Gapamati man ka adi kami barangay Sagasa Bago City. Tamyaw Zinaida Suspin, Unggok Suspin kag Titom Sancho. Noli Anayan kag request kami Lovers Guitar. Okay. Amuning permi ginatukar ni anhing kuan mo ning Efraim Lopez ang Lovers Guitar. No, kag sila ni Bingal Van. So this time mga kabanan, ang ambanon nga may tigulo obladi, oblada.
Okay, oblada. 35 minutos sa nakaligan sa tag ng alas 12. Padayon ko mga nagapamati diri sa palatuntunan gitara sa bombo. Ang wala nagapamati. Ati, hindi ka bati. Wala ka pamati mo. Presenta ka mo da. Kaway-kaway sa mga arada nga present subong. Mayong udto bumbudan kag sa tanan nga staff sa nga Bumbo Radio Bacolod. Ang nagapanamyaw, Arlene Leones. Okay. Sige. Kag din pagid balikan naton abi ang aton nga YouTube channel. Si Kwan Ublad da may ari padigina request nga baliling palig ko dayon na tigana sa nga baliling pangitaan nga tungadaan si baliling Bumbo Harold no. Kay okay, sige. May dalawi daw pagid pero karon na lang dugay-dugay unahon tanay ang baliling. No, kag may lang ang pagpamati da sa kay Lynn Salcido and family sa Inigaran ang iyang request kapaligiran. Pero antes ang kapaligiran unahon ta ang baliling. No, ko nakita na ni Harold ang baliling, wa gid niya sa problema. Si Inday Baliling no nga tuman katahom sa kay baliling. Amo ta kita nyo na nabanwa si baliling. O do mutya na kuno si baliling mo. Ang nakita lang niya sang kilala ko balingon. Kita mo na pirming sudan ng balingon. Siya pagkaaga sinanlag nga balingon. Pagkaudto balingon nga ginsubak sa munggo nga may dahon kamuti. Pagkagabi linagpang nga balingon. Do puro na lang balingon ako. Sige. Yari na ang banon nga may tigulo baliling.
Okay, Baliling. Nagdulong 6 oras 41 minutos na kaligan sa tag ng alas 12. Patamyaw ko tani si Tatay Hildo Leones kag Nanay Helen Leones dira sa barangay May Tubig, Isabela. Sa akon mga kabataan, nagapamatigid si Tatay Subong kay amugid na ang iya kalingawan Bombo Daniel from Arlene Leones. Request ko Bombodan magbago ka. Doy Arthur ang nag-request. Sige. Mayari pa kita kapaligiran kag dalawi daw. Sa mga wala pa nakapanamyaw, hingagaw na kamo sa inyong mga talamyawon kay nagalakat ang oras. Kag kon may ara kamo da nga gusto pamatian nga mga ambahanon, daw nga mga lalantunon sa nga kahapon kag karon. Matamati nyo na diri kay para nga ma-play naton, no? 42 minutos na kaligid sa tagna nga alas 12, yari na ang ambanon nga may tigulo kapaligiran. Darigin lang kay ang kapaligiran na halungan. ang illegal lager, nagakuan mo ng illegal lager siya, dali lang kay manghimos ko sa konsenso. Ari na ang ambanon nga may tigulo kapaligiran.
kapaligiran. Sige, amo ni ang mga nagsilikat sa tuanay nga mga ambahanon sang asin. Okay, may ang nag-request gali isang dalawi daw alang-alang ang dalawi daw kay wa isang gitara lang daw, may ari di dalawi daw pero may kanta. No, karon na lang sa gabi ang dalawi daw no? May ara pa makita karon sang harana. Ipato karon ta na karon ang dalawi daw. Pero may nag-request gina Lovers Guitar. O na ko siguro anay ang yari na ang nag-request sang Lovers Guitar. Okay, amo yan tumang kabinan ang Lovers Guitar. No, kasabi nyo sa ito mabatian diri sa palatuntunan, gitara sa bumbo. No, ang ining ambanon, ining musika nga may tigulo Lovers Guitar. Good afternoon, Bumbudan. It's good to hear music from old days. Daw nasubuan man ako watching from Las Vegas, USA. God bless. From Edna Cordova, Pinuela. Timay maning may ara na kita sang YouTube channel, may ara kita Facebook Live. Kay ang tanan nga mga programa diri sa Pilipinas kuno nagakatabo diri, kadali lang may baluan no sa aton nga mga kulturan ngadto sa luwasang pungsod para sa kay Edna Cordova, Pinuela. Nagapamati siya subong pagi sa Facebook Live dito sa Las Vegas, USA. No, anong oras na ma'am sa inyo na subong sa Las Vegas? Diriya sa Pilipinas, alas 12:50, no? 10 minutos kag mag-alauna sa hapon. Okay, sige, this time mga kabanan, Lovers Guitar, ang magbago ka ni Freddy Aguilar, may ara ayan na Bumbo Harold. I-try na to nabi kung okay. Ang magbago ka nga request ni Doy Arthur. Amo ni iyang request ang ambanon nga
magbago ka. Yan rin ni Pride Aguilar. No? Okay, sige. This time mga kaibigan, samtang wala pa ang magbago ka, yari ang ambanon nga may tigulo, I Can't Stop Loving You. I Can't Stop Loving You. Nagdulong si sa oras 6 minutos na bilin. Kag magadangat kita sa tagna nga launa sa hapon. Padayon ka mga nagapamati diri sa platuntunan gitara sa bumbo. Do nagapulo panalithi no sa pinakabahin sang Negros Occidental. May mga lugar nga nagaulan, may araman nga gainit. Kag sa mga kaumhan nga nagaulan subong medyo mabulubugnaw ang palibot. Amo na siguro nga daw ginatuyo ka mo no. Ay iba nagakatulugan nga nagakapot sa cellphone, nahulog sa ilang agtang. So sa arap pa yang kuragmanga, no? Napiyungan mo, samtang nagahigda, bumuarol, sige mo na, sige lantaw ka cellphone mo, nagamululo ng mata, sige lantaw ka cellphone. Tapos ang mata, nagapulula ng mga kaugatan. Sige ka murarat sa cellphone, dugay tuyo-tuyo na gid. Hulog ang cellphone, bukol ang agtang. Mo na, ka-relate mga kamuda, may nakagida sang amo na experience why yan na nahulog ang cellphone. Sige, samtang wala pa si may naghambal diri kon nakagimas lang ang nahulugan sa cellphone. Samtang wala pa kamo naka-reply. Ano na yung banon nga may tiguro, La Paloma.
kay salamat gid La Paloma. Bumbo Harold, nga daw sa akon diri nga sa cellphone ko bla. Maglantaw ko sa Facebook Live. Lain man na diri mga greetings diri. Diri sa kwan lain man. Ano do ang na-open? Isa lang man. Pero nga ang iban nga message bala, hindi ko makita diri sa ginatamdan ko diri. No, kag ginapanigaliw may ari gani si Ivy de la Cruz, siya may udto bumudan. Greet ako lang si Sir James, Ma'am Althea Filangka. Althea Filangka, hindi ko mamurutan. Kag subong man, Failangka, no? Kag sinang bibing dira sa Terra Nova subdivision nga nagapamati sa programo. No? Kag may lang ang pagpamati man sa kay Sherwin Marco Wi. Kag siya nakagi man siya kuno nga nahulugan sa cellphone, nabuklan man gawaya agtang. Si Carlich Yasser Fortit, ari man watching from Barbasa, Antique. Sige. Kung nagabasa ko sa cellphone nga may antipara, daw hindi ko kamurot. Ang ginahimo ko, ginakuha ko antipara, daw suli, no? Ang iba niya, kung magbasa, gasuksok sa antipara. Ako naman niya, kung magbasa, ginakuha ko ang antipara. Sige. Din pagid si Agnes Verdi Prado. Sa niya, good afternoon po. Okay. Sige. Umani kong isa na tingalahan ko kay may Arab laga nga nag-greet Bumbo Harold para to sa nagligad siya way mugin mabasa na kon nga mensahe wala nag-appear o gali kay may ara nga pero padi malana nga sa page nga Bumbo Radio Bacolod para abi subong ginatamdan ko diri ang iban nga mga mensahe wala diri pero kun sa cellphone ko ara man sa cellphone ko naman wala naman ang mensahe nga rin sa dako nga screen. Sige, magabalik kita banwa pagkaligid lamang sa pila ka mga importante nga mga panumdom. Standby. Isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Lisari Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom bangod sa pagsampot pagid lamang sa fasad sini, yara ang pinasahi nga portiko o kon porch kag sa pagtangla sa tubang sang simbahan makitaan ang clean lines, ang twin towers nga may magagmay nga domes sa ibabaw sini. Sa pagsulod sa simbahan, mapawaw ka sa disenyo. Tastefully designed and preserved, the church's interiors have avoided the catastrophic fate of misguided renovations. Sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad naman sa imo ang mahogany colored altar nga gindekorahan sang gilt curvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan nga amo si San Nicolas de Tolentino, isa ka Italian saint kag mystic. Sa wala kag tuo, yara ang imahe ni San Ezekiel Moreno kag San Rafael kag sa ibabaw yara si Hesu Kristo. Samtang makitaan ang kapinasahi sang pattern sang salog sang San Nicolas de Tolentino sa Talisay, bangod sa design nga checkerboard nga itom kag puti nga kunlantawon may pleasing contrast sa dingding sang simbahan. Makitaan man ang rows of iron chandeliers nga madamo nga nagalinyada sa atop sang simbahan nga nagahatag sang kasanag sa palibot, ilabi na gid sa tupong sini nga aisles sa salog separated by a row of Corinthian pilasters at stylized flat arches. Ang pundasyon sang karon nga San Nicolas de Tolentino Church una nga gindihon sadto sang isa ka pari sang Order of Augustinian Recollects nga si Father Fernando Cuenca nga nagabot diri sa Negros sadtong 1848. Samtang ang karon nga structure gintuko dinhi sa sulod sang 3 ka tuig humalin sang 1933 tubtob 1936. The Church of San Nicolas de Tolentino reminds us not only of the work of Father Cuenca but stands as a testament to the unity and faith of the people of Talisay.
Matapos nga nagbalatian ang bugo sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, sunod sa World Health Organization o kung WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na-eradicate na ini sa tung 1980 apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade ukon subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis. Ukon isa kasahi isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization ukon WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit ukon malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit ukon internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba ukon tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects ukon materials kaangay sang beddings. Samtang, base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes, kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tub-tub nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tub-tub nga magbinitog-bitog kag mangin pus-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5 tub-tub 7 ka adlaw. The rash heals by scabbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheet sang WHO nga ang vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan amo man karon kag ginatublok sa mga tao batok sa monkeypox kag ang antiviral agent nga gin-develop para sa smallpox treatment nangin lisensyado naman para sa treatment sang monkeypox. Newer vaccines have been developed of which one has been approved for prevention. Pabalik mga kabenan sa ito ng pagpangalaga diri sa palatuntunan gitara sa Bumbo. 13 minutos o 13 8 minutos ang nakaligan sa tagnang launa. Padayon ko mga pamati diri sa palatuntunan gitara sa Bumbo. May lang pagpamati mo sa kay Ayet Panagiton Mahusay. Okay. Sa YouTube siya nagapamati aki ang signal kung isa daw nagakuan ga sagrak sa layo na. Pero sa YouTube channel niya way problema. Masyado ka klaro, no? Sige. Kag subong man din pagid arena no gina kuan ko di ang sakto na gali Kim no arena nagsulod na diri ang arena mga pila ka mga mensahe gikan sa aton nga mga maukod nga mga tagpalamati ari naman si Jovi Sargi Amodente no? Naga-monitor naman subong diri sa palatuntunan gitara sa Bumbog. Yeah, good afternoon Bumbudan, listening live with while driving. Drive. Request please lambada. Thank you Bumbudan and have a lovely afternoon from Jovi Sargi Amodente. Do sometimes naga-drive, nagapamati. Halong lang sa pag-drive, no? May ara kadra Kim si Bumbo Kim naman subong nagabulos sa akon nga piyak nga side do. Sang lambada kay masao ta lambada. Papagsiko naton ang sininga udto, papagsiko naton ang ini nga mga inuras. No, pagi sa paglingaw sa inyo, nagpagpabati sa mga matahom nga mga lalantunon sang kahapon kag karon.
ang lambada. Bigay pasauton tadi sila. Oh. Okay, ayos sa Kim ang lambada. O, sige, samtang wala pang lambada, no? Ari-aray ang okay, sige. Ara ng lambada do kada sigaw. Mapatungar po ko tadi sang lain. Pero sige na, ari na ang gin-request nga lambada. Okay, amo na to. Do ko na sila sang lambada ba? Do ay pagkadita babalasan na tapos na ang lambada. This time mga kabiyanan ang banon nga may tigulo love story.
Okay, love story. Paday ko ba nagapamati diri sa palatuntunan na gitara sa bombo. Kag balikan naton karon dugay ang pila pa naton ka mga talamyawon sa aton nga YouTube channel, kag subong man sa Facebook Live. Sige. Ari man di si Sherwin Marcowi, no, nagsulod sa YouTube channel. Way ko babasan ginag imo nga mensahe Sherwin kay pinsan ganis ko nga way si Sherwin subungaw. do present do una-una gina sa dayon ga sulod sa Facebook Live ko daw way sa subong. Gali kay hindi ko mabasahan diri sa ginatamdan ko, no? Kay lain nga mga mensahe nagasululod. Pero subong okay na, no? Nagsulod na sa liwat ang pila ka mga greetings sa Facebook Live sa Bombo Radio Bacolod. Ari pagid ang talamyawon. Good afternoon bumudan. Ari lang kami yapon ni Nanay Isabel gamon ito diri sa Victoria City. Ang nagapanamyaw Idi Laos. This time ang ambanon nga may tigulo Rosas Pandan.
ambanon nga may tigulo Rosas Pandan. Good PM mga kabombo from Francisco Chavez nagapanamyaw. Kag yung hapon Bombo Dan monitor lang from Sumag may hapon man sa kay Airboy Haliki. Okay. Sige. So, this time mga kabanan, dugangan pa natin ang paglingaw sa inyo pagi sa pagdulong sa mga matahom nga mga lalantunon, mga ambanon, nga talagsan nyo na lang mabatian. This time mga kabanan, ang ambanon nga pabati natin sa inyo, ang ambanon nga may tigulo sa libis ng nayon. Nan, amo yan itong mga kabayanan ang ambahanon nga may tigulo sa libis ng nayon. Kag ari pagid sa aton YouTube channel na si Tendensya, R. Tendensya. Siya request ko anak from Australia. Uy, sa Australia pagali ni. Okay. Mayara ka na
anak Bombo Kim, no? Sige. Kaya amo ning request ni R Tendencia, no? Ang ambahanon nga may tigulo anak. Ato pa siya nagapamati subong sa Australia, no? Pagi sa YouTube channel. Sige. Papagitar tang anak, no? Samtang nga wala pang anak, yari pagid dugangan ko ang lingaw sa inyo pagi sa sining mga dinumaan, mga sinanguna nga mga ambahanon kaangay sang sining ambahanon nga may tigulo usahay. Karon lang dugay-dugay ang anak gitara na siya Bombo Kim. Ari anay ang ambahanon nga may tigulo usahay. Okay. Ang ambanon nga may tigulo usahay. 30 minutos na kiligan sa tag ng alauna. Padayon ko mga nagapamati diri sa palatuntunan gitara sa bombo. This time mga kabayanan, ang request ni R Tendencia nga ambanon nga may tigulo anak.
nga ambanon nga may tigulo anak. Nagdulong siya sa oras 32 minutos na kaligid sa tag ng launa. Sa iban pa nga gusto mag-request, ingagaw kamo sa inyong mga request kay ato rin na iga pabati ang inyong mga request. Okay, sige. Si R tendensyas niya TY po. That was amazing, so relaxing. Nakatulog po anak ko. 13 weeks old po siya. Magali. Sige. May bata si tendensya nga 13 weeks pa lang ang edad. Live nga nagpamati sa Australia ahay. Nakapatulog man siya nga bata ang bahanon nga may tigulo anak gin natukar sa gitara. This time ang ari pagido para madugangan ang paghamuok sa katulugon sa mga kabataan sa malapsag ari ang ambanon nga may tigulo sa ugoy ng duyan. Okay, sa ugoy ng duyan, dumapiyungan man si dumapiyungan man mga nagapamati ng mga lapsag sa sining ambahanon nga sa ugoy ng nga duyan.
38 minutos ang nakaligat sa tagna nga launa. Bumbo Carla paliw ko to be follow up kung may aragi man, may flooding, may mga pagbaha to Southern Negros. Do sa Kawayan do taas tong tubig to do. Naglalabot tos dalan. No nag-text ko di subong sa kay Dr. Kailian, no kay basi no tama kataas gid man ng tubig. No kay may report kita din na baton nga may nagaluntad nga mga pagbinaha. Kay sa Southern Negros, grabe gili ang pagbubuos ang ulan sa subong perti ka kusog. No diri sa aton may mga pag-inulan man pero hindi masyado ka damol. So ginapaligmat naton ang mga kultura naton da sa Southern Negros kag sa mga lugar nga mga ginabaha. Hindi gid magpasayang-sayang sa pagtabok sa suba nga masiling kamo nga daw kaya pa man kay masyado ka delikado. Kag kung ano daw nagkalaanod, may mga chinilas na magkalaanod din na paglagsak na paribulatos nagligat to sa may area sang bago nga ang iyang bata na dogin hingagaw to bala ang chinilas nga naanod. Kundi pati ang bata naanod, gin rescue sa Iloy, duha gid sila ang nalumos. No, so panumdum sa aton yung mga kultura nagabinaha naman subong. Nagabaskog naman ang ulan tungod man sang paglain sang panahon. So kung may mga talabukon, mas mayo pang magpaligad na lang kamo sa mga inuras da sa piyak suba kaysa pilito nyo magtabok nga amo pa nang ikarimalasos ang kabuhi nyo. Dito sa Panay may nagligad man to, may isa man to ka soldado nga naghingagaw gid tabok. No, kay mapuli siya sa ila mo. Una to nga nakita ang iyang motor sa may overflow. Kag dason nga mga inadlaw nakita man ni ang soldado nga patay naman so amo na no nga mas maayo pang maniguro kita unahon tagin ang aton nga safety. Hindi tayo magpaminsar nga kilala makapuli gidayon kay safe na natong aton nga mga pahimata nga panimalay naton sa piyak suba. Okay, sa piliton ginaton nga magtabok. Sige, i-follow up po nato na karon dugay-dugay kay may mga nag-alabot ring information nga sige ang pagbubo sa madamol nga ulan dito mga kabiyanan karon sa Southern Negros. 40 minutos ang nagkaligat sa tagna nga launa. Padayon ko mga nagapamati diri sa palatuntunan gitara sa Bumbo. This time ang ambahanon nga may ambahanon nga may tigulo walay angay. Sige. So, arina, no? I-plaster natin ang walay angay. Do kadugay siya mag-intro. Walay angay. Ara na. Gina-plaster yung pang-gitara, oh. Nan.
Nan, abi ito mga kaibigan, ang ambanon nga walay angay, ginatukar sa gitara ni Jewel Malit. Siya ni tukar sa pagi sa gitara, sa sining ambanon nga walay angay. Nagsikat pa ni sa tuan na yung ining ambanon, nga walay angay sa chimpo ni sang kuana, mga 19 kuan siguro no, mga 1960s, 1950s. Ay gini ambanon nga walay angay. Sige. So, kuan pag hindi siya ginaparisan, pag hindi siya sang ambahanon, ari pag idong ginatukar ni Rafi Lata. Lata niya apelido, hindi niya Lata nga nga daw tunog Lata. Rafi Lata. Ang ambanon nga ginapasikat man sa tuanay ni Pilita Corrales, ang ambanon nga may tigulo Matud Nila.
Nan amuyad to ang ambahanon nga may tigulo matod nila. Katahong pamatian no bisan sa gitara ang ambahanon nga matod nila. Kung sa iligay nun pa siling nila, kag kung sa Tagalog sabi nila. This time ang pinakadaan pagid nga ambahanon ang ining matod nila ya ti daw kuan ni siya masyado gid kadaan. Sa aton nga pagbalik banwa ang daan pagid nga ambahanon nga may tigulo la wiswis kawayan among aton igapabati sa inyo pagkaliga di lamang sa pila ka mga importante nga mga panumdom. Standby. Kung ang hampang basketball amo ang mas ginakakunyagan naton nga mga Pilipino, apang salos tanan nga parte sa kalibutan, ang nagapanguna o kon most popular sports in the world, amo ang football better known as soccer sa US kag Canada. Suno sa latest world statistics sa sini nga tuig 2022, ang football amo ang nagapanguna ilabi na gid sa Europa nga nagadagat sa masubra 4 billion followers. May kantanan sa football, isa sa ginahulat sa mga football or soccer enthusiasts worldwide, amo ang FIFA World Cup. Sa ika-22 katuig sini nga paghiwat bilang Quadrennial International Men's Football ang pungsod Qatar sa Western Asia amo ang venue, the first World Cup ever to be held in the Arab world. Ang magpainit-init sa silaksang adlaw sa aga ang makadulot sa kayuhan sang aton ikaayong lawas. Suno sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide. Kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ilan na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sang pag-angkon sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight dili na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kon UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur. Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sara nga mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang koneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sara nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayaras ang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Nakaibalo-bala kamo nga ang bantugon nga simbahan sa Banwa sa Valladolid diri sa probinsya sa Negros Occidental nga ang Our Lady of Guadalupe ukon ang Nuestra Señora de Guadalupe ang mas magulang pa diin ang edad sini kung ikumparar sa amo nga banwa. Tuig 1852 sa gintukod ang kumbento kag simbahan sang Nuestra Señora de Guadalupe, walo ka tuig antes pa man natukod nga mangin isa na kabanwa ang inubayan ang ngalan ukon pagtawag sadto sang Valladolid sang tuig 1860 sa sur nga bahin sang probinsya. Ang simbahan ang gintukod sa mga Recollect missionaries tubtub nga ginpatahong pagid ini kag ginpadako sa tong 1877 nga may baroque style nga fasad kag basic nave o kon central part sang simbahan sa pagpamuno ni Recollect priest nga si Father Carlos Ubida. Ang matahom na nga kumbento kag simbahan ang natapos antes pa man nagsugod ang pag-ibwal sang Philippine Revolution sa tong tuig 1897. Sa paglipas sang malawig nga tinuig, madamo naman nga mga renovations ang ginpadigayon sa sining nga simbahan tubtob nga natapos antes pa man mag-abot ang 20th century. Sadto ang isa sa nagapatahom sa Our Lady of Guadalupe Church amo ang tuman katupong sang tanan nga parte sang simbahan kag isa na diri ang original nga Doric columns kalkip na ang may design nga salog padulong sa matahom nga elevated nga altar. Ang dingding sang baroque style nga
sad sini nga simbahan human sa Coral Stones. Throughout all this, the Lady of Guadalupe Church has remained to be one of the most beautiful among Pangalaga diri sa palatuntunan na gitara sa bombo 6 minutos na bilin kag magadangat kita sa tagna nga alas 2 no samtang kita diri daw ka may mga pagulan-ulan man sa Southern Negros may mga pagbaha kag may pila ka porsyon sa Negros Occidental nga hinaylang ulan pero mga kabyanan dito sa Luzon area may duha ka lugar nga ginapaydalom sa nga pag-asa sa signal number 5 bangod sang super typhoon Carding no imagine nyo na banwagin paydalom sa karon sa signal number 5 kung ano ka kung ginapaminsar ko gina-picture out naton kung ano ka basko gini no ang signal number 5 ang yara karon sa Pulilo Islands no kag subong man sa extreme northern na portion sang Quezon no kag lakip na diri ang northern kag central portion sang General Nakar kag northeastern na portion sang Infanta Quezon. So amo ning mga lugar ang yara sa signal number 5. Kag may ara pagid sa signal number 4 ang mga lugar sa northern Luzon no. Kag may lang kita diri kay wala kita iyasang signal warning no. Diri sa isla sang Negros, particularmente diri sa probinsya sang Negros Occidental. Pero mo lang to ang ipakuha natong karon makuha kita sang update karon sa sining pagbinaha nga nagluntad dito sa southern part sang Negros Occidental. So amo ni ang aton nga amo ning aton nga bawo. Ya sige lang, no, halong langid sa aton nga mga kulturan da sa northern Luzon, daw nga ginawa karon, ginawaswasan karon sa bagyong si Carding or ining sang ang gindeklara na gani nga wala sang klase buwas kay tungod sa sining bagyo kasi Carding. No, lapaw sa aton taas ang iyang coordinate dito gidang tupa niya sa northern Luzon. Gati agyan niya naman ni Batanes naman, Batanes ya masyado gini ka delikado no nga lugar kay kada tuig ginawaswasan gini siya sang bagyo no kag ang northern part sang Luzon. 4 minutos banwa ang nabilin kabagadangan kita sa tagna nga alas 2 diri sa aton pagpangalagad sa palatuntunan gitara sa bombo. This time mga kabayanan ang ambanon nga may tigulo Lawiswis Kawayan.
Okay, kag diri nagtapos mga gabanan ang aton nga isa naman kidisyon sa panatuntunan gitara sa bumbo. Pagi sa aton nga hingapos nga ambanon nga may tigulo lawis-wis kawayan. Ubdanay kita karon dugay-dugay sa panatuntunan Bumbo Report Sunday edition. Upod sa gyapon sa inyo anchorman, ini si Bumbo Daniel Lecciones para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall, number 1 sa Bacolod, Basta Radyo, Bumbo! Kung ang hampang basketball amo ang mas ginakakunyagan naton nga mga Pilipino, apang salos tanan nga parte sang kalibutan, ang nagapanguna o kon most popular sports in the world, amo ang football, better known as soccer sa US kag Canada. Sunod sa latest world statistics sa sining nga tuig 2022, ang football amo ang nagapanguna ilabi gid sa Europa nga nagadagat sa masubra 4 billion followers. May kantanan sa football, isa sa ginahulat sa mga football or soccer enthusiasts worldwide, amo ang FIFA World Cup. Sa ika-22 tuig sini nga paghiwat bilang quadrennial international men's football. Ang pungsod Qatar sa Western Asia amo ang venue, the first World Cup ever to be held in the Arab world. Ang magpainit-init sa silaksang adlaw sa aga ang makadulot sa kaayuhan sang aton ikaayong lawas. Suno sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ila na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sang pag-angkon sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight. Dili na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kon UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur. Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sara nga mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sara nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Nakaibalo-bala kamo nga ang bantugon nga simbahan sa Banwa sa Valladolid diri sa probinsya sa Negros Occidental nga ang Our Lady of Guadalupe ukon ang Nuestra Señora de Guadalupe ang mas magulang pa diin ang edad sini kung ikumparar sa amo nga banwa. Tuig 1852 sa gintukod ang kumbento kag simbahan sa Nuestra Señora de Guadalupe, walo ka tuig antes pa man natukod nga mangin isa na kabanwa ang inubayan ang ngalan ukon pagtawag sadto sang Valladolid sang tuig 1860 sa sur nga bahin sang probinsya. Ang simbahan ang gintukod sa mga Recollect missionaries tubtub nga ginpatahong pagid ini kag ginpadako sa tong 1877 nga may baroque style nga fasad kag basic nave o kon central part sang simbahan sa pagpamuno ni Recollect priest nga si Father Carlos Ubida. Ang matahom na nga kumbento kag simbahan ang natapos antes pa man nagsugod ang pag-ibwal sang Philippine Revolution sa tong tuig 1897. Sa paglipas sang malawig nga tinuig, madamo naman nga mga renovations ang ginpadigayon sa sining nga simbahan tubtob nga natapos antes pa man mag-abot ang 20th century. Sadto ang isa sa nagapatahom sa Our Lady of Guadalupe Church, amo ang tuman katupong sang tanan nga parte sang simbahan kag isa na diri ang original nga Doric columns kalkip na ang may design nga salog padulong sa matahom nga elevated nga altar. Ang dingding sang baroque style nga fasad sini nga simbahan human sa coral stones. Throughout all this, the Lady of Guadalupe Church has remained to be one of the most beautiful among all Negros churches.
Madamos ang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala ka mo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pag-transport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sa modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod ginastimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Nakahibalo-bala kamo nga ang makitaan nga dako nga konkreto nga simbahan sa sudad sang Sinay, probinsya sang Negros Occidental nga San Diego Pro Cathedral ang nahuman pagid lamang sadto sa kawayan, Nipa, Kugon kag Amakan. Mga 246 na katuig ang nakaligan. Tuig 1736 sang gintukod ang parish sang Banwa pa lamang sadto nga silay kag nagpatukod ini sang pinakauna man nga simbahan nga nahuman lamang sa light materials. Sa pagbulig sang administrasyon sa Pungko Santo nga Gobernador Silio nga si Alejo Severino kag sang pinakauna nga pari sa lugar nga si Padre Alijo Ignacio Di Molinas nga taga Pungsod, Espanya. Ginhingadlan ang simbahan nga San Diego Parish Church sunod sa ngalan santo sa patron sini nga si San Diego de Alcala nga isa ka Franciscan saint. Tuig 1841 sangang isa naman ka parish priest nga si Father Eusebio Locsin ang nag-initiate nga bagatukod sang mas permanente nga simbahan nga nahuman sa bato kag kahoy. Ginsuguran ini sa pagpasanyog sang atop ang galvanized iron kag iban pa nga parte sang simbahan. Apang sang nag-ibwal ang revolusyon sa tong Nobyembre 5, 1898, wala ini natapos kag nauntat. Tuig 1925 na sang ang mangaranon nga sila nun kag sugar baron nga si Don Jose R. Ledesma ang nagdonar sang dako nga kwarta sa pagtukod sang dako kag bag-o nga simbahan. Ang Italian architect nga si Lucio Bernasconi amo ang nagdisenyo sang bag-o nga simbahan kag sang ulihi ginhimo pa niya ini nga modelo sang pagbalik na niya sa Italia. 1927 sang nakompleto tukod ang simbahan nga may twin bell towers base sa Romanista o kon Renaissance nga disenyo. Disyembre 25, 1974 sang ang Santo Obispo sang Diocese of Bacolod nga si Monsignor Camilo Gregorio ang nagdeklarar bilang Pro Cathedral, rason kung nga ginatawag na ini sa karon nga San Diego Pro Cathedral, the only Catholic church to be declared as Pro Cathedral in the Philippines. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapilabala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittled brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinluan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka bes kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Ang 2022 FIFA World Cup natala na sa Nobyembre 21 tubtob Disyembre 18, 2022. 32 tanan ka mga teams gikan sa nakalinlain nga mga kapungsuran sa bugos nga kalibutan ang magapaindis-indis agud amo ang makakuha sang FIFA World Cup trophy nga nahuman sa Bulawan kag ginakabig bilang one of the most expensive trophies in sporting history. Nga sa karon nagabalor sang 20 milyones dolyares. Sa baragta sang sini nga hinampang, ang Brazil National Football Team amo ang may pinakadamo nga kampyonato nga nagdangat na karon sa 5. Samtang ang France amo ang most recent champion sa giniwat nga 2018 FIFA World Cup nga giniwat naman sa Russia. Ang
vitamin D. Mayira sang madamo nga papel sa aton lawas. Essential ini sa pag-angkon sang good health. Ang mayor nga papel sang vitamin D amo ang pagsugo sa mga cell sa aton gut o kuntyan agud mag-absorb sang calcium kag phosphorus. Ang duha ka mga minerals nga importante sa pagpabilin nga makusog kag healthy ang aton nga tulan sa kalawasan. Buot silingon, ang vitamin D nagabuli gini sa pag-absorb kag pagpabilin sang calcium kag phosphorus sa aton lawas. Our heart, muscles and nerves also need calcium to function properly. Sabahin naman sang phosphorus, ang main function sini amo ang pagporma kag pagpatubo sang bones and teeth. Kung kulang naman kita sa vitamin D, mangintunaan ini sang pagdevelop sang pila ka seryoso nga mga balatian, kaangay sang osteoporosis, cancer, depresyon, muscle weakness, kag manginhalinan sang kamatayon kung lala na ang balatian. Makapila ka beses kung magpangapi sa kadlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bagod may ara ini sa hindi mayo nga epekto sa lawas. Apang paano bala may bulan kung masobrahan na kita sa kape. Nahibaluan nga ang 400 mg sang caffeine o kung kapin-apat katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults. Apang dapat naman ini nga haganaganon kung makabatyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubrahan ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo, hindi makatulog, anxiety, kag masami nga ginanerbiyos kalakip na ang paglingin sang ulo, pagka-iritable, masami nga pagpangihi, pagpalangurog sang unod, kag pagdasig sang kuba-kuba sang dughan. Gani mga kabombo, hagan-hagan lang sa kape. Pamangkot, sino sa inyo ang may tanom nga saging nga saba sa inyo balay o kun uma? Kagkaangay sang halos kalabanan, paborito man bala ninyo ang saba nga saging? Nga wala labot pwede makaon kon fresh, luto o kon bisan hilaw, pinaagi sa pagtanok suni. Paborito ini naton nga snacks kun himuon nga banana Q, banana chips, crisp banana fritters o kun turon, namit man ini prituhon, plus ginahimo man ini bilang ketchup, banana ketchup. Kag ang luto nga saba, ginalunod ini sa mga potahe kaangay sang pochero. Yum yum. Well, sa mga utod naton dira nga hindi kumpleto ang ila adlaw kung hindi makakaon sang luto nga saging nga saba, good news! Bangod tuman kadamo gali ang makuha naton nga benepisyo sa pagkaon sang saba nga saging. Ang saging nga saba ang mahimo matawag Cardava banana. Gina-classify ini botanically bilang Musa acuminata ex balbisiana, isa ini ka hybrid cultivar nga native diri sa Pilipinas. Ginatawag man ang saba bilang praying hands. Bangod daw kaangay sang mga kamot nga nagapangamuyo ang cortes ni. Iyari ang pila ka mga surprising health benefits nga mahatag sang saba nga saging. Number 1, manggaranon sa potassium ang saging nga saba nga kinahanglan sa aton lawas para sa pag-function sa mga nerve cells kag muscle cells. Kalakip na diri ang aton nga korason. Mas sa minaton mabatian nga kun daw malupog ang isa ka tawo, bangod nagapalang luya ang iyang nga mga tiil kag tuhod, ginapakaon ini sang saba nga luto. Ang Cardava banana naghatag man ini sang mineral nga importante sa pag-regulate sa aton blood pressure, fluid balance kag makapaayo man sa aton nerve and muscle function. Uy, agud nga mapaiway ang pagbatsyag sang muscle cramps kada tapos exercise, magkaon sang saging nga saba to avoid cramps. Manggaranon man ang saging sang vitamin C kag B6. Kalakip na ang magnesium, potassium kag magnesium rich nga saba banana makabulig sa aton lawas to regulate healthy heart rate besides lowering blood pressure. Ang isa ka tawo nga palakaon sang saba nga saging nagalubo ang risgo nga magkabalatian sa korason. Sa karon nga may pandemic, mapuslanon gid ang pagkaon sang saba nga saging bangod napamatud-an nga makapaboost ini sang immunity bangod sang ginaangkon nga high concentration sang vitamin C. Sa pagpamahaw kun aga upod ang pagkaon sang saging, makapa-kickstart ini sa aton nga immune system kag makaamlig sa aton nga lawas batok sa mga infections, dala na ang pagpabakod sang antioxidant sa aton nga lawas. Gani wala labot sang apple, mahimo man mahambal. A banana a day keeps the doctor away and does your body a bunch of good.
Ano ang dengue hemorrhagic fever? Ang dengue hemorrhagic fever isa kabalatian halin sa virus nga nagalaton paagi sa kagat sang babayi nga lamok nga ginatawag Aedes aegypti kag Aedes albopictus. Ini nga lamok nagakabuhi sa sudod kagwa sa palibot sang balay, nagaistar sa matinlo kag wala nagailig nga tubig kag nagapangagat sa adlaw humalin sa kaagahon tubtob sa kahaponanon. Paano makaangkon sang dengue ang isa ka tawo? Kung ikaw ang makagat sang lamok nga nakasuyop sang dugo sang pasyente nga may dengue. Kung ikaw ang makagat sang lamok nga halin sa pagkaitlog may dala nga virus. Ano ang mga palatandaan o kung sintomas sang dengue? Hinali nga hilanat nga nagadugay sang duha, tubtob 7 ka adlaw, bleeding o kung pagdugo sang ilong, panit o kung baba, kag pagsuka o kung paghigko nga may dugo, sakit sang ulo, pagpalangluya, pagdula sang gana sa pagkaon, sakit sa tiyan kag pagpalanakit sang tutunan, pagpalamula, rashes, shock, pagpalangyami, pagpalamugnaw, pagpalanglapsi, pagpalangitom, pagdasig apang mahina nga pulso, pagkalipong, pagsalasala o kun delirium. Sa karon nga uso naman ang dengue kag nagasugod na ang tigululan, ginapanugyan sa tanan nga magpanglimpyo sa aton palibot kag ugsaran, pakulbon o kon pangulaon ang tanan nga mga suludlan o kon bisan ano lang dira nga may stagnant o kon nagsupot nga tubig, agud matapna ang pagbreed sang mga lamok. Pahanumdum, nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Basta Radio, Bombo! Isa sa mga makabig heritage churches diri sa probinsya sa Negros Occidental amo ang Our Lady of Peace Church o kun Nuestra Señora de la Paz nga yara makitaan sa Dalan La Paz, siyudad sang La Carlota. 1870 sang ang ini nga simbahan isa lamang sadto kakapilya nga nahuman sa Kugon kag Kawayan. 1873 sang si Father Eustaquio Casgaro amo ang nagpungko bilang pinakauna nga pari sa Banwa pa lamang sadto nga La Carlota, tubtob nga ringin parokya na gid ini sadtong 1876. Sang pagkasunod nga tuig 1877 sang nagpungko naman si Father Andres Torres bilang first Recollect Parish Priest sa amo nga simbahan. Si Father Torres amo gid ang nagsugod kag nagsupervise sang pagtukod sang dako na nga simbahan sa Romanesque architectural design nga nahuman sa red bricks gikan sa Banwa pa lamang sadto sang silay kag puti nga coral stones nga ginkuha naman sa isla sang Guimaras. Gintapik ini nga mga material pinagi sa lime nga ginmixklahan sang itlog sang pato. Apang bangod sa natabo nga Philippine Revolution sadtong 1898 wala gid lubos nga natapos ang ini nga simbahan. Apang sang Enero 23, 1936 sa pagpamuno sang nagpungko sadto nga duha ka Recollect priests nga sanday Father Abondio Frias kag Jose Cuesta ginpatigayon ang blessing sa human na nga simbahan sa idalom sang patronage sang Our Lady of Peace. A unique feature of the Our Lady of Peace Church are its massive arched windows that reveal the thick walls of the church. FIFA World Cup 2022 Trivia. Nakahibalo bala kamo kung ano ang nadula sa Iranian national team isa ka semana antes ang 2018 World Cup match? Pagkatapos nga mag-withdraw ang US sa Iran nuclear deal, kag-restore ang mabugat nga economic sanctions sa pungsod Iran, ang Nike nagpagwasang pahayag nga bilang sanction ini nagakahulugan bilang isa ka US company hindi na sila makaprovide sa mga sapatos sa mga humalampang sa Iran national team sa mga tion. Kung sila mag-violate sang sanction, ang Nike executives mahimo mapamatbatan sang criminal penalties tubtob sa $1 million o kung pagkapriso sa sulod sang 20 katuig. FIFA World Cup 2022 Trivia. Mga carcinogenic foods o kuntigi nga mga pagkaon mangintunaan sang cancer.
Nakahibalo bala kamo nga ang mga tigi o konsunog nga parte sang pagkaon, kaangay sang barbecue kag inasal makabig nga carcinogenic o kon mangintunaan sang pagtubo sang cancer sa aton lawas. Kung naghambal kita carcinogen o kung carcinogenic, amoy ni ang substance, radionuclide o kung radiation nga nagapapromote sang carcinogenesis o kung pagporma sang cancer. Madamo ang mga carcinogenic foods nga nangin paborito naton. Kaangay sa mga processed meat, overcooked foods, kag mga fried foods like french fries. Abaw! Ang paborito ta nga pork barbecue kag chicken inasal. Nga gina-request tagid nga well done ang pagluto o kung ginapatigi-tigi tagid. Makabig nga carcinogenic, processed meat, overcooked foods, and fried foods may increase risk of some types of cancer. Ang mga chemical nga ginausal sa processed kag cured meat, kaangay sang nitrates nga isa ka food preservatives para sa bacon, subong man sausages kag ham, mahimo makaproduce man sang carcinogens. Wala labot sa mga carcinogenic foods, mayara man nga ginatawag non-radioactive carcinogens nga mangintunaan man sang cancer. Kaangay sang paghaklo naton sang asbestos kag aso sang sigarilyo. Gani, likawan gid ang pagkaon sang batok o kon sunog nga pagkaon. FIFA World Cup 2022 Trivia. Ano ang pinakadasig nga time o kon oras nga naka-goal sa World Cup history? Ang Turkish soccer legend nga si Hakan Şükür ang nakascore batok sa South Korea sa 2002 World Cup bronze medal match 10.6 seconds pagkatapos sa opening whistle. Yes, 10.6 seconds. Amoy na kadasig mga kabombo. FIFA World Cup 2022 Trivia. Masami nga ginalakot sa madamo nga mga pagkaon o kon mismo ginasudaan sang madamo nga mga Pilipino ang salted egg. Ang salted egg ang nahibaluan nga masamihimo sa itlog sang bibe. Ang 50% nga mas madamo ang unod nga calories sang sa itlog sang manok. Kag ini ang nagaunod man sang pila ka mga essential nutrients. Ang calorific content sang itlog sang bibe ang nagikan sa protein, fat, kag carbohydrates. Ang protina nga makita sa itlog ang isa kasahi sang high quality protein kung sa diin ang kada isa nga itlog sang bibi ang makitaan sang 9 grams sang protein. Samtang ini ang nag-unod man sang 9.6 grams sang fat kag 1 gram sang carbohydrate. Ang nasambit nga mga nutrients ang makabulig agud nga ang lawas ang makaproduce sang energy. Mas mangin maunod kag masuportahan ang bilog nga ikaayong lawas kaangay sa muscle, panit, buhok kag iban pa. Mga kabombo, ilabinagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila. Isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapatihan sang kadamaan, wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadako
pagdakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamag-an sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Bangod wala sang major benefits ang pagsuksok sang bra samtang nagakatulog, wala man ini sang major negative nga konsekwensya. Ang importante, matinlo kag masami ini nga ginalabhan agon nga malikawan ang mga skin issue tugas sang balhas kag bacteria. Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi? Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefits sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabi na gid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India, nga napamatud-ana nga may amazing benefits ang coconut milk sa aton buhok, guya kag panit. Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid, isa ka medium chain fatty acid nga nag-convert sa monolarin sa aton lawas. Ang monolarin isa naman ka compound nga nagaangkon sang antiviral kag antibacterial properties. Kaangay sa pagpati ka ginhimo sa aton nga katigulangan, ilabirigid sang aton mga lola na pamatudaan man sa research nga may maayo nga madulot ang pagnusnos o kun pagmasad sang aton scalp kag buhok sa ulo gamit ang gata sang lubi. Ini bangod nga nagapa-restore sang pagka-dry, brittle kag pagka-damage sang aton buhok kaangay sang split ends. Ang coconut milk ang may ginaangkon nga excellent moisturizing properties nga makadulot sang good nourishing effect. Uy, makabulig man patubo sang buhok ang gata sang lubi pagod sa mga essential nutrients sa pag-angkon sang healthy, shiny hair. Ginpanugyan nga mag-apply sang homemade coconut milk sa aton buhok. I-gentle massage ini sa sulod sang 3 to 5 ka minutos kag padasunan sa pagbutang sang hot towel. Pagkatapos sang 20 minutos, shampoohan ini. Samtang maayuman nga makeup remover kag facial scrub ang coconut milk upod sa olive oil. Hindi lamang nga ginatinluan sini ang aton guya, ginanourishman sini ang aton skin deeply. Apang, importante nga pahanumdum. Rub it gently. Maayuman nga cleanser ang gata sang lubi, bangod may antibacterial properties ini, makabulig sa pagtapna sang pagtubo sang punggod kag acne sa aton guya. The fats in coconut milk do not clog pores, thereby preventing acne. Samtang ang gata sang lubi epektibo man sa paghatag sang alibyo sa sunburns bangod sang ginaangkon nga anti-inflammatory properties sini. Ang coconut milk napamatud-an nga makapaayo man sa mga skin ailments bangod sang excellent moisturizing effects sini sa dry skin conditions kaangay sang eczema, dermatitis kag psoriasis. Ang natural fatty acid sa gata sang lubi ang makabulig sa dry kag irritated skin kalakip na nga ginakakas sini ang mga harmful bacteria sa aton panit. Ano pa ang ginahulat nyo? Maggamit na sang homemade nga coconut milk for it really works wonders. Ang alom ang normal nga makitaan sa panit sang isa ka tawo. Apang paano bala mabalaan ko ng isa ka alom cancerous? Ang normal nga alom ang nagaduag sang brown, tan o kon black spot sa panit. Posible ini nga flat kung nagabukol kag masami man ini nga bilog o kon oval. Mayara man sa mga alom nga yara na nga daan humalin sang ginbunag ng isa ka tawo, apang kalabanan sa mga ini ang nagatubo sa mga bata. Kalabanan sa mga ini ang harmless, apang importante nga mahibaluan ang pagbago sa mga alom kaangay sang kadakuon, shape, duag, kag texture bangod posible ini nga senyales nga nagadevelop ang melanoma. Isa sa mga senyales ang melanoma, ang bag-o nga spot sa panit o kun ang spot nga nagalain-lain ang size, shape, kag duag. Importante man nga senyales kung ang spot ang mas lain sang sa iban nga alom sa panit. Kung may makitaan nga amo sini nga warning signs, dapat magpasikyar na sa doktor. Diri
Sa syudad sang Bacolod ang sentro sang pagsimba, ilabi na gid sa mga tumuluo sang simbahan Romano-Katoliko amo ang San Sebastian Cathedral nga yara na hamtang sa downtown area sang syudad. Nakahibalo bala kamo nga ang ini nga simbahan ang pinakauna nga gintukod sang tong 1825 o kon 197 katuig nang nakaligad sang isa ka pari nga taga Barcelona, Spain, si Father Julian Gonzaga nga amo gid ang nag-envision sang pagtukod sang simbahan. Si Fray Gonzaga amo ang nangin ikaduha nga nagpungko bilang parish priest sang isa ka village o kun Minuro nga amo na karon ang capital nga Bacolod City. Ang ini nga Minuro gintawag sadto nga Sebastian de Magsungay o kon Pueblo de Sebastian sadtong 18th century nga amo ang ginsundan sa ngalan sang San Sebastian Cathedral kag bilang sunod sa nangin santo patron sini nga si Saint Sebastian. Sadto ang una kag original nga simbahan na human lamang sa kahoy kag galvanized iron roof apang sang pag-abot sang Abril 27 sadtong tuig 1876 o kun 146 katuig na ang nakaligad diri na gin-construct ang current structure o kun stone church sang San Sebastian Cathedral sa pagpamuno naman sang Spanish priest nga si Fray Mauricio Ferrero sang Order of the Augustinian Recollects. Si Bishop Mariano Cuartero sang Archdiocese sang Haro amo ang nag-consecrate sang simbahan sa bispera sang gabi sang kapiestahan ni Saint Sebastian sadtong January 19, 1882 tubtob 1885 sang gintukod naman ang duha ka mga tore sang lingganay sang cathedral. Ang makitan nga dako nga relo sa tunga sang San Sebastian Cathedral sa gwa nga bahin ang gindonar ni Don Luis de Luzuriaga nga ringin gobernador sadto sang Negros Occidental. The San Sebastian Cathedral is a late 19th century church in Bacolod, Negros Occidental in the Philippines. It is the seat of the Roman Catholic Diocese of Bacolod. Luyag mo bala nga buligan ng imuguya nga magmangin mahining ukon makaangkon sang top of the line highlighter nga pwede lamang maangkon na sa sulod sang balay. Huo mga kabombo! No fancy skincare products, no messy do-it-yourself masks, kag ini ang pinaagi lamang sa ice cubes nga madamo naman ang nagahimo sini kag nagahambal nga epektibo ang ini nga beauty regimen kag skincare tip. Suno sa mga dermatologist, makabuligid ang pagnusnos sang ice cube sa aton guya adlaw-adlaw. Ang ice makadulot sang pagpahugot sang aton panit sa guya bangod gina-constrict sini ang mga blood vessels diri. Rason nga nagakipot man ang mga pores kag wrinkles sa aton guya. Nagapakupos pa ini sa mga inflammations kaangay sang eye bags kag pagpalangharok sang aton mga mata. Ang pag-rub sang ice cube sa aton guya makahatag sang soothing effect kung may nagatubo nga acne. Kag ang kabugnaw sang ice nagapapana sang pagpalamula sang panit dulo sang dalalagko nga mga punggod nga nagatubo kalakip na ang sunburns kag rashes. Makabulig man ang pagnusnos ng ice cube sa aton guya sa pag-reduce sa mga aging signs kaangay sang fine lines kag wrinkles ukon pagkurinot sang panit. Ini bangod nga ang coldness sang ice nagabulig sa pagpahugot sa mga pores sa aton panit, making your skin look firmer and younger. Apa ang importante nga pahanumdum, kung mag-rub o kung magnusnos ang ice cube sa guya, dapat inanay lang kag in circular motion for best results. Makaisa man lang ka best kada adlaw dapat nga mag-apply sang ice cube sa guya. Gani, ano pa ang ginahulat mo? It's time for Ice Ice Baby! Isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Lizares Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom bangod sa pagsampot pagid lamang sa fasad sini, yara ang pinasahi nga portiko o kon porch kag sa pagtangla sa tubang sang simbahan makitaan ang clean lines, ang twin towers nga may magagmay nga domes sa ibabaw sini.
Sa pagsulod sa simbahan, mapawaw ka sa disenyo. Tastefully designed and preserved, the church's interiors have avoided the catastrophic fate of misguided renovations. Sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad naman sa imo ang mahogany colored altar nga gindekorahan sang gilt curvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan nga amo si San Nicolas de Tolentino, isa ka Italian saint kag mystic. Sa wala kag tuo, yara ang imahe ni San Ezekiel Moreno kag San Rafael, kag sa ibabaw yara si Hesu Kristo. Samtang makitaan ang kapinasahi sang pattern sang salog sang San Nicolas de Tolentino sa Talisay. Bangod sa design nga checkerboard nga itom kag puti nga kunlantawon may pleasing contrast sa dingding sang simbahan. Makitaan man ang rows of iron chandeliers nga madamo nga nagalinyada sa atop sang simbahan nga nagahatag sang kasanag sa palibot, ilabi na gid sa tupong sini nga aisles sa salog, separated by a row of Corinthian pilasters and stylized flat arches. Ang pundasyon sang karon nga San Nicolas de Tolentino Church una nga gindihon sadto sang isa ka pari sang Order of Augustinian Recollects nga si Father Fernando Cuenca nga nagabot diri sa Negros sadtong 1848. Samtang ang karon nga structure gintuko dinhi sa sulod sang 3 ka tuig humalin sang 1933 tubtob 1936. The Church of San Nicolas de Tolentino reminds us not only of the work of Father Cuenca but stands as a testament to the unity and faith of the people of Talisay. Matapos nga nagbalatian ang bugos sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, sunod sa World Health Organization o kung WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox, apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na eradicate na ini sa tung 1980, apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade ukon subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis, ukon isa ka sa isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization ukon WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit ukon malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit ukon internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba ukon tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects ukon materials kaangay sang beddings. Samtang, base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes, kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tubtob nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tubtob nga magbinitog-bitog kag mangin pus-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5 tubtob 7 ka adlaw. The rash heals by scabbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheet ng WHO nga ang vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan amo man karon ang ginatublok sa mga
tawo batok sa monkeypox kag ang antiviral agent nga gin-develop para sa smallpox treatment nangin lisensyado naman para sa treatment sang monkeypox. Newer vaccines have been developed of which one has been approved for prevention of monkeypox. FIFA World Cup 2022 Trivia. Sa din balalabing una nga ginpatigayon ng World Cup. Ang labing una nga FIFA World Cup ang ginpatigayon sa Uruguay sa tuong Hulyo 13 tubtob 30, 1930. Sa final round, ang host kag pre-tournament favorite nga Uruguay ang naglutos sa Argentina sa score na 4-2 sa atubang sa manuglantaw nga nagalapot sa 68,346. FIFA World Cup 2022 Trivia. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories nga gina-consume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasig nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Ano-ano ang mga pagkaon nga makakuha kita sang vitamin D? Well, pila sa mga ini ang mayara sang significant amounts sang vitamin D nga mahatag sa aton lawas ginalakipan sang cod liver oil, swordfish, salmon, canned tuna, beef liver, egg yolks kag sardines. Uy, ang sardinas! Samtang gina-advise nga nagakadapat gali nga kauno naton ini o kung i-consume naton nga ini nga mga pagkaon sa halos matag-adlaw nga tanan agud nga makaangko na aton lawas sang enough vitamin D. Outdoor direct sunlight skin exposure of the face, arms and hands for 5 to 10 minutes 2 or 3 times a week combined with vitamin D supplements is required to ensure vitamin D sufficiency. Gani, ano pa ang ginahulat ninyo? Magwa na kun aga kang magpainit-init o kun magpabalhas samtang naga ulo exercise bangod maayo ang dulot sini sa aton ikaayong lawas. Sa tuman ka kapoy, pag-abot sa balay, kung kaisa nagakatulugan na lang ang isa ka persona. Apang sa babayi antes magdulog, may mga ritual pa nga dapat himuon kaya nga isang paghukas sang makeup. Ano ini ka importante? Ang pagkakas sang makeup kag pagpanghilam o sang guya antes magtulog ang maayo para sa panit bangod ginakakas sini ang mga cosmetics, impurities kag higko sa surface sang skin nga makatugas ang iritasyon o kung pagpadasig sang pagtigulang sini kung hindi mahimo. Ginabuhinan man sini ang risgo sa pagdevelop sang pimples, pagpula sang guya, blackheads kay iban pa nga size sang blemishes. Naga-promote man ini sang cellular renewal paagi sa paghukas sang dead skin. Importante ang paghukas ang makeup bangod ginapahanugutan sini ang panit nga makaginhawa. Ano ang masami nga rason sang pagsakit sang aton tiyan? Ang pagsakit sang aton tiyan, ang bangod sa sahi sang pagkaon nga aton masami ginakaon. Suno sa oncologist nga si Dr. Isaac David Ampil II, ang masami nga pagsakit sang tiyan ang bangod sa hyperacidity. Suno diri, ang pagsaka sang acid ang nagatuga sang pagsakit sang tiyan. Ini ang ginatumod nga sinisikmura o kung stomach ache. Ang usual nga ginatunaan sini amo ang pagkaon sa mga pagkaon nga mataas sa acid content, kaangay sang citrus fruits, kag labaw sa tanan ang spicy food. Ang iban nga source Philippine Standard Time 43 minutos nang nakaligad sa oras nga alas 2 sa hapon. Welcome na mga kabilan sa pagpangalagad sang Duralex Sedlex.
The law may be harsh, but it is the law. Sumayong hapon, kid, ha? Sa ato niyang mga kauturan kag sa ato niyang mga kabombo sa riwat. Subong adlaw kita sang Domingo, katapusan nga Domingo sa bulan sang Setyembre, 2022. Katapusan nga Domingo kay petsa 25 kita sa karon kag sa gihapon sa aton nga mga kauturan para sa Bombo Radyo Christmas Countdown. There's Christmas in the air, you can feel it everywhere. Karasig lang gid sa mga inadlaw naton. We have 91 days to go before Christmas. Amo na kadasig ang aton mga inadlaw, no? Sigdasig gidya. 91 days to go na lang giyag mga kabiyanan kag Christmas na. Wow, sige, no? So sa mga kauturan nato na mga tupiko ang aton iyang tutukan diri sa aton nga pala tuntunan sa Duralex Sedlex. Of course, sa subong iya na nga hapon i-welcome naton kay mangin kaupod naton diri sa aton iya nga pala tuntunan ang aton iya nga abogado sa kahanginan si Attorney Marvin Tanyada, no? Diri sa aton iya nga pagpangalagat, no? Mangin kaupod naton si Attorney Tanyada, ngayari na sa pihak nga linya. Attorney, maayong hapon. Mayong hapon man si mo bumbuan kag sa tanan nga tagpalamati sang Bombo Radio. Ilabi na gid ning imo nga palatuntunan Duralex Sedlex. Ang inyong abogado sa kahanginan, Attorney Marvin Tanyada, handa na magalagad sa inyo. Bombuan. Yes, Attorney, no? So sa riwat sa mga kabombo naton, upod naton si Attorney Tanyada. So sa mga kauturan naton dira may mga palamangkutanon legal kamo, ha. Diri sa aton nga palatuntunan, feel free nga ipamangkot, ipalabot inang mga palamangkutanon diri sa aton nga pagpangalagad sa Duralex Sedlex sa inyo nga mga palamangkutanon dira. Attorney, mayari kita bala diri isa ka utod nga via Facebook Messenger, no? Diri siya sa Messenger nagpalabot sang iya sini nga concern nahanungod ni Attorney sa palanublion, no? Basta palanublion gid Attorney do kadamo gid sa mga concern diri, no? Palanublion niya kag sang iya 3 ka utod, meaning 4 ni sila nga mag-utod sa ila nga ginikanan. Kag ilunsay wala na gid ang ila nga mga ginikanan, Attorney. Kag ang iya lang gid nga concern kay do Filipino-Chinese bala, Attorney. Inang may mga properties nga nagkalabilin, no? So ang iya nga punto bomboan paano gid na namon mahibaluan nga dapat mag-equal share gid bala sila, Attorney, especially sa mga transactions sang binaligyanay sang properties, Attorney. Kung gusto nila nga wala kanaan, pwede man na sila ay maka-divider, i-partition nila among themselves nga wala na, hindi na sila makadto sa korte. Sila lang mismo, basta nga sila lang mismo iya mag-ariglahanay, maghilisugot, mag-intindihanay, no? Intindihanay, may isugtanay. So ulam na problema. Ginatawag nato nina nga extrajudicial partition. Okay. Pero kung may mga agrabyado nga kabudlay ispilingon nga mga utod, ang maayo iya makatugid sa korte kag mangayo kita sa ginatawag nga judicial partition. Meaning to saying ila pag-divider ang magabando mo ang korte. So meanwhile, nga ang ilay moon, kung mag-file sila sa judicial partition, ang korte mag-appoint sa sino ang maga-manager or administrator sa iya property sa iya ginikanan. By the way, Bumbuan, we assume that both parents are already correct. Dead. Dead na ang both, Attorney, parents. Okay. So, meaning to say nga free na sila, libre na sila nga pag-divideron
sa ila nga kaugalingon nga apat. Correct. Amo na sila ko kung maisog tanay man lang sila, pwede na nila madibider sa among themselves. May mo lang na sila isang ginatawag na subdivision or partition agreement among themselves. Okay. Ipasurvey nila ang duta, tapos idibidiro sa surveyor, depende equal sa ila nga apat. Pero kinanglan, siling nila para nga fair, makaslat sila gabot-gabot. Okay, para nga ang kunanong matupad sa ilang nga ngalan nga nagabutan amo ng ilang nga planoblion. Okay. Pero ang una, magaymo sila sa ginatawag naton nga declaration of heirship. Ina siya nga dokumento, ina siya nga paghimuon sa mga heredero. Nga sila nagapakilala sila nga silang heredero sa ilang ginikanan nga napatay. Kag ilang nga iatat sa ilang nga declaration ng heir of heirship ang marriage contract sa ilang nga ginikanan. Kag ang ilang nga individual nga birth certificate. Okay. Kung tanan sila, buhi pa. Pero kung may isa sa ilang nga patay na, isubmit man nila ang ginatawag nga death certificate. Okay. O, anong katuyuan sinasang marriage contract sa ilang ginikanan? Kag sang ila iya nga individual nga birth certificate para mag-convincer sa Register of Deeds nga sila gid ang matuod nga manunubli isang amo nga mga propiedad sang ila nga ginikanan. Attorney, dapat ila nga pamayran anay ang ila nga mga utang sa amo nga sa amo iya nga property. Ang buhis kung ano pa yung mga utang sa ila nga ginikanan, ila na nga bayaran. Okay. Bumuan. Attorney, may concern siya bala kay aside kuno sa mga kadutaan nga nabilin sa iya sa mga iyang ginikanan, mayara gid nga balay. Ina nga balay ang sila nga tatlo nga magulutod, di move out na dira, pero may isa sila kautod nga dira nag-stay. Amo nang concern niya, attorney, kung ina bala mapabilin lang sa iya utod, nga gina-claim sa iya utod nga iya na lang, kaya tidira naman lang siya gastay, or may parte gid sila yung nga tatlo? Ang nasiling ko natin, depende sila, pero ang lain nagamando ngayon na partidahon man na nilang apat. Kung ina nga balay, hindi man na nila mabudlay, man na partidahon nila nga apat, kay may iban nga partiguro sang balay, balkonahe. Iban nga parti isa sang balay, kusina. Iban nga parti sa balay, sala. Di masilig sila nga, hindi ko masugot nga dito lang ko sa balkon niya, sa balkonahe, iya magpalanbilyon ko. So sila sa korte, ang maayo sina, ibalid niya ang amo nga balay, kag partidahon nila, equal ang proceed. So ang ginbintahan sa amo nga balay. Kung nina nga balay, upod ang lote, nagabalor sa 3 milyones, so ilang partidahon 3 milyones sa apat. Bali, tagpila sila. 3 milyones, that is divided by 4. 700,000, 250,000. Something like that. Yes. Oo. So, amo Muna na. siya. No? Oo. Kay daw dira, kuno sila ga conflict attorney. Although, ate, depende kay kung mag-amo sila, kung why sila attorney gasugtanay, ti pwede man sila may korte man mo, no, attorney? Yes, tama na gani siling kung magsugtanay sila, pwede man na yung hatag nila sa kwan, sa ilang utan, mas lang okay. Imo ang balay, wala ka na diri pa parte sa duta, tatlo na lang kami diri magpartida, wala na problema. Pa-assess nila kung pila ang value sa mga balay, kagamo mang value sa property sa duta, tapos pa siling okay, imong balay, wala problema, la lima. Amon man niya nga tatlo ang duta. So, no problem. Importante. No quarrel. Yeah. Importante, attorney, gasinog tanay gid sila ya. Correct. Pero kung hindi sila sinugtanay, amo na sila nakon, nga ma-file sila sang
petition for judicial partition sang state sang ilang nga mga ginikanan. Kaya, At that time, depende, bumbuan. Kung ang presyo sang dota, value sang ilang property mga 2 milyones lang, at abogado na sinayang kabalo iya mag-file sang amo iya nga aksyon kundi niya na i-file. Kaya nga abogado man lang may training kundi ini na nga proper venue or proper court nga i-file ang amo iya nga petition for judicial partition. Attorney, kay Mayara, balat, nga attorney ang iba, nagkakatabo, gadugay-dugay, gidya attorney how, nga, there was this, may, ara, tibala sang una, dumduman mo attorney, manigabangkot, diri sa aton, man to siya, ang ilang family, Chinese, gidya gani. Tapos, hasta subong niya, kundi may mga properties, to nga, ang ginikanan niya, ginpanubli sa ila, may mga na ganit tawag, commercial, may mga amos na, duta, tanan. Pero hindi, pa nila matunga-tunga, akang hindi, gidya ma-resolve, attorney? Dugay-dugay, gidya? Ay nagapadugay, hindi may korte. Ang mga erediro, malay padugay bumbuan. Oo. Sa istorya na natin sa ngunan, ang balas na naglilikad, may ara gani nga mga planobliyon nga 70 anyos tao, lagapon ma-resolvar. Oo. Wala may gisog tanay ang mga mag-utod, namana ng asawa, ng apo, karon mga apo sa apo ang naga-irinaway sa korte. Oo. Same sa gihapon. Kay, may aragita na attorney, I don't know kung subong resolve na, pero for how many years sila yung nga mag-ulutod, Chinese, no? Wala sila nagasinugtanay, attorney, kay feelings ang isa, nalansihan siya, ti amo na, no, nga supposedly dapat equal share, tapos may waay to ga pasugot nga mayara nga lamang ang iya utod, mga something like that, bala attorney? Ay, hindi man na masiling lamang ang utod, kaya ang lagi yan nagamando. Nga tong mga donasyon sa ila ginikanan sa isa nila kautod, sang buhi pang ila ginikanan, ina siya ibalik as sa common mass of property. See, for example, may isa ka bata nga gintagaan sang isa ka hektarya sang buhi pang ginikanan in a form of a donation. Karon ang nabilin, mga 5 hektaryas na lang. So sila isang lahi atong isa ka hektarya nga gindonar sang ginikanan, sadto iya nga bata ibalik ato nga imbes ka 5 hektarya maging 6 hektarya ang ila nga pag-dibidihon. Kag ang atong isa ka hektarya nga donar sa amo nga bata maging ina part of his legitim. So kung nga siling ang ila nga partida sa amo iya nga nga tag-isa kag tunga sila, tinang ara nga isa hektarya nga nadonar siya, ang idugang siya tunga na lang hektarya. Amo na siya bubuan. Amoy na ang mando sang layi. So kung gusto ninyo gid nga equal, nga wala lamangay, dalan nyo sa korte. Pero ina ang inyo nga propriedad, hindi man ina ma-distribute sa inyo isa-isa kung hindi mamahiran anay ang tanan nga utang sa inyo ginikanan, ang utang sa mga propriedad, usually nagakatabi na mga buhis ang duta nga pila ka tuig nga wala na bayaran bubuan. Anyway, Attorney Tanyada, no, sa aton discussion sa subong nga hapon, anong mensahe mo sa aton iya nga mga kauturan, attorney, related sa aton iya nga topiko? As usual, ako niya ma-advise, hindi na kamo magasto sa korte. Hindi na pagpamanggaran hindi nyo nga pagdugangi kwarta sa mga abogado. Ipartidahan nyo na lang ang duta nga wala sing wala ka mo mag-irinaway. Of course, ang abogado nga magahimo sa inyo papilas, bayaran nyo man. Pero hindi masyado kagastoso. Amo na, no? So sa tanan nga tagpalawate, madamo ginya salamat
Especially gina-great gid si Vice Mayor Incoy sa Ginubaan nga avid listener niya sa sang Bombo 24/7. No? Kag ang si also si Joseph Pacifico sa San Enrique. Mayong hapon sa inyo tanan ang inyong abogado sa Kanginan, Attorney Marvin Tanyada nagasiring. Good afternoon and God bless. Basta Radio Bombo. Salamat gid sa ato niya ka abogado sa kahanginan si Attorney Marvin Taria. Daway naman kita ya mga kabiran man nabilin nga tiyempo. Diri sa ato niya nga paratuntunan sa Duralex Sedlex. Standby na kamo ha sa pagpangalagad sa Dr. Bombo. Mangin kaupod ninyo si Bombo Carla May Defensor. Sa gihapon, ako ang inyo alagad, Bombo Ansindol Sorilia para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall, number 1 sa Bacolod, Basta Radyo! Bombo! 6.5 million pesos cash siyahan. Total prizes ang ipamimigay nationwide ng Enhanced Swerte sa palengke ng Bombo Radio at Star FM. Narito ang isa sa mga Grand Draw winners. Ako gali si General Venancio, taga Barangay Panukoy, nagdaog sang 10,000 pesos bilang second prize winner sa Enhanced Swerte sa Palengke 2022 Grand Draw. Ako nagpasalamat gid sa Bombo Radio, kag sa Star FM, kag sa San Miguel sa 10,000 pesos kag dako gid nga bulig inisamon. Ang 10,000 pesos igasto ko sa amon nga pamilya, kag ihatag ko siyempre ang sobra sa akong ginikanan, kag siyempre bakal ko sa mga paniganan na lang sa Christmas kag New Year. Salamat gid sa Swerte sa Palengke, kag sa San Miguel Bear, kag sa Bombo Radio. Basta Radio, Bombo, number 1. Star FM, it's all for you. Isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Lizares Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom bangod sa pagsampot pagid lamang sa fasad sini, yara ang pinasahi nga portiko o kon porch, kag sa pagtangla sa tubang sang simbahan makitaan ang clean lines, ang twin towers nga may magagmay nga domes sa ibabaw sini. Sa pagsulod sa simbahan, mapawaw ka sa disenyo. Tastefully designed and preserved, the church's interiors have avoided the catastrophic fate of misguided renovations. Sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad naman sa imo ang mahogany colored altar nga gindekorahan sang gilt curvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan nga amo si San Nicolas de Tolentino, isa ka Italian saint kag mystic. Sa wala kag tuo, yara ang imahe ni San Ezekiel Moreno kag San Rafael, kag sa ibabaw yara si Hesu Kristo. Samtang makitaan ang kapinasahi sang pattern sang salog sang San Nicolas de Tolentino sa Talisay, bangod sa design nga checkerboard nga itom kag puti nga kunlantawon may placing contrast sa dingding sang simbahan. Makitaan man ang rows of iron chandeliers nga madamo nga nagalinyada sa atop sang simbahan nga nagahatag sang kasanag sa palibot, ilabi na gid sa tupong sini nga aisles sa salog, separated by a row of Corinthian pilasters and stylized flat arches. Ang pundasyon sang karon nga San Nicolas de Tolentino Church una nga gindihon sadto sang isa ka pari sang Order of Augustinian Recollects nga si Father Fernando Cuenca nga nagabot diri sa Negros sadtong 1848. Samtang ang karon nga structure gintuko dinhi sa sulod sang 3 ka tuig humalin sang 1933 tubtob 1936. The Church of San Nicolas de Tolentino reminds us not only of the work of Father Cuenca but stands as a testament to the unity and faith of the people of Talisay. Matapos nga nagbalatian ang bugos sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well,
Suno sa World Health Organization o kon WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na eradicate na ini sa tung 1980 apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade ukon subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis. Ukon isa ka sa isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization ukon WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit ukon malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit ukon internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba ukon tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects ukon materials kaangay sang beddings. Samtang, base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghinanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes, kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tubtob nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tubtob nga magbinitog-bitog kag mangin pus-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5 tubtob 7 ka adlaw. The rash heals by scabbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheets ng WHO nga ang vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan amo man karon ang ginatublok sa mga tao batok sa monkeypox kag ang antiviral agent nga gin-develop para sa smallpox treatment nangin lisensyado naman para sa treatment sang monkeypox. Newer vaccines have been developed of which one has been approved for prevention of monkeypox. FIFA World Cup 2022 Trivia. Sa din balalabing una nga ginpatigayon ng World Cup. Ang 11 nga FIFA World Cup ang ginpatigayon sa Uruguay sa tung Hulyo 13 tubtob 30, 1930. Sa final round, ang host kag pre-tournament favorite nga Uruguay ang naglutos sa Argentina sa score na 4-2 sa atubang sa manuglantaw nga nagalapot sa 68,346. FIFA World Cup 2022 Trivia. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag pagpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa gina-consume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasi nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Ano
Ano ang mga pagkaon nga makakuha kita sang vitamin D? Well, pila sa mga ini ang mayara sang significant amounts sang vitamin D nga mahatag sa aton lawas ginalakipan sang cod liver oil, swordfish, salmon, canned tuna, beef liver, egg yolks kag sardines. Uy, ang sardinas! Samtang gina-advise nga nagakadapat gali nga kauno naton ini o kung i-consume naton nga ini nga mga pagkaon sa halos matag adlaw nga tanan agud nga makaangko na naton lawas sang enough vitamin D. Outdoor direct sunlight skin exposure of the face, arms and hands for 5 to 10 minutes 2 or 3 times a week combined with vitamin D supplements is required to ensure vitamin D sufficiency. Gani, ano pa ang ginahulat ninyo? Magwa na kun aga kang magpainit-init o kung magpabalhas samtang naga-ulo exercise bagod maayo ang dulot sini sa aton ikaayong lawas. Sa tuman ka kapoy, pag-abot sa balay, kung kaisa nagakatulugan na lang ang isa ka persona. Apang sa babayi antes magdulog, may mga ritual pa nga dapat himuon kaya nga isang paghukas sang makeup. Ano ini ka importante? Ang pagkakas sang makeup kag pagpanghilam o sang guya antes magtulog ang maayo para sa panit bangod ginakakasini ang mga cosmetics, impurities kag higko sa surface sang skin nga makatugas sang iritasyon o kung pagpadasig sang pagtigulang sini kung hindi mahimo. Ginabuhinan man sini ang risgo sa pagdevelop sang pimples, pagpula sang guya, blackheads kay iban pa nga say sang blemishes. Naga-promote man ini sang cellular renewal paagi sa paghukas sang dead skin. Importante ang paghukas ang makeup bangod ginapahanugutan sini ang panit nga makaginhawa. Ano ang masaming nga rason sang pagsakit sang aton tiyan? Ang pagsakit sang aton tiyan, ang bangod sa sahi sang pagkaon nga aton masami ginakaon. Suno sa oncologist nga si Dr. Isaac David Ampil II, ang masami nga pagsakit sang tiyan ang bangod sa hyperacidity. Suno diri, ang pagsaka sang acid ang nagatuga sang pagsakit sang tiyan. Ini ang ginatumod nga sinisikmura o kung stomach ache. Ang usual nga ginatunaan sini amo ang pagkaon sa mga pagkaon nga mataas sa acid content. Kaangay sang citrus fruits, kag labaw sa tanan, ang spicy food. Ang iban nga sources amo ang alcohol, coffee, kag masami ang pagpagutom. Ang stomach pain, ang bangod man kung kaisa sa ulcer kung sa diin ginadigest sang acids ang lining sang stomach. Apang agud masiguro ang gintunaan sang stomach pain, mas maayo nga magpakonsulta sa doktor. FIFA World Cup 2022 Trivia. Ano ang pinakadasig nga time o kon oras nga nakagol sa World Cup history? Ang Turkish soccer legend nga si Hakan Şükür ang nakascore batok sa South Korea sa 2002 World Cup bronze medal match 10.6 seconds pagkatapos sa opening whistle. Yes, 10.6 seconds. Amoy na kadasig mga kabombo. FIFA World Cup 2022 Trivia. Masami nga ginalakot sa madamo nga mga pagkaon o kon mismo ginasudaan sang madamo nga mga Pilipino ang salted egg. Ang salted egg ang nahibaluan nga masamihimo sa itlog sang bibe. Ang 50% nga mas madamo ang unod nga calories sang sa itlog sang manok. Kag ini ang nagaunod man sang pila ka mga essential nutrients. Ang calorific content sang itlog sang bibe ang nagikan sa protein, fat, kag carbohydrates. Ang protina nga makita sa itlog ang isa kasahi sang high quality protein kung sa diin ang kada isa nga itlog sang bibi ang makitaan sang 9 grams sang protein. Samtang ini ang nag-unod man sang 9.6 grams sang fat kag 1 gram sang carbohydrate. Ang nasambit nga mga nutrients ang makabulig agud nga ang lawas ang makaproduce sang energy. Mas mangin maunod kag masuportahan ang bilog nga ikaayong lawas kaangay sa muscle, panit, buhok kag iban pa.
Mga kabombo, ilabilagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila. Isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapatihan sang kadamaan, wala sang medical evidence nga Oras sa Bombo Radio Philippine Standard Time, 14 minutos na nakaligid sa takna alas 3 sang hapon. Mayong hapon Pilipinas, mayong hapon Western Visayas, syudad sa Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental. Welcome sa atong programa sininga hapon, ang Dr. Bombo. Diri sa DYWB Bombo Radio Bacolod 630 kHz sa frequency sang inyong mga radyo. Subong nga adlaw, petsa 25 sa bulan sa sang Setyembre sininga tuig 2022. Kag sininga hapon ang inyong maging kaupod si Bombo Carla May Defensor. Para sa ato na Bombo Radio and Star FM Christmas Countdown. 91 days to go before Christmas! So mga kabomboti, kamusta no? 91 days to go, kadasig lang. Last Sunday na subong sang September. Kadasig lang sang inadlaw no? Do nagliga, do September 1 pa man lang, subong September 25 na, do last week na sang September subong nga adlaw. O kung last week na sang Sunday no, sang September subong nga adlaw. So ano na? Lapit na lang gid, no? Masugod naman kita sa October 1. Pila na lang ka days, October 1 na naman. Bukadasig lang gid sang inadlaw. Iban rin nagadugang naman ang edad. So grabe, no? Nagadugang na lang ang aton sini nga edad. Pero dapat isiguraduhan kita aton nga healthy ang aton sini nga panglawason mga kabombo. Subong adlaw Dr. Bombo, no? Ato naman sini nga programa ang Dr. Bombo. Ibalo naman naton kung ano naman ang aton sini ay hanyo topiko. Ano naman ang aton sini nga topiko subong nga hapon. So subong nga aton nga topiko amo ang nga una gataliwan ang mga kalalakinan. So, studies how men die before reaching, studies show men die before reaching 65 years old. So, pamukaw-mukaw ni naton sa mga kalalakinan. Anayhan ang rason kung nga halos kalabanan nga una patay ang mga kalalakinan. So, muli nga ton sini nga hibaloon mga kabombo para at least no, aware kita tanan no, hindi lang kalalakinan, mga kababainan man aware no, kung nga ay no, kalabanan mga kalalakinan ang una gaka-deads, no? So, baloonin nato, no po ba natin si Doc Cesar Yap, mga kabombo. So, may initial lang kita dire, why men die earlier than women? So, historically, women may consistently live longer than male counterparts, no? In 2018, average life expectancy was 76.2 years sa lalaki, kag 81.2 years sa kababainan. So, ang some causes diri, disparity include behavior, genetics, and lack of preventive care, no? So, amuning ang initial, no, naton yung mga info, mga kabombo. So, ano pagid ay, no? Kalakagina, check yar kita, no, kalabanan diri, heart attack, no? Doon muna ang kalabanan naton yung makitaan, ang rason. So, ano ay ang rason, no? Kung kalabanan sa mga kalalakinan ang gakaunagin taliwan mga kabombo. So pamukaw-mukaw na ini sa aton di lang sa mga kalalakinan kita tanan no. Ang dapat tagaan naton importansya ang aton sini nga kaugalingon nga para at least no makita pa yan naton ang mga apo naton sa apo sa tuhod. Ang iban diri yan nalipay na yan no, makalabot pa ini sila kung makitaan pa nilang ila sini nga mga apo sa tuhod. Ti kamo man mga kabombo, ano nyo man no, excited makita inyo sini nga apo sa tuhod, pero ginasigurado nyo man yan nga ang future sa inyo sini nga mga apo kung mga kabataan nakatapos na ini sila sa college, na plasta na nilang ilis-ila sini nga mga pangabuhi no,
amo ginayang pinakamayo antes pa makita imo sini nga mga kaapo-apuhan no. Ang iban diri ti labot na mga 90 years old. So grabe, dako na gid ina iyang pribilehiyo nga gakabuhi ikaw 90 years old. Imagine 90 years old, mayra iban nga labot pa gani 100 diri no sa Negros Occidental sa area sang Kabangkalan last year o san sinila nga tuig Bombo Kim no 100 plus years na ang isa ka lola nga istar sa Kabangkalan galing kay ti nadula ni siya pero kanami kay ti naggalabot pa ini siya 100 years old. So muni nga tong sini nga balon man kay Doc Cesar mga tips pagid no nga para mapalawig pagid nato ng aton sini nga pangabuhi. Wala pa? Wala pa si Doc Cesar Yap. So iga-try nato na reach si Doc Cesar Yap kay para at least nga ara na, nakita yan na ako niya na dugay magasulod na si Doc, no? So, amo na aton initial mga kabombo. So, dugangan pa naton, men for outnumber women in some of the riskiest occupation, no? Makambal naton na halos tanan sa mga kalalakian ang ila sini nga mga ubra, risky magid mga kabombo, no? Including na dira ang military combat, firefighting, kag working at construction sites o kung nagaubra sa mga construction sites ang mga kabombo. So, ti ang mga heart diseases amo gini no ang kung kaisa gaka-trigger. So, amo ni sa ay isa sa rason mga kabombo ang heart disease. So, ibalon pagid naton kung ano pagid iban nga mga sakit nga makapatrigger pagid. Halos tanan nga mga sakit no. May mabatyagan kita, dapat magpa-check up na kita ya para at least masigurado nato na nga aton siniya nga health no okay gid no. Kung may mabatyagan na gid ayon nang pa-check up gid sa gilayon ang mga kabombo. So in fact, men are 50% more likely than women to die of heart disease. Amo gini no, pag search mo ya nga amo ni nga mga kalalakian na una patay sa mga kababainhan. So amo ni ang kakakita naton tungod sa heart disease mga kabombo. So, ara na si Doc Cesar Yap. So, i-welcome na nato na si Doc Cesar Yap. Doc, mayong hapon and welcome again sa Dr. Bombo. Yes, naming hapon man, Bombo Carla Defensor. And of course, ato mga katapos sa DYWB, ang Bombo sa Bacolod City. Kag may hapon man sa ato mga palangkati Kulamati. Hindi lang dira sa Bacolod, kundi diri man sa Rojas, kag upod sa ato nga FB Live, kag sa mga TikTok friends. May hapon din nato na. Yes, Doc. So, kana, may gidalok na mga TikTok friends natin, kakalingaw, kita dara ya, Doc. So, Doc, mayong hapon. So, subong, Doc, ang aton sining tupiko amo ang gataliwan ang mga kalalakinan. Una, gataliwan ang mga kalalakinan. Doc, ano ni ang mga information naton regarding diri? Yes, Doc, ipili din nga topic, kaya siyempre, sa amon damo na kalamatay nga wala pagadi kalambot 65 years old no nagkaliwan na no kaga kalabanan kalalakinhan gid no kaga mamangkot aton nga misis aton nga pati kamo ano bala inyo nga rason nga mas mauna kamo patay sa amon no basta mga misis no. So simple lang sa batira no bumukala ang statistics no because statistics would show nga ti kalabanan gimatang kakalahadula si kabuhi aya una gid dula ang kalalakinhan no before sila maabot sang 65 years old na wala na no. So ang mga lalaki subong na tao sang 2019 no mga 3 years ago lang no mga buhi sila sa mga average sila mga 69.8 years no ang ilang average kag sa mga babae galing magalawig sila up to 74.2 years no muna. So that's why nga may mga 4.5% gid nga mas mauna mapatay ang kalalakihan no ibang gani nga data nagkasiling gani nga 7 years gid yung difference no mapatay ang kalalakihan mas una pa sa babayenhan. So that's why pag-istorya natin subong nga ang ang mga rason lang nga nauna kami taliwan no kaysa sa inyong mga babae kung bukar. Yes, Doc. So amo na nga initial Doc nga una taliwan ang mga kalalakian, Doc. So Doc, ano ni nga mga sakit no kung dasigid nga madula ang mga kalalakian? Yes, no, siyempre una gid sa rason ginambatan na bago lang iti siyempre no kung magkadto kita bala sa mga home for the aged bala ay kalabanan gid mga babae gamay lang mga lalaki that's why sikat-sikat gid mga kalalaki na sa home for the aged no kaya jutay lang sila yan no. So ano gid bala ang rason no nga ang mas nauna taliwan ang mga kalalakihan. So una sa tanti siyempre kami mga lalaki nambal na gid no we will take bigger risk no na so busilingon ang amo niya nga utok no ang frontal lobe bala pwede ato yung utok may
may midulog, no? Ang frontal lobe, ara dira ang right or wrong, no? Yes, Na yes. kamo yung mabahay bukal, mas nauna kamo yung develop, no? Ka malupos inyo ka mabalaan ninyo dan kung anong maayo kanong hindi. Kami teenager pa lang kami, wala pa ka-develop, so that's why mag-drive kami motor pas asus sigdasig, mag-drive sa lakan asus sigdasig, no? So buti wala kami pakundangan, that's why nga to gani nga kung sina kadamo sa mga aksidente sa kalalakihan, no? Riskier lifestyles, no? Accidents, no, kadamo gid iya, no? So that's kung saan pa bala wala kami sing di pa naman bala anong sakto sung hindi, no? Amo lang is more on adventure, no? So that's why pati ang mga lifestyles, no, mas kalabanan sa amo niya nga panigarilyo, no? Kung sa inuman mas damo gid sa amo niya pala hubog, no? Hindi lang pala hubog, di pala inom. Ako pala hubog ako mo kay man gamay lang ako mainom, hubog na ko ya, no? Pero pala inom gid busin mo damo gid, no? I mean, you will become tawag nato niya nga alcoholic, no? So that's why kalabanan sa amo nag-drive nga hubog, no? Na drunk driving. So matabo, syempre, very prone kami sa mga aksidente, very prone kami sa mga tinatawag nato niya nga mga traffic violations and all those things, no? So amo na bumbukal ginambal man nimo kagida bumbukal, no? Na ano naton dangerous drugs, jobs, no? Mimut ko silingon kalaban sa among kalalakihan niya no? Wala ang amo niya nga trabaho bla, it's more on like sa military, no? Although may babae man sa military, pero labang niya kalalakihan, no? Sa mga bombero, no? Kalabanan mga kalalakihan, no? May ara man nga mabayis to sa Bureau of Fire, no? Pero usually damo gid yan, no? Even sa mga matador, na kakalakita mga babae nga sa mga turo bala, no? Kalabanan mga lalaki ginalaban, no? Even construction, no? Construction workers, kalabanan mga kalalakihan gid, no? So that's why nga mas dali kami magtaliwan mo bukar. Okay, so muna Dok, no? Madamo sa mga risky nga ginapanghimo ang mga kalalakinan kaysa sa kababainhan niya, Dok. So Dok, ti ang mental bala sa kalalakinan niya, Dok, disorder maka-apekto man ini sa ila. Thank you gid bumbukal, no? Sa sinang pamangkot nga pag-abot pala sa emotion, sa mental, psychological, no? Puntaan mo kami mga lalaki, mga maisog kami, no? Daw kas establish ang tanawon, pero gali inside we are weak, no? As far as psychological problem is concerned. Because number one nga daan, hindi kami masyado damo ng friends, no? Para sa inyo bala, no? So makapautwas mo ya, no? Makapautwas mo sa may kumari ninyo, gamay-gamay lang yan, damo may circle of friends among yourselves, no? Mga wives, mga friends mo, mga kababayanan man, makamarites ka mo yan, no? Kami, hindi kami kamusna, no? Kaya man, kamo lang yan, gamay-gamay lang yung problema yan, manawag lang si kumari, Mari, si pare mo, nakita ang gapo, may ginagbayan naman yung babae, no? Muna pala. No? So, malupos. Kami yung mga lalaki, hindi kami kamusina. Huya kami sila, pare, daw ginataihan ako sa ulo sa ang sawa ko, no? Muna pala, hindi kami kamusina. So, that's why we keep it among ourselves, no? So, kadamo sa amon ang ginambang ng mga mental problems, kadamo sa amon sa may ginakimkim nga sakit sang buot. So, damo sa amon depression, no? So, that's why gani ang amon nga coping mechanism hindi sing masyado, no? So, that's why may arag gani kinasilang naton lang gender suicide paradox lang nga tawag, nga kadamo sa mga suicide attempts sa mga babayi, pero jutay lang ya ang success rate. Sa mga lalaki, no? Hindi masyado ang attempts, pero ang success rate is grabe, no? So that's why it's because hindi kami ka-cope because our hambal bagulang ang mental health namon hindi iya masyado kaisog, no? O hindi masyado ka-stable ikumpara sa inyong mga kababainhan mumukar. Yes. So, amo na kung kaisaya, Dok, no? Ang iban gani, hindi mo makita nga nagahibi, pero dako nagali ang ila, sini nga ginadala. Kung nabugatan na ini sila, Dok. Correct. Tama gina, no? That's why, dito sa Pilipinas, no? Kumpara mo kita sa mga friends, ang mga friends that they can cry in public, no? Because they are so emotional, ka maka-express sila. Kita diya, mga lubong-lubong kaso, nag-sunglass kami, o kung ano, kay man, hindi naman gusto pakita nga nagahibi kami, nga muni amo to. So that's why, damo sa among depressed, heart attack, mga stroke, no? It's because of that, Mumba Carla. Yes. So, grabe, gigali, Dok, no? Ang epekto kung kaisa, ang iban diri, naga-suicide na lang gida, Dok, amo man isa sa mga rason kung gakauna ini sila patay, no? I think iban diri, hindi na makaya ang ila sini nga ginadala nga problema, Dok.
Tama gina, no? So that's why gani nga isa pagka-tip, no? Nga makuha nato niya nga dapat imatuod niya no? Ipoto sa to kita mahuya, no? Yes. Kita nga nagatulog duha tas publiko. Ya ano gina karon na mas ganubo lang pananaw si mo hindi, no? Daw kasakit ba lang balon ano kay mo binabayi, no? Nagkahibi ka. So legally, it's healthier than what we think, no? So hindi kita mahuya, kuning kaso, ako sa mga kabataan ko, kita ko sa mga sa mga sa mga pelikula, alam mo sa mga scene, sa Netflix, no? Nakita mo na sa katulo akong luha, no? Ano ganaya kay man, kung hindi bala mo Carla, no? Sakit ya kadamaan because we know the fact na kung hindi nato mapotwas, no, ang atong mga adrenaline, ang atong mga cortisol, no, atong mga bad chemicals sa lawas nga taas. So kita sa nga blood pressure, dali kita heart attack, mumbukar. Yes. So Dok, ati halos tanan o ko na makita na ton ang ibandari ti for sure ti hello Google kini sila ya Dok, no. So una gid diri naton makita nga ang rason is heart disease sa mga kalalakian kung nga una ini sila gakadula ya Dok. Yes, tama gina, no? Heart disease is as a matter of fact no, di ba may mga tawag na mga risk factors, no, sa heart disease. Na for example, taas cholesterol, panigarilyo, alcohol, sedentary habits, no, wala hulang, wala exercise, palakaon sa mga matambok, no, ang kadakuon, obesity, diabetes, no, amo na mga risk factors. Maghindugang isa ka risk factor ang pagkalalaki, no, sa heart attack, sa heart disease, Carla, no. Damo na masakit na panumdumon pero being a man, no, is a risk factor for heart disease, for heart problem. Ang isa pa ginhalinan niya Carla nga ang very prone kami sa heart disease kumpara sa inyo. Una kami patay sa heart disease, heart attack kami for example, is because kamuya kung nagapamata pa kamo, hubin pa kamo katamaan, damo pa kamo estrogen, no? Ng estrogen hormones bala, no? Ang estrogen hormone is a very protective substance or chemicals para nga proteksyonan inyo nga heart, inyo nga blood vessels nga magumok, pag hindi pagkas nga blood pressure, no? So that's why ang mga kababayan nga wala pa kami menopause, no? Damo pila estrogen, nagabastog ila yang heart. Kami wala. Testosterone amon, grabe kaniya nga risko, no? So meaning, dali kami mauna patay. Pero, pag abot na galing sa menopause, no? Pag nag-menopause sa babayi, nagapatas-patas na. Pero, amon gapon, damo gapon niya ang mauna taliwan sa mga lalaki mo par. Yes. So, amo pag ginayadok, no, ang labaw sa mga kababainan kaysa sa kalalakian, kay team kababainan, mayara sa estrogen. Ang kalalakian, Dok, nga wala ini sila yadok. Kaya wala sila gabata. May estrogen man kami, no? May ara man. Yes, Bukar. May ara man kami estrogen, pero gamay lang katamaan, no? Gamay lang katamaan. Labang niya sa amon niya, testosterone. Ang testosterone, amon na yung pagkamatso na amon. Amon na kapag ako sa mga tingo, no? Amon kapag ako sa mga muscles, no? Amon na nagapabakod sa amon, ang testosterone. Pero, ang bilang, mataas yan ang testosterone, nagiging adventurous pag kami, no? Nagiging risky kami, no? That's why ang behavior namon, maybe testosterone, dali kami mapatay man, tungod kani man sang wala sing control, no? Kaya man, mas madamo amon yung male hormone sa testosterone para sa estrogen. Ang inyong estrogen niya, nagapakini sa kutis, nagapanami sa nagapagamay tingog, kapalapat sa balikawang, kapadako sa boobs, no? Kapabasa sa inyong pinatawo, amon yung estrogen, pabakot ng tulaan, no? God protection sa inyong heart. So that's why nga, so kung nagapamata ba kamuya, wala pa kamuya kami no post, malamo ko niya estrogen, so mas protektado kamuya sa Ginoo, no? Kaya tungod gani ang basang Lord siguro, ay kabata siya, bata siya na hindi ay sa sila pagtulaon sa kalibutan, no? Muna ba na? Yes. Ay kami hatag lang kami hatag, hindi pala? So that's why wala kami sing pakundangan sa sinagabagay mong bukarda. Okay, so amo lang gid ay gali Dok, no, kay tiyang kababainan niya mas damo estrogen, awete amo na stuya Dok, no. Pero at least mayara kamuya, pero dapat ya Dok ang ano di ang tandaan sa ang ato sini nga mga kalalakian para at least nga maglawig ini sila, ma-enjoy pa nila ang ila sini nga mga apo-apuhan niya Dok. Tama. Okay, kung dito pag-isulahan ng mga bagay niya, no? Hindi kita maghangay, hindi kita maghanong, no? Talking about testosterone,
kalabagi man ako sa bubukar, no? Talungan sa mga kalalakihan dyan mo niya, no? Lagpuan kami, mga muscular kami, no? Diba? So, ito kalikabalo, ang pagkadako na itong isang size sa mga kalalakihan, isa magaling ang posibleng nga kausa nga tiplano kami patay, no? Diba? Isa sa mga sapat pala, nakita nila, mga lagpo, mga sapat, mga patay, no? Sa mga gagmay nga sapat, no? Diba la? And there's a study, I think kay Dr. Vincent Yampaga, bala sa New Jersey, no? Nagsiling siya nga, on average, no, mga people 6 feet and above, no? Mga 6 footer, no? Don't live as long as people, males, who are less than 6 feet tall, no? So, salamat kay Plaga ko sunduta. So, at least, no? The bigger your size, the taller you are, no? Madali kang magtaliwan. Isa pa mong bukarla, no? Kaming mga lalaki pala, 4 times more likely kami makatay sa murder, violence, no? Tiniruan, punanay, rambol, no? Daw mo na siguro ang among karakter ng mga kalalakihan mo, Bukarda. Yes, Doc. Doon ako baan din isa naman ko po, Domukim. Itaas kay Doc, amo ni siya ang daw may posibilidad nga dancing madula. Doon ako baan mo siya, Doc. Pero, pero kung mayong imo siniya nga pagtratar o kung ng pag-protect sa imo siniya nga kaugalingon, makabulig niya, Doc, sa pagpalawig sang imo siniya nga kabuhi. Yeah, tama gina, no? Pamuka-puka man lang ni ato, no? Actually, kabalo naman kita. Hindi galing, sometimes, nakalipat kita, no? Yes. Bumukar. So, that's why nga, mas manigay mahingagin, yung anak to nga matusisya nga topiko ini, kay man, ako ang man niya, no? Santin nga pati sa kalibutan, una ganyan patay ang mga kalalakihan, no? Di ba la? Yes. So, amo to, no? Damo heart attack, no? Damo sang stroke, sa mga kalalakihan, kaya nga, tungod sa amon nga stress, risky lifestyles, no? Testosterone, big size, no? So, dali kami ang magtaliwan sa kalibutan mo, Bukar. Yes, Doc. Yes, Doc. So, muna yung kalabanan na mapaubra ang stress. Amo giniya, Doc, no? Mayari diri gani, Doc, na nag-comment, hambal niya, gikan kay Dine John Doc, nga amo na gani, dapat wala ka ikahuya kung maghibi ka sa tubang sang tawo. It's a sign of bravery. Ma-let go mo ang sadness, ma-feel good ka na after that. Budlay na maghulog sa ang tao sa depresyon, mas worse ina siya sa sakit mental health disease, Doc. Kanami, no? Thank you, Ma'am John, no? Sa kanami sa mga comment. Yes, it's very true. It is more brave, no? Braver pag gali ang katangis ko nag-express talaga emotions, no? Sa public, no? Kaya man, ako ang tagiman bala, Bukar na. Yes. Bisan gani bala sa PDA bala, ano ganing PDA, public display of affection. Nuya gani kami bisa mag-holding hands sa mga misis, no? Nuya kami mag-advay. Di ba la? Nuya kami maghalok na lang, nuya kami, no? It's because lalaki kami, dapat kami yung lagso sa mga babae, hindi kami talagas, no? Dapat matso kami yapon, no? No? Pero actually, you should not be ashamed to show your love, to express your love to your wife, no? Di ba? Ano pala mga friends, no? You're passionate lovers. It's because very romantic sila yung Bukar. So, thank you, no? Sa ato niya nga, nagkatag sa comment, Yes, Doc. So, amo na Doc, no, iya sini nga comment. Mas nami kasi Doc nga i-show mo gid ang imo sini nga sweetness sa imo sini nga partner. But at least Doc nga mas hapos ang imo sini nga pag-communicate sa iya. Nga kung mayara ka sa mabugat nga problema, mas hapos ihambal sa imo sini nga partner nga ay amo ning problema ko, anong pagahimuon ko, para at least Doc may option siya kung ano iya sini nga pagahimuon. Bagay na, no? Ang isa pa, if you show your love, no, to your wife, if you show your love to your wife sa publiko, no, ano matabo sina, nagataas ang level sa imong nga love hormones, no? Ang tawag nga oxytocin, no? Yung oxytocin ini siya, no? Daw amo na siya caring, nurturing, no, pagpalangga nga chemicals, no, oxytocin, no? So kung mataas na siya dira, ang imong stress level, ang tension nimo, no, ang imong pulba, ang kakig, ang tanan nga mga bad emotions, pati ang kaisa, no? Kung mataas yung mga love hormones, nagiging loving ikaw.
hindi lang sa imong asawa, kundi sa bilog yang mga katawhan, no? So, ano matabo? Plangga mo sila, plangga ka man nila. Yes. So, wala yung problema ang kalibutan ng lugar. Yes, so amo na ya dapat ya Dok no ang paghimuon sa aton sini nga mga kauturan nga mga kalalakinan. So Dok, ano pagid ang paghimuon no para at least nga madugangan sa years ang ila sini nga life ya Dok? Yes, so we have to understand the fact, no? Now, men are more susceptible sa mga balatian, no? Diba nga balatian kumpara sa mga kapabayan. Napinakon, wala pa kami, pa sa sa mga middle age, no? Number one is of course ang mga balatian, no? Nga for example, prostate, no? So cancer sa prostate, no? Kung kamo may breast cancer, kami may prostate cancer, no? Ay kung di ni madakpan nga daan, ang matabo kay layo lang, no? Magalapta ini siya, madasi siya maglapta. Makato sa tulan, makato sa ibang pati sa lawas, kundi kalabanan sa abon. So that's why, para mabalaan naton, no, nga, kay layo lang, no, kung may gisugod nagli mga prostate problem, kaya prostate pala, tapos nagwila sa kadakos sa bulit namon, no, amon siyang factory sa amon similya, sa seminar fluids. Karon, basta nag-edad ng aning lalaki, 50 na pasaka, 50% man ang sansa niya magdako niya prostate. Pero hindi man tanan niya prostate nga dagkuan, cancer dayon. Okay, kadamon sa mga benign prostatic problem, no? So, basta suffice it to say nga may kita nga prostate cancer nga matabo nga posible nga temprano ka magkaliwan. Now karon simple man lang, no? Anong dumabalag yung gisugod na imong prostate problem? Cancerous man kasi hindi, no? Basta naghapok siya. Number one, ito naton nga lower urinary tract symptoms, no? Pagbunta mo bla, ubul-ubul ka na pangihi, pagbunta mo, lahi sa kuda, sa hubin, kaya nga isa mo lang kabunag, wala din natin ihi, no? So sa mga kalalakinhan, pag nasugod na nga pagbunta mo daw, pila pa na seconds na makagwang ihi, posible nga, may prostate problem ka na, basit ako ni mong prostate. Kadua, makagwa ginawa matod ang ihi, lugod-lugod, no? Tapos madribling, posible nga may prostate problem ikaw, no? Pangatlo, hindi na masyado katayog ang haboy sa imong ihi kung magpangihi ikaw. Di ba sa high school kita? Kami, mong bakal. Aga bata, ang patag tayo ihi mo. Oo. Pero kung may problem ka na, ay, basa pa ganit sinilas ang isa. Muna bala? Dumawa na sa high school mo, sa katuntog lang naman sa high school, ay siyempre, kainom kami, ay, ang style naman na yapa, mangihi kami, no, isulat naman na pilito. No? Tapos na gina. Ay, ako pero may daog. Kasi, biyap mo. Yes, 3 letters. Oo, pero yung mga Villanueva, ay, sila, no? So, gali, pag abot na sang may edad-edad ka na, may prostate problem ka na, budlay ka na magsulat sa imong ngalan sa imong ka. No? Sa mo to, lower urinary tract symptoms, busisaw pagid, no? Kung busisaw ikaw, laban-laban, basi may prostate problem ka na, palantaw na sa doktor bumbukal. Kaya man pailayo lang, basi mahulog sa prostate cancer bumbukal lang. Yes, Doc. So, Doc, normal lang na iya, Doc, no? Bago ka lang mangihi ka na hindi. Gidya, Doc, no? Do, amo gina ang sintomas ang prostate, Doc, ang dugay-dugay ka pangihi. Yes, no? Pag inabalang dugay, pwede matapos ang ihi, no? Sa mga sinihan bala, hindi may mga public kami tang ilian lain sa inyo bala nga si pararin inyo, may kwarto-kwarto kamo yan, no? Kami tindog lang kami na, may divider lang kami na gamay, no? Magsigihi lang kami na yan, no? Pwede kang maliling, no? Amo na bala. So kisa ang kadungan mo ihi tapos sila kapilan na bulos-bulos, ikaw yara ka pagyapon, no? So meaning, basi may prostate problem ni kamong Carla. Okay, so dapat normal gidapat ya Doc, no, ang aton sini nga pag-ihi para mabal naton wala ko ya prostate na sakit. So kung amo na nang imo sila nga mabatsyagan, dapat nga mag-seek ka na o kung magpadulong ka na sa doktor para at least mahibaluan mo kung ano ka na nga stage ya Doc. Tama, no? Para maproteksyon ang ato nga prostate, no? Kaong gid mo kamatis, no? Naging luto, no? Kaya simple ang kamatis la kon imo initon, nagalupok di mga cells gagawa nimo nga lycopene, no? Ang lycopene na may protection na gid sa prostate mo Carla, no? Kamatis. Kadua is hindi ka mapugong-pugong sang ihi kung naubol kayo ang ihi sang hubin kapaya pangihi nga daan, no? Pangatlo is of course
regular ang sexual activity, no? Okay. Na regular ang panghilawas, no? Hindi makilala nga may partner gid, pwede man ikaw lang sariling sikap, no? So kung sundon na gid ang urologist na urological association, ilan lagi ko no sa isa ka bulan, 21 times gid ang palupok, no? Kay Manoy. Oo, mako 21 duan salot. Oo, palupok mo kon 21 times, pero siyempre kung may edad iba na po iba yan, no? May erectile dysfunction at hindi na ganun masyado siguro. So maybe basta regular lang, isang once or twice a week lang, basta regular lang pagpalupok. Kaya ang iban galing niya bumbukar ay nakalipat niya magpalupok. So that's why palukpon mo kasi hindi si Manoy, ang imong nga prostate sige-sigin ihimo iya sa similya. Ay nagasunggo din nga way kapalupok, no? Amo na. So that's why naga-inflame na siya. Either mag-prostatitis ka, or basi magdako siya, or basi palayo lang, amo na mahulog sa cancer ka prostate bumukar. Yes, Doc. isa na ka-tip nga makadugang sa kabuhi sa mga kalalakinan, Doc. Yes, ang prostate. Kami lang may aras na. Wala, pamos na, no? So that's why ang iban, no, mga kalagay pamati sa aton subong kabaybatanin, no, nakuha niya mo mensahe nga posible kita madulan sing kabuhi mas temprano kaysa mga babae kung makadiferensya aton niya nga prostate, no. Isa pa gid bukar lang nga balatian nga susceptible ang mga kalalaki na ang cancer of the colon, cancer of the large intestine, no, ang colon bala, no. So busilingon kakadunot na siya, tapos may matubo na dira nga ginatawag naton niya nga tumor, tapos without our knowing gali apay layo lang mamuson ka na dugo, no, or apay so pasensya nagkakaon subong, no, or nagabulos-bulos bilang tubol kag ang lupot, no, ang constipation kag diarrhea, no, tapos wala ka na magkaon, tapos naganiwang, tapos kung hikapon mo din sa wala sa imong supraclavicular area bala, no, hikapon mo may arad nga kulatid, no, kung pangadlay or kulani, no, so amo na mapalatandaan na base may colon cancer na ang isa ka lalaki, no, or babae man na although damo man sa kalalakihan, so susceptible kita sina kumbukar. Yes, so amo ni gali Doc, no, ang colon cancer. So Doc, ano ang rason kung makakuha ikaw sa colon cancer? Yes, lifestyle man gyapon, no, unhealthy lifestyle, no, stress, tapos ang pagkaon, no, kulang kita sa fibers permi, laban kita permi sa apat tiil nga sapat, apat siki nga sapat, karni, no, pati foods, no, muna bala, kang ini mga carcinogenic nga pagkaon, barbecue nga sunog permi, no, mga carbon da bila, no, na permi ka lang kakaon. Why ko silang makaon barbecue kana kanamit, no, so limitahan lang ko ang mga sistema dira, no. Kag ini mga preservatives, no, like ini mga nitrates, no, mga salitri, damo na sila sa mga chemicals nga posible magka-cancer sa colon. So tapos kulang sa tubig, kulang sa hulag, wala gaulag ang lawas, di man magulag ang tinai, so gapabilin ang toxin sa sulod, dako sansa nga mahulog sa cancer of the colon bukar, no, kag tapos para nga amo na, no, simpre ang tips nga hatag ta kung ano ginatagtag nga kausa amo taton nga i-correctionan. Number 1, of course, hulag, no, para mapagpag ang imo mahulag ang imong tinai, madali na mapagkagwa ang mga toxin halin sa imong tiyan. Dili kita mahulog sa colon cancer, no. Then kaon damo sa fibers, no, mga leafy, no, mga dahon, fibers para nga pamo kun fibers dala tong kaunon labong bukal, no, hindi siya matunaw sa stomach, pagkadto siya sa imong small intestine, pati sa large intestine. So, ginapuga na sa namitan, gina mo tinai magpuga, daw ginsilhi, ginato sa sulod, ginmagnet itong hiko, mga carcinogenic agents, agud to nga ipagwa sa pamuson ng bukar. No? So, that's why, eat a lot of dahon gid, fibers gid siya, bukar, no? Kag, of course, tubig gid. Hindi kayo magpawala sa tubig para nga manami imong nga digestion process. And probiotics, no, nagagawa na subong nga ang mga tawag lagi inom sa mga good bacteria bala, mga probiotics bala, no, mga lactobacilli bla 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 bla, no, dako galit san saya nga nagadamo ang good bacteria sa mga colon, nagadutay ang bad bacteria, no, so ang buwas na iya kanami ang balansi, magalawig ang kabuhi kay hindi kita magka-cancer sa colon. And not only that, no, kung mataas yung mga good bacteria sa imong tiyan, matinlo imong nga tinai, so ang mga iba nga balatian madula siya, no, like diabetes, high blood pressure kay nga tinlo imong tinai. So that's why hambag gani isang ibang eksperto, ang kamatayon sang isa ka tinuga lalaki ka man o babae nagasugod sa imong colon. Kay man tutay ang good bacteria, damo ang bad bacteria, may upod pang mga parasite, mga bitok-bitok, no. So that's why sa tatlong ina, good bacteria, bad bacteria, bitos, no, bitok, parasite,
dapat mangibabaw ang good. So that's why nga manami man to diakon may supplement kita yang nga tinatawag naton yang probiotics no na ako gainom ako probiotics no regularly no amo na no sa mga pasyente ko bala kita ko no nagataas sila immune system na namin nila pamuson pag of course no nga galing do pati utot ko do yogurt kundi ka pa Yes, Doc. hindi ka pa silikon kamot. So, the role of probiotic ma-prevent ang cancer sa colon mo, Carl. So, amo na yan, Doc, no, ang mas manami, gid na dapat naton gid mahibaluan para at least nga malikawan ini naton nga sakit para madugangan pagid ang tinuig sa aton siniya nga kabuhi ya, Doc. So, amo na ang duwa ka sakit nga dapat gid likawan sa mga kalalakinan kay mas dasig gid niya makapatrigger sa ila kag ang at the end mapatay gid ini sila ya, Doc, tungod sa mga sakit nga ni. Yes, tama gina no kag hindi naman paglipatan ng cancer of the panit no skin cancer no lalaki babae no although isupong mas expose yang kalalakihan kiti siyempre construction workers kami bumbiro kami ara kami farmers kami ara kami may expose sa sun labi sa Pilipinas nga malapit sa equator ang ultraviolet rays sang sun amo na siya nagatugas ang cancer of the panit skin cancer no kalubaan ni mga melanoma ini iba kadasig na umpukar no kadasig lang na maglapta no so that's why halong kita no na so kung may alum-alum ka makita dira no ang flat nga nagalain ang kolor no dasig lang maglain ang kolor pero dasig magdako dasig maglapad no kay layo lang pasi kon melanoma ina o kon cancer of the skin no so tanaw-tanawa man magpaligo kita bala di tanaw man sa espiyo kasi may mga nagagawa nga bag-o nga mga lesions sa inyong panit daw lain bala ang iyang itsura no halo na kita kay basi cancer of the skin ina no and Bombo Carla para nga malikuan ina hindi alek ta magsagad expose sa sun nga si malawig o kung kilala gid ato ma-expose sa sun hindi kay malipat no butang gid sa sunscreen no o sunblock no para nga kahit papaano, may proteksyon kita sa cancer of the skin, Bombo Car. Yeah, so mugin ang pinaka-importante, hindi lang sa kalalakinan, kundi sa mga kababainhan. Dapat may aragi kita proteksyon sa aton sining nga mga panit para at least Doc kung kaisadan hindi gid naton malikawan nga wala kita may mabitbit nga payong o kung na proteksyon sa aton sining nga panit, no? So dapat nga paghalin pa lang mismo sa aton sa panimalay, mag-a-apply na gid kita para at least nga bisan diin lang makapadulong kita kag dapat dalagi kita permis ang panaming sa aton sining nga mga panit ya, Doc. Tama gina Bombo Car no so that's why we have to be very careful na nipis na sa bato nga ozone layer no sang inang naga-cover sa earth no nga parang hindi pala kadadali sulod ang ultraviolet rays ng sun naganipis na gidma no tungod sa ato nga kaymuan so that's why nga halong kita niya sa prolonged exposure sa sun no kag hindi lang yan sa panit nga cancer sa panit kundi pati katarak sa mata no dali ka man magkakatarata kung expose ikaw sa sansing madugay no na isa pa gyud mga rasunes pag bubukal no ibalik nato na ang alcoholism no isa man nga kadako asan sa man nga mas mauna patay ang kalalakihan tungod nga pala inom kami hindi na kami palahubog no na so that's why ang cirrhosis of the liver mas madamo sa kalalakihan no kay tungod gani sila bubukar no ang epekto sa alcohol sa amon is ganda-gadray kami nadudula amon nga judgment nadudula ang amon nga inhibition no kuno ang tao lang hubog no di may nagamaoy no hindi yang iban wala galambot sa pagkamaoy naging nagawal kundi nadudula lang yang control sa ilang judgment nadudula ilang inhibition butilingon ang nahuya sila brown sa una kung nakainom sila bisan moderate lang gani iya no nahimo nila amon iban pre mga luya ko pre mainom ta para madula ang ako niya kulpa no muna bala pre makanta ta muni mainom ta muna bala so muna galing sometimes no hindi lang muna yung purpose na may kalainan yung matabo kaya man pag nadula imo inhibition gamay-gamay lang diyo at magmula ngayon gamay diferensya bunanay dayon muna bala kay tungod gani iya nga nadula na imo kontrol sa lawas iba ang gusto mo nga sumbak kung sa una napunggan mo lang pag nakainom kaya ay abaw so mo na nga kay layo lang hindi kita na mo upos sa mga ilingnan bala hindi mo kilala gid o kung mga lugar bala nga daw kaladlukan hindi ka na masagalino no kung gusto mag-inom lang nga kamo lang sa balay lang kamo no amo na kay man ang alcohol itself no can cause trouble gid no trouble gid accidents no bisan sa mga pilots
na istriktuhan sila nga hindi sila mag-inom sa mga drivers nato, no? Please, hindi sila magpatama na sa inom. Even hangover gani, ha? Pumunta, no? Na, kung may hangover ka pala, hindi ka magkakasi mo judgment. So, ang atay, ganyan, hindi mo kilawon din sa alcohol, no? Na nagka-cirrhosis ang atay, no? Na pag nag-cirrhosis na gani na, hindi ako saan na naiya, mahulog din sa liver cancer, no? Na behaviors sa kalalaki nga pala inom, no? Ang mga suicidal tendency na, so na kalabanan gani sa nagkadula sa kabuhi kung sa suicide is because nga tungkol sa inom, no? So please, hindi ka mag-inom, no? Na bumukar. Yes. So mo ginadok, no? Ang pinakaano gidari subong is alcohol pagidya, dok, no? Walay labot sa pagpanigarilyo ay isa pagidari is ang alcohol kay ti makapatrigger iniya sa aton sini nga liver. Kung ang sigarilyo aton baga, ang alcohol lang aton sini nga liver. So dapat i-minimize nato, no? Ang pag-inom pagid sa nga alcohol ya, dok. So dok, ano pagid ang imo sini nga mangin mensahe sa aton sini nga mga kabombo, dok? Yes, mabukar, no? So, magalang kainan, no? May extra na kita mabukar? Dugang, dok, nga mga ideya sa aton sini nga mga kauturan. Yes, no? Ang isa pag mabukar, no? Hindi ko gusto matapos ining ning episode kundi tani mambal ang rason nga ang kakuuna patay ang mga lalakinhan, no? Isa sa mga babae mabukar, no? Tinampat na ina, for time ito sa mga murder, aksidente, mga risky. Pero kabalo ka bubukar, Carla, nga ano gibilang pinakaisa sa pinakadakong rason nga mas nauna patay ang mga lalaki sa mga babae. Any hint, any guess? Ka mga lalaki na, dok, ang naabasahan ko lang gida, dok, is a heart disease ya, dok. Mas malala para sa heart disease, ini nga rason nga ini. Okay. Dala na ang heart disease. So, ano ay handok? Ano ay handok, no? Ang ini nga makapatrigger di o kung makapauna, no? Dula ang kalalakinan sa kababain, handok. Yes, no? Ini ginatawag bala bukar nga doctor phobia, no? Okay. Anong doctor phobia, no? Kita rin nga ganyan ang batumato. At kasi nga, in point, hindi nga phrase, hindi nga doctor phobia. Kaya nga, kami nga mga lalaki bubukar, patubangon mo kami sa dragon, patubangon mo kami sa mga bagyo, sa mga linog, mapato kami, no? Patubangon mo kami sa gira, patubangon mo kami sa kapre, no? Aswang, mabato kami. Pero, bumukar, patubanga bala kami sa doktor. Ay abaw, no? Nagka-panic kami. Nahadlok kami matubang sa doktor, no? Kaya nga, base kon, mabalaan, amon sakit. Base kon, tagaan kami sa bulong na po damo. Base kon, magnubo ka na sa amon nga mga misis. Base kon, magnubo ang pala sa mga tao. Kaya nga, kalalaki mo, tao mo yun nagulat-ulat sa waiting area nga. Sa kimo, ano kayo yan, no? Una bala. So ang matabo sa bubukal, kaka-delay ang diagnosis, no? Kaka-delay nga mabalaan ang balatian, no? Kaya man, siyempre, nagalala, no? Pasabal na, lower urinary tract symptoms, no? Tapos isa ko na firme, mabudlay magpo ang ihi, tututod pa, tapos muna, no? Mabudlay maggamit no, nagkwanta lang, no? Kaya nga, hindi lang ko ano yung pakonsulta kay base kung mabalaan ka ron ni Doc, no? Kung ano ako nabadsyak. And it's very, very common yung bubukar, no? Very, very common in siya. So what really happens is, gapadula ang early diagnosis, pagka-diagnose na yan, kaya ginulat pa maglala, yun na, pag-abot na sa doktor ito ya, ato na yan, no? Stage 4 nagali, palayo lang bubukar. Yes, so mo ginadok sakto gidok, no, doctor phobia. Madamo gituod sa mga kalalakinan nga nahadlok gid magpa-check up. Bangon nadlok ini sila mahibaluan kung ano gid ang ila sini nga ginabatsyag. So sakto gidok, proven na siguro mambal na to na proven and tested na siguro, dok, ang doctor phobia, dok. Again, bubukar. So, gumakitaan ginato, dumambay ko, dok, nga proven and tested na ang doctor phobia. Kaya kung mag-atubag na ini sila sa doktor, gakakulbaan na lang gid ini sila, dok.
Correct. Abi mo, boyfriend mo lang. Abi mo, bana mo lang. May wala. Mga doktor, mo man. May doktor mo siya. Hadyo mo sa may magtatanda. Wala na mo bukal. Diba? So, muna, no? Lagi dyan tani, no? Mas implano pala nga daan yung mumukal. No? Yes. Lain sa inyo mga babae pala, no? Nandito pala. Bisa sa akong sa clinic. Ay, aba, mas ingat pa yung mga kababayanan sa una, no? Kaya tuwag niya nga, gamay-gamay lang yan, gusto lang nila mo pala ang daan. Yes. Pero subong, ang manami man yung balita, yung bukal, kaya nga, no? That's why nga, very lucky ini mga bana, mga kalalakinan, may mga asawa. Yes. No? They should be very lucky, kaya nga man, kung caring nilang nga wife, no? Mas, isa sa ako sa clinic balaan, makikita na akong balayan na ang asawa yung misis yung kaputong sa bana. Yes. Mga muna kay man ang asawa pa na yan during sa pag-history taking, sila na yung palawakal ganiya, blah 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 blah. Hindi siya magpati, blah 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 blah, hindi siya magkatutiri, blah blah blah. Ako ay ko pa sa gipilit. So, and true enough, lo and behold, no? Pag abot dira, kundi nakikita natin, galing mayo na tabala magdala, hindi lang sa pagkulbaan, no? Pero nadi-detect early, no? Ang ilang diabetes, nadi-detect early nga may high blood disease sila, nadi-detect early nga may ara na may heart problem sila, nadi-detect early nga taas na gali ilang sugar, no? Nadi-detect early taas na cholesterol, no? Kasi ang prostate, ang mga bala, so kang dito pala nato nakita yayang ang pagsakto nga pagbulong bubukar. Yes, sakto gid. Oops, napatay. Okay, na-end kita kay Doc Cesar Yap. So, amo na mga kabombo, no? Sakto gito ang na-mention ni Doc is Dr. Phobia. Lain to ang mga kababainhan. Kay gusto, niya, ready, ini sila yung mahibaluan ng mga kalalakinan niya. Ti nagadua-dua pati. Mag-communicate kita liwat kay Doc. Mga kita sa nga final message ni Doc Cesar Yap sa aton sini nga mga kabombo. Ako sa aton sa aton no, mga kabombo. So mga kabombo mo to no ang mga tips no nga mahatag ni Doc Cesar Yap sa aton subo nga hapon. So ang aton gid likawan gid no ang sakit nga prostate kag ang colon cancer, pero dapat hindi kita mangin hindi kita maghadlok sa mga doktor no. Hibalon gid nato kung na batuan gid nato no bisa paglaybat na batyagan kita tinugan gid nato. Okay, ara na si Doc. Okay, Doc, welcome again. Si Doc ang imo sining mensahe sa aton sining mga kabobo. Yes, Doc. Okay, Doc. Bombo Kim. Hello, Doc. Okay. Yes, no? Yes. Pasensya lang sa aton nga technical error, Doc. Okay lang gid. Moments, no? Anyway, ginawala tala ang aton yang station, no? Yes. Okay na, Doc. Bacolod sa ilang kwan, no? Doc, Bombo Kim, hindi ko mabatian ni Doc. Doc? Hello, Doc? Mga kabombo, kita, technical error, amo giniya, permiya ang aton sininga, gakadudula lang aton sinisignal, pero padayon kita sa gihapon sa paghatag sa mga impormasyon sa aton sininga, mga kabombo. So, Bombo Kim? Nagkakabatian ko si Doc, pero hindi ako mabatian, no? Nagka-technical error lang gid, no? Yes, Bombo Kim. So, naton liwat si Doc, no? Labuto naton para sa final message ni Doc Cesar Yap sa ato na mga kabombo. So, nagbalik na, Bombo Kim? Di ko na siya mabatian. Sige. Amo gina technical error. Pero mga kabombo, tandaan ginato no ang mga na-mention ni Doc Cesar Yap sa aton ti dapat kaagi kita sa masustansya. Likawan man nato ng pag-inom gid sang madamo nga alcohol. Okay lang na siguro once a week, twice a week, okay na ina. Pero kung sili nga kada gabi at kagahubog bawti amo ginang makapabalda sa aton. Okay, hello Doc. Sa aton no. Nagbalik sa aton nga topic kagina nga yes, Doc. Hindi ako mabatian? Nag-technical error. Di mabatian naton si Doc, no? Pero hindi kita mabatian. Sa Bombo Kim,
taugan na lang si Doc no sa iya sining phone number para at least nga do medyo kita sa aton sining via Zoom susubong do technical error ko nagadula aton sining signal. So kabay pa mga kabombo no nga naintindihan ko nakuha nyo gid no ang mga tips nga ginhatag sa aton sini ni Doc. Mas mayo nga sa imo sining partner ma-express mo gid ang imo sining kaugalingon para at least nga madula akon mabawas-bawasan man nimo sining pagpanundong sa imo sining problema no. Ini do ka simple lang kung lang taon naton do ka simple lang pero kabugat gini sa aton especially sa aton sining mga pamilya no. May iban nga nag-attempt na lang kito kung nag-suicide na gid gani yan no tungod sa depression. So dapat man naton sining matap na no. Kapin pa mga kalalaki hindi ka balo mag-istorya. So dapat istorya gid kita ginaton pangayo kita bulig sa aton sining mga partners. Kung wala kita mga partners na sa aton sining mga ginikanan kay willing man ina sila sa gihapon mamati sa aton sining side no sa aton sining mga problema, willing gid ini sila nga pamati mga kabombo. Bombo Kim? Medyo kita nagka-problema sa aton sining communication sa Bombo Kim audio wala gid dali lang gid so last na lang gid no mensahe lang gid naton kay Doc Cesar Yap sa ini nga tupiko nga abala no gauna kakataliwan ang aton sini ang mga kalalakinan. So medyo bisyo. Okay, send kita sa bag-o nga link kay Doc Cesar Yap para at least nga mapakaya naton si Doc sang final nga message aton sini nga mga kabombo. So kabay pa no na kuha nyo ang mga kabombo. So amo ni ang mga nakuha naton yung mga tips kay Doc no. Makaonggi kita sa mga masustansya, likawan naton ang pag-inom sa madamo nga alcohol no. Wala man naton ginabawal pero i-minimize naton. Do tayo no naton kung makaya naton nga kaisa lang sa isa ka semana okay. Isa lang ka botilya okay no. So ari na, hello Doc. Hello Doc. Nautod kita. Gani na utod kita. So Doc, imo sini nga mangina mensahe sa aton sini nga mga kabombo. Yes. So dito kita nag-stop kanina no sa isa ka lalaki nga nadlok sa doktor no. Wala sa nadlok gira tanan ha. Aswang kapri bagyo no pero pa sa doktor nadlok sila no. So that's why nga kay man nadlok mamataan no. Pero tani la inuntan na ang mindset no. We have to change that mindset nga mas mapakita ito sa case naton kung pakonsulta sa doktor kaya man temprano pa madakpan nga daan no. Ang doktor way man niya pangagat no, ang doktor wala man kami gunanong sistema but the point is mas gusto lang namon tani madakpan nga daan temprano pa ang balatian no. So bulahan man Bubo Carla no. Lucky are the men also the husbands kami ara nga loving and caring wives no. Kaya isa pa gyud gusto ko lang ikuan bala nga para hindi mapatay temprano ang kalalakihan inyong mga bata panggalan sa sakto no. Gusto silingon, pay man kami nagpa-spoil kami, pero we have to realize that our husbands are making everything para nga masagot ang pamilya. No? So, kapuin na kami yung isa, hindi man kami pag-paabot sa balay-bala, bura-buraon pa kami, no? Hindi man kilala nga masaihon yung kami o kung anong sistema, but the point is, haluki lang kami, no? Happy na kami sila, no? Happy na kami sila. So, again, no? Why men die young is because sagit panghambal ka kag-ina ng mga rason, no na kay tungod gani yang may mga characteristics kami nga makapatuga sa amon nga temprano nga kamatayon no. So again, change our mindset as early as possible no. Love trust your doctor. Okay? And with that bumukal no kabay patani nakatagtasang duty natong sanag party sa kayong lawas sa Dr. Bombo. And of course, ang ngalan ni Bombo Carla Defensor, no? Kagsaman katapos ang DYWB, ang Bombo sa Bacolod City, inyo abyan, Dr. Cesar Yap Jr., hoping and wishing you a very happy Sunday. No? So may we have a very fruitful week ahead of us starting tomorrow. Maraming salamat sa pagbati. Basta Radio Bombo. Okay, thank you so much. Thank you so much, Doc Cesar Yap. So, malamo o salamat sa imo sininga ginhatag ang mga impormasyon sa aton sininga mga kabombo. Madamo gid nga salamat, Doc. So, mga kabombo, hook up kita sa aton sininga Bombo Network News kay para at least nga mahibaluan naton ang sitwasyon no ko ng impormasyon regarding kay Bagyong Karding.
lahat yan, binabantayan natin ang lahat ng areas na signal number 4 kasi inaasahan natin mamaya din baka some of the areas will also reach signal. We were assured kanina sa meeting natin with all regional directors, nandun yung RD ng NCR namin, and we were assured that all LGUs have already implemented the response and preparedness plans, no, laban dito sa protocol, laban dito sa carding na ito. So lahat naman nakahanda na. In fact, kung yung EDSA nakita mo na medyo tinanggal na lahat ng mga billboards kasi yan yung unang dapat bantayan natin. Walang mga billboards dapat nakataas. Kasi delikado yan pag natumba. And of course, some actions like we have recommended work suspension already tomorrow dito sa NCR and some regions, no? So hopefully ma-approve po yan. And then automatic naman, wala tayong pasok bukas kung signal number 3 hanggang college po, walang pasok. So starting this afternoon po, ina-encourage po namin lahat, kung hindi naman po essential yung lakad, ay wag na pong lumabas. At maghanda na lang po tayo para sa pagdating nitong bagyo. I-prepare natin yung mga bahay natin, italian yung dapat talian, no? Yung mga bubong natin na i-prepare, no? Para hindi liparin po. So marami pong dapat gawin at habang may oras po, gawin na po natin. Asek, as to the issue naman po dito sa mga forced evacuation, ilang lugar na po o ilang mga regions na po ang nagpatupad nitong forced evacuation as of this time, Asek? Opo, halos lahat ng regions ng lalo na sa 3 and 2, no, and CAR ay ongoing yung preemptive evacuation. But based sa reports na we received this morning, nasa 100 families, close to 100 families pa lang ang officially reported sa amin. So halos 350 individuals yan sa regions 2 and 3 pa lang. But we expect na dadami ito kasi bigyan natin sila ng oras, no, na mag-implement and mag-report yung doon sa number of evacuated individuals. So initially ito pa lang po, but sana bago matapos ang araw, bago mag alas 5 ay makuha na natin yung mga figures as regards sa the preemptive evacuation. Hindi lang dito sa Regions 2, Region 3, pati na rin sa Bicol po. Sir, tanong ko lang din kung kay NDRRMC spokesperson ASEC Bernardo Rafaelito Alejandro IV, umapela naman ang NDRRMC sa ating mga kababayan na sumunod sa mga abiso ng pamahalaan at kung magsasagawa na ng forced evacuation ay susunod para maiwasan ang anumang mga aksidente. Bombo Anali Montaño Soberano nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radio, boom! Samantala, ang ilang ahensya ng pamahalaan ay nagpabot na rin, nagbigay ng kanya-kanyang abiso dito sa suspensyon ng mga pasok bukas. Unang nag-anunsyo kanina itong Korte Suprema, ang Supreme Court, na suspendido itong operasyon ng Korte sa lahat ng level bukas sa ilang area ng bansa dahil pa rin sa bagyong Carding. Sa memorandum na pirmado ni Acting Chief Justice Marvic Leonen, sinabi nitong ang lahat ng level po sa mga korte sa Regions 3, 4 at 5 maging sa National Capital Region ay suspendido. Maging itong Commission on Elections po at itong Senado ay nag-anunsyo na rin ng suspensyon ng kanilang pasok bukas. Kung maalala, nakataas ngayon dito sa ating bansa ang Tropical Cyclone Wind Signal number 5 sa Polillo Islands at ilang bahagi pa ng ating bansa dahil pa rin sa naturang bagyo. Samantala, sa mga sandaling ito, alamin na natin kung nasaan itong bagyong Carding at kung anong oras kaya ito maglalandfall mamayang gabi. At nasa Bombo Radio Weather Center si Bombo Dennis Hamito. Patuloy nating inaantabayanan, Bombo Gerald at mga kabombo, mga ka-Star Nation, itong inaasahang landfall ng bagyong Carding sapagkat ito ay nagkaroon ng bahagyang antala doon sa expected time na
hapon, bahagya siyang bumagal. So ang tendency, magkakaroon din ng adjustment dun sa kanyang oras ng pagtama sa lupa o yung tinatawag nating landfall. Sa kasalukuyan, nararanasan na dito sa Metro Manila ang malakas na buhos ng ulan. At sa iba pang parte ng Luzon, ganun din. Papakita natin, Bombo Gerald at mga kabombo, yung ilang epekto ng bagyong Karding sa oras na ito. At yan ay maya-maya. Unahin muna natin yung kinalalagyan o lokasyon ng bagyong Karding. Sapagkat ito ay patuloy nating inaantabayanan, namataan ang sentro ng bagyo sa layong 115 kilometro. Yan ay sa hilagang silangan ng Infanta, probinsya ng Quezon. O kaya naman ay 76 na kilometro sa silangan ng Pulilio Island. Napakalapit na, 76 kilometers east of Pulilio, Bombo Gerald. So ramdam na ito sa bahagi ng Pulilio. At ang taglay na lakas ng hangin sa kasalukuyan ng Super Typhoon Karding ay 195 kilometers per hour at yung kanyang gustiness ay nasa 240 kilometers per hour at yung kanyang direksyon ay pakanluran sa bilis na 20 kilometro bawat oras. At sa kasalukuyan ipinapakita natin yung area ng Pulilio. May mga lugar kasi na matindi yung epekto ng bagyong Karding, habang yung ilan naman doon ito sa kabilang side ay medyo malamlam pa o hindi pa gaanong malakas yung mga alon na nararanasan. Pero iba yung pag-iingat ang ipinapayo ng mga otoridad. Sa kasalukuyan kasi nakataas ang Tropical Cyclone Wind Signal number 5 sa Pulilio Islands at yung extreme northern portion ng lalawigan ng Quezon at yung northern at central portion ng General Nakar. Diyan pa rin yan sa bahagi ng Quezon. Northeastern portion ng Infanta at yung extreme southern portion naman ng ng Aurora. Initially, Aurora ang nakikitang target ng landfall. Pero dahil nga dito sa ilang mga pagbabago ay yung Pulilio Island ang nakikita na malaki ang tsansa na direktang tamaan ng naturang sama ng panahon. So nananatili pa rin yung ganung posibilidad, Bombo Gerald. Kasama din sa signal number 5 ang eastern portion ng Bulacan at syempre yung Doña Remedios at Doña Remedios Trinidad at yung Norsagaray. At kinakailangan ng iba yung alerto dyan sapagkat yung Norsagaray, merong dam na babantayan dyan, Bombo Gerald. At yung extreme southern portion o southeastern portion ng Nueva Ecija, yung southeastern portion din ng General Tino dun sa naturang probinsya ay nasa signal number 5. Ito naman, ang signal number 4. Nakataas yan ngayon sa bahagi ng Calaguas Island. Ito yung nakahiwalay na isla sa bahagi ng Camarines Norte. Actually, ito isakop ito ng bayan ng Vinsons. At yung southern portion ng Aurora, yung bahagi ng San Luis, Baler, Maria Aurora, at yung northern portion ng lalawigan ng Quezon at nalalabing parte ng General Nakar at nalalabing lugar din sa bahagi ng Infanta at Real Quezon. Yung northern portion ng Metro Manila, kabilang dyan yung Marikina, Caloocan, Malabon, Nabotas, Valenzuela at Quezon City, nasa signal number 4. At yung central at southern portion ng Nueva Ecija, yung Gabaldon at nalalabing parte ng General Tino, City of Gapan at yung area ng Peñaranda. At ang nalalabing parte ng Bulacan. Kasi kanina ay binabanggit natin na yung ilang bahagi ng Bulacan nasa signal number 5. Pero yung ibang parte naman ay nasa signal number 4. Ang lalawigan ng Pampanga, ganun din, nasa signal number 4. At yung northern at central portion ng lalawigan ng Rizal. Kabilang dyan yung Rodriguez at City of Antipolo, yung Tanay, San Mateo at Baras. Sa southern portion ng Tarlac, particular yung La Paz at Concepcion, nasa signal number 4 din yan. At extreme northern portion ng Laguna, particular yung Fami, yung Siniloan, yung Santa Maria at Tangil ay nasa signal number 4. Habang ang mga lugar naman na nasa signal number 3 ay kinabibilangan ng central portion ng Aurora. So,
tatlong bahagi ang binabanggit dito ng Philippine Atmospheric, Geophysical and Astronomical Services Administration, sapagkat yung aurora, yung ilang parte ay nasa signal number 5, habang yung ibang bahagi signal number 4, at ito ay nasa signal number 3 naman, yung central portion ng aurora, yung Dipakulaw area. At yung southeastern portion ng Nueva Vizcaya, Bombo Gerald, alam ko kabisado mo ito, yung Alfonso Castañeda, yung Dupax del Sur at Dupax del Norte ay signal number 3 yan. At ang nalalabing parte ng Nueva Ecija at nalalabing lugar dyan sa Tarlac, Zambales, Bataan, Pangasinan at natitirang lugar dito sa Metro Manila, kasama na yung lungsod ng Makati. At yung nalalabing lugar din sa lalawigan ng Rizal, northern at central portion ng Laguna, yung area ng Mabitac, Pakil, Paete, Kalayaan, Lumban, Cavite, Pagsanghan, Luisiana at Mahayhay at iba pang mga lugar dyan ay nasa signal number 3. Yung northern at central portion ng Cavite, particular yung Tansa, Noveleta, Rosario, Kawit, Imos at Bacoor, pati na yung City of Dasmariñas at mga karating na lugar, ito naman signal number 3 din yan. At ang nalalabing parte ng northern portion ng Quezon, Quezon Province, yung Infanta Trial, yung General Nakar at Mauban na hindi nakasama dun sa bilang kanina, ito naman nasa ilalim ng signal number 3. At ang northern portion ng Quezon at yung portion ng Camarines Norte ay signal number 3, yung Vinsons, Paracale, Jose Panganiban at Kapalonga. At yung signal number 2 nakataas ngayon, Bombo Gerald, sa bahagi ng southern portion yan ng Isabela at yung area ng Dinapige, San Guillermo, Itiague, San Agustin at yung Jones. Ang Quirino Province nasa signal number 2 din yan at ang nalalabing parte ng Nueva Vizcaya, Benguet, La Union at natitirang parte ng Aurora at nalalabing lugar sa Cavite, Batangas at nalalabing lugar sa Laguna at central portion din ng Quezon. At ganun din ay yung nalalabing parte ng Camarines Norte at northern portion ng Camarines Sur, yung area naman ng Del Gallego, Ragay, Lupi, Sipocot, Libmanan, Pamplona, Pasacao, San Fernando, Pili, Minalabak, Ocampo, Tigaon, Kabusaw, Magaraw, Gainsa, Canacman, Camaligan, Milaor, Naga City, Bombon, Calabanga, Tinambak, si Roma at yung Goa, pati yung Lagunoy at San Jose, yung Garchitorena area at Presentacion at Karamuan at Sangay ay nasa signal number 2 at maging ang isla ng Catanduanes. Dako naman tayo sa mga lugar na nasa ilalim ng Tropical Cyclone Wind signal number 1. Ang mga lugar na ito ay yung southern portion ng Cagayan. Yung area yan ng Tuaw, Sulana, Enrile, Tuguegarao City at Igig, pati yung Peña Blanca. At ang nalalabing parte ng lalawigan ng Isabela, southern portion ng Apayao, yung Coner, Kalinga, Abra, Mountain Province at Ifugao at yung southern portion ng Ilocos Norte. Ito naman yung area ng Nueva Era, yung Badok, yung Pinili, yung Batak at mga karating nitong lugar ay nasa ilalim ng signal number 1. Sa Ilocos Sur, yung nalalabing parte ng yung area ng Quezon, yung mga apektado pa rin dito ng signal number 1, yung Marinduque, nalalabing parte ng Camarines Sur, Albay, Sorsogon, Burias Island at Ticao Island. So yan yung banggit ng mga eksperto ng Philippine Atmospheric, Geophysical and Astronomical Services Administration ukol dun sa nakataas na tropical cyclone wind signal. Napakaraming lugar nito, Bombo Gerald, sapagkat ang binabantayan kasi natin ay isang super typhoon at talagang iba yung pag-iingat ang kinakailangan natin dito. May mga nagsasabi na bakit daw dun sa kanilang lugar signal number 1 o signal number 2 at yung iba nga signal number 3 pero hindi gaanong maulan. Pero ang paliwanag dyan ng mga eksperto, Bombo Gerald, ito kasi ibinibigay ang wind signal warning ay talagang as warning. Ibig sabihin, ang lead time ay nandyan.
Pag nagtaas ng tropical cyclone wind signal number 1, ang lead time ay 36 hours. Ibig sabihin, within the next 36 hours, saka mararamdaman yung epekto ng bagyo. Kaya naman, kung may nakataas na babala ng bagyo at maganda yung panahon, huwag muna tayong masyadong magkampante sapagkat yan ay binibigay bilang babala o kumbaga advance notice para tayo yung makapaghanda at makapag-ingat tayo kung sakasakali ano't ano man yung magiging epekto o hatid ng isang super typhoon Karding. Bombo Gerald, may bahagi ko lamang sa kauna-unahang pagkakataon ay nagtaas nga ng signal number 5 na ganito karami at signal number 4, 3, 2, and 1. Sa mga nakalipas na pagkakataon, may mga dumaan na rin bagyo. Super typhoon yung iba, yung bagyong Henry at yung iba pa na nakalipas lamang. Hindi pa nakakalimutan ng ating mga kababayan. Pero ito kasing mga ito ay hindi direktang bumaybay, tumagos dito sa mga kalupaan. Pero sa pinapakita natin sa kasalukuyan, ito yung tracking ng bagyong Karding at makikita na talagang mistulang tinuhog ang Luzon sapagkat sa gitna ito halos dadaan. Kaya naman, mamayang gabi ay maging alerto ho tayo. Huwag tayong masyadong laliman ang ating tulog sapagkat lalo na yung mga lugar na nandito sa Saklaw, itong mga lugar na talagang mapula yung kulay, ay iba yung pag-iingat at paghahanda ang ating kinakailangan gawin. Ay ito, Bombo Gerald, ay bahagi ng ating mga paalala, hindi sa layuning manakot o ano paman, kundi ito'y magsilbi nawa na gabay at babala para sa ating mga kababayan. At least guided sila kung anong gagawin nila sapagkat kung kinakailangan nating lumikas, maaga pa lang i-pinpoint na natin yung ating paglilikasan. May plan A, may plan B, plan C tayo para kahit papano ay hindi tayo direktang masalanta ng lubos. Kung sakali man nadadaan dito ay hindi tayo matinding maapektuhan, Bombo Gerald. Lalakas pa ba ito, Bombo Dennis, itong bagyong ito paglapit sa kalupaan or hihina na ito, Bombo Dennis? Well, ang tendency kasi pagka ang isang bagyo ay lumapit at nagkaroon ng interaction sa lupa, ito yung 76 kilometers east of Pulilio Island, ay bahagya siyang hihina. Pero tandaan natin, ang Pulilio ay isang maliit na isla. At hindi siya gaanong kayang sumawata ng napakalakas na bagyo. Kahit dumaan yung bagyo, halos hindi mararamdaman sapagkat napakaliit na bahagi ng kalupaan yung Pulilio Island, Bombo Gerald. So, inaasahan natin na mamimaintain niya yung kanyang taglay na lakas. So, within the next 6 to 12 hours, ganyan pa rin yung lakas niya. Super typhoon pa rin itong ating babantayan, Bombo Gerald. Oo, yung unang landfall dyan sa Pulilio yan, Bombo Dennis, at mga anong oras yung susunod? Kasi ang tutumbukin na niya itong parang Central Luzon, yung tutumbukin niya, Bombo Dennis? Ganun na nga, Bombo Gerald. So, within tonight, nangyayari yan. Lahat ng yan. So, initially, ay hapon yung naging forecast ng Pag-asa dito. Pero dahil bumagal siya ng bahagya habang nasa East Sea ng Pilipinas, East Philippine Sea, nagkaroon ng adjustment o pagbabago rin doon sa expected time ng landfall. So, anytime tonight, mangyayari ang naturang landfall. At hanggang bukas, aasahan natin na mararanasan yung masungit na lagay ng panahon dito sa mga lugar na kanyang babaybayin. So, malawak ang kanyang sirkulasyon, halos 300 kilometers yung kanyang concentrated na hangin at ulan, habang yung extended, ayan, makikita natin yung mga kulay na dilaw. Ito yung extension ng naturang bagyo at outer rain band na tinatawag natin. So, may mga pag-ulan pa rin kahit hindi direktang dadaanan ng bagyong Karding. Kaya't iba yung pag-iingat hanggang bukas ng umaga, masyado yung mga pag-ulan pang aasahan natin at yan, ay hanggang siya ay tuluyang makatawid dito sa ating Luzon landmass patungo ng West Philippine Sea. Magbabago pa ba ng direction, Bombo Dennis, dahil ang tinutumbok niya dati, Northern Luzon, medyo bumaba siya ng konti, bababa pa ba yan or yun na talaga yung kanyang track, Bombo Dennis? Papakita natin yung kanyang yung tracking, Bombo Gerald, yung tracking nitong bagyo na ito. Ito kasi ay may mga pamantayan na tinitingnan dito. May mga panuntunan ng Pag-asa sa pagdideklara na ito yung mga lugar na tatamaan o dadaanan. Ito, sa bahaging ito ng tracking ng Philippine Atmospheric Geophysical and Astronomical Services Administration, may gitnang linya at may dalawang linya sa ibaba at sa itaas.
Ito yung mga lugar na area of uncertainty. Yung saklaw nung guhit na nasa labas nung gitnang linya, Bombo Gerald. So, pwedeng tumaas dyan, pwedeng bumaba, pero ang direksyon niya ay nandito sa loob ng 3 linya na ito. Yan yung mga lugar na dadaanan. Pero kung nagkakaroon man ng mga pagbabago, ito'y dulot ng iba pang weather system, dulot ng iba pang nakakaapekto sa kanya. Sapagkat tinitingnan din natin, pagka nagkakaroon ng interaction sa lupa, may bahagi kasi sa bansa na pagka dumadaan yung bagyo, ay nagkakaroon ng paghina, nagbabago ang direksyon, o nagkakaroon basta ng epekto sa kanya, kagaya dyan sa Sierra Madre Mountain Range. Pero dito kasi, nagkataon na ang dadaanan niya ay maliit na isla. So inaasahan natin mami-maintain yung kanyang taglay na lakas at yan pa rin yung kanyang magiging tracking, Bombo Gerald. So kung nandyan kayo, saklaw nitong mga lugar na pinapakita natin na posibleng daanan ng bagyo, ay itodo na natin yung ating mga paghahanda. Sabi nga niyan, ang kinakailangan natin paghandaan, yung worst case scenario. Sapagkat tayo nag-iingat, lubusin na natin, Bombo Gerald. Okay, Bombo Dennis. Okay, at mamaya may mga update pa na ilalabas ang mga eksperto sa Weather Bureau alas 5 ng hapon at mas madalas yung labas ng mga abiso tungkol sa bagyo kapag may ganitong lalo na super typhoon ang ating kinakaharap at maging handa tayo dito sa ano pa mang mga mangyayari. Matindi yung buhos ng ulan nito, malakas din naman ang taglay na hangin. Mula sa Bombo Weather Center, ako si Bombo Dennis Hamito para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio. Bombo! Samantala yung mga mayroong flights ngayong hapon hanggang mamayang gabi, nag-abiso po itong ilang airline companies ng kanselasyon ng mga flights. Kabilang dito yung KLM Royal Dutch Airlines. May biyahe po yan, Manila, papunta dun sa Amsterdam. Ang Sebgo naman, mayroong kanselado itong DG611 at 6112. Manila-Naga, Manila at DG6117 at 6118. Manila-Naga, Manila po yan. Ang Air Swift T6-143 na El Nido papuntang Manila ay kanselado. Yung T6-149 El Nido patungong Manila, kanselado rin po. Ang T6-147 El Nido Manila, kanselado rin yan. Maging itong Philippine Airlines, ang PR1987 at 1988 Manila Tacloban Manila, kanselado po. Ang PAL Express, itong 2P2147, 2148 Manila Iloilo Manila, kanselado po. Ang 2P2135, 2136 Manila Bacolod Manila at itong 2P2137, 2138 Manila Bacolod Manila, kanselado rin po. Maging itong 2P2825 Manila Davao, kanselado rin po yan. Itong 2P2205, 2206 Manila Rojas Manila. Maging ang 2P2983, 2984 Manila Tacloban Manila, ang 2784 at 2788 or 2787 saka 2788 Manila Puerto Princesa Manila. Ang 2147 at 2146 Manila Iloilo Manila, kanselado rin po. Ang Busuangan Manila, itong 2P2996 at 2P2964 na Busuangan Manila, kanselado. Maging itong 2P2958 Cotabato Manila, itong 2P2050 Katiklan Manila, kanselado rin. Maging itong 2P2976 Siargao Manila. At sa ngayon po, mayroong kanselado, yung international, isa pong international yung kanselado, at itong domestic naman ay nasa 29 itong kanselado. Samantala itong DSWD sa Region 2, nakahanda na itong pamamahagi ng mga food packs dito sa mga aapektuhan ng bagyong Karding. At nasa linyang Bombo Radio Kawayan. Maraming salamat, Bombo Gerald. Nakahanda na ang mga family food packs at non-food items
Medyo naputol itong linya. Nagkakaroon ng problema sa linya po ng komunikasyon dyan pa rin sa Bombo Radio Kawayan sa Isabela dahil epekto na po siguro ito ng bagyo na sa ngayon ay papalapit dito sa landmass ng Pilipinas. Balikan natin mamaya itong Bombo Radio Bagyo. Unahin muna natin itong Bombo Radio Bagyo kung ano yung kalagayan ngayon ng panahon doon sa City of Pines at nasa linya ang Bombo Radio Bagyo. Ang Cordillera Disaster Risk Reduction and Management Council sa buong rehiyon dahil na rin sa banta ng bagyong Karding. Sa pinakahuling forecast bulletin ng Pag-asa, 5 probinsya sa Cordillera Region ang nasa ilalim ngayon ng signal number 1 at ito ang mga probinsya ng Kalinga, Abra, Mountain Province, Ifugao at Timog na bahagi ng Apayao. Una nang nag-deploy ang Department of Works and Highways o DPWH Cordillera ng mga heavy equipment sa mga strategic areas upang agad na makapagresponde ang mga ito sakaling may mga pagbuho ng lupa at mga bato na sa mga pangunahing kalsada, paakyat at palabas ng Baguio City at sa probinsya ng Benguet. Noong Biyernes, Bombo Gerald, naglabas na din ng advisory ang Joint Task Force Quezon upang isara ang kahabaan ng Quezon Road bilang paghahanda na rin sa bagyo na si Karding. Maaaring gamitin ang mga kalsada ng Marcos Highway, ang Baguio Bawang Road o ang Nagilian Road at ang Asin Nangalisan San Pascual Road, Bombo Gerald. Kahapon dito sa Baguio City, una nang sinuspinde ng lokal na pamahalaan sa pamagitan ng isang executive order ang Sunday Market Showcase kung saan isinasagawa dito sa kahabaan ng Session Road. Nakastandby na rin ang buong pwersa ng Police Regional Office Cordillera, ang Bureau of Fire Protection at iba pang kawani ng gobyerno upang magbigay ng assistance sakaling lumakas ang bagyong Karding. Samantala, nakahanda na rin ang mahigit 56,000 na family food parks na nagkakahalaga ng 38 million pesos na ibabahagi ng Department of Social Welfare and Development or DSWD Cordillera sa mga posibleng maapektuhan ng bagyong Karding. Maliban dyan, meron ding 26,000 na non-food items tulad ng family tent, sleeping kit, hygiene kit at iba pa na naka-standby na ipapamigay din ng ahensya. How's that, Bombo Gerald? Oo, kumusta yung panahon ngayon dyan, Bombo Jordan? Kita ko dito sa background mo dyan, talagang medyo maulap, Bombo Jordan? Hanggang kaninang umaga, walang ulan, pero makapal ang hamok at ito, Bombo Gerald, 30 minutes ago, dito lang natin naramdaman ang pag-uulan. At ngayon, medyo mahina pa rin, pero may kasama ng hangin, Bombo Gerald. Okay, so mag-ingat kayo dyan, Bombo Jordan. Maraming salamat. Yan pa rin ang pinakahuling ulat dito sa Baguio City, Bombo Jordan Tablak. Para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas at consistent number 1 dito sa Baguio City. Pasta Radyo, Bombo! Samantala, subukan nating kunin naman itong linya ng Bombo Radio Dagupan sapagkat naka-red alert status itong lalawigan po ng Pangasinan dahil na rin sa naturang bagyo at maya-maya ay babalikan natin yan sapagkat malaki talaga itong sakop ng naturang bagyo dahil itong bagyo nga ay malawak yung rain band. Balikan natin itong Bombo Radio Kawayan muna. Bombo Radio Kawayan. Maraming salamat, Bombo Gerald. Nakahanda na ang mga family food packs at non-food items ng Department of Social Welfare and Development o DSWD Region 2 bilang paghahanda sa bagyong Karding. Sa naging panayam ng Bombo Radio Kawayan, sinabi ni Michi Sibbaluka, ang Disaster Response Information and ng DSWD Region 2 na nakahanda na ang 21,618 na family food packs at 5,104 na non-food items na nagkakahalaga ng halos 16 na milyong piso. Mayroon din silang standby fund na 10,374,875 pesos na nasa iba't ibang warehouse ng DSWD Region 2. Bukod dito ay may mga preposition goods na din sa mga local government units o LGUs na nasa 29,881 family food packs at 3,207
78 na non-food items. Kahapon ay nagsagawa din ng response cluster meeting ang mga miyembro ng Cagayan Valley Disaster Risk Reduction Management Council at nakipag-ugnayan ng DSWD Region 2 sa iba't ibang ahensya kaugnay sa ginagawa nilang paghahanda. Pangunahin naman nilang tinututukan ang mga lugar na flood at landslide prone areas. Samantala, patuloy ang monitoring ng NIA Maris sa watershed areas ng Magat Dam sa kabila ng pag-iiba ng direksyon ng Bagyong Karding. Sa naging panayam naman ng Bombo Radyo Kawayan, inihayag ni Engineer Helio Dimoloy, Department Manager ng NIA Maris, na bagamat papunta sa Central Luzon ang track ng Bagyong Karding ay patuloy pa rin ang kanilang monitoring sa mga watershed areas ng dam na posibleng magdulot ng malaking inflow. Nakikipag-ugnayan din sila sa pag-asa para sa pagpapalabas nila ng tubig. Depende rin sa pag-ulan kung magdadagdag sila ng gate na bubuksan para sa outflow ng tubig. Ayon pa kay Engineer Demoloy na ang Magat River ay dumadaan sa Ramon, San Mateo, Aurora, Cabatuan, Reyna Mercedes, Nagilian at lalabas naman sa bayan ng Gamu. Mayroon anyang 20 tributaries ang Cagayan River at isa lamang ang Magat River sa mga ito. Samantala sa ngayon ay nakakaranas ng mga panakanakang pag-ulan ang lalawigan ng Isabela simula kaninang alas 3 ng hapon, Bombo Gerald. Okay, so yan ang aming balita. Yes, Bombo Radyo Kawayan, kumusta yung lagay ng panahon dyan dahil medyo bumaba nga yung bagyo? Tumbok niya dati ang Northern Luzon, inaasahan yung pag-landfall dyan sa Kawayan or sa Cagayan, pero bumaba yung itong bagyo, Bombo Radyo Kawayan. Yes, Bombo Gerald, sa kasalukuyan nga dito sa ating lokasyon, kung nakikita doon sa ating camera ay talagang umaambon ngayon dito sa ating lungsod ng Kawayan, maging na din dito sa lalawigan ng Isabela. At nagsimula yan, Bombo Gerald, kaninang hapon lang, kaninang alas 3 ng hapon at hanggang sa mga oras na ito ay nakakaranas na tayo nito nga mga pag-ambon, Bombo Gerald. So siguro sa mga susunod na oras, sige ulit kami ng mga update dyan. Maraming salamat, Bombo Radyo Kawayan. Yes, maraming salamat, Bombo Gerald. Yan ang aming balita mula rito sa Bombo Radyo Kawayan. Ako si Bombo Angelica Morales para sa Bambansang Radyo ng Pilipinas at consistent overall number 1 dito sa Isabela. Basta Radyo. Bombo! Tukuhin natin itong lalawigan ng Pangasinan. Nasa ilalim na rin po ng red alert status at yung mga klase po sa lahat ng antas ay sususpindihin na rin yan bukas dahil sa naturang bagyo. At sa mga nakikinig po ngayon, itong bagyo ay papalapit na dito sa bandang Polillo Island at mamayang gabi itong inaasahan na pag-landfall ng naturang bagyo. Ito, yung Bombo Radyo Dagupan. Balikan natin, Bombo Radyo Dagupan. Ayan, so medyo nagkakaroon din po ng problema sa komunikasyon dyan sa Dagupan dahil na rin sa epekto ng naturang bagyo. So maya-maya abangan itong mga latest na update mula sa Philippine Atmospheric, Geophysical and Astronomical Services Bureau. Itong PAGASA mamayang alas 5 kaugnay pa rin sa naturang bagyo dahil malakas po ito. Ito nga yung sinasabi ni Bombo Dennis po kanina na ngayon lamang nagtaas itong PAGASA ng signal number 5 at maraming lugar. 5 na po yung lugar na apektado ng tropical storm cyclone signal number 5 dito pa rin sa ating bansa. Ang Bombo Radyo Dagupan, okay na yung Bombo Radyo Dagupan. Maya-maya, balikan na lang natin siguro maya-maya itong Bombo Radyo Dagupan sapagkat malakas rin yung epekto dyan ng naturang bagyo. Bombo Radyo Dagupan, go ahead. Bombo, isinailalim na Pangasinan dito sa ating nasasakupan na dahil nga syempre ito nga sama ng panahon na siyang binabantayan natin. At ayon naman sa Pangasinan Provincial Disaster Risk Reduction and Management Office, naka-red alert status na ang buong lalawigan mula sa blue alert status nito kahapon kasabay naman ng pagtaas ng tropical cyclone wind signal number dito sa lalawigan ng Pangasinan. Sa kasalukuyan, ang probinsya ng Pangasinan
ay nasa signal number 3 na sa naging panayama ng ating himpilan na kay Patrick Aquino, ang Operation Supervisor ng Pangasinan PDRRMO, at kanyang binigyang diin na nakahanda na ang lahat ng mga concerned agencies kaugnay ng pagresponde sa mga pinsala o sakunang maaring idulot ng bagyong Karding sa lalawigan, at sa gayon din itong deployment ng kanilang mga rescue assets at iba pang mga tauhan sa iba't ibang lugar dito sa lalawigan ng Pangasinan. Dagdag pa niya na makakasama naman ng kanilang ahensya ang mga PNP members at iba pang mga opisina na mangunguna sa pagsisiguro ng kahandaan dito sa lalawigan ng Pangasinan sa magiging epekto ng papalapit na bagyo. Binigyang diin ni Aquino na sinunod rin nila itong utos ni Pangasinan Governor Ramon Monmonguito III na dapat ay full force ang kanilang tauhan sa paghahanda sa nasabing bagyo, lalo na mabilis at malakas ang pagkilos nito. Saad pa niya na tumitindi na rin ang paghahanda ng iba't ibang council members gaya na lamang ng Provincial Social Welfare and Development Office na inoobserbahan kung ilang family packs ang ipapamahagi at kakailanganin bilang parte sa paghahanda kay bagyong Karding. Dagdag pa nito na magkakaroon pa sila ng mga pagpupulong kaugnay pa rin sa sama ng panahon, partikular na kung mayroon pa silang kakulangan sa kanilang mga inihahandang mga kagamitan. Bombo Gerald, dito din sa lalawigan ng Pangasinan ay batay na din sa Executive Order 057-2022. Idineklara na ni Pangasinan Governor Ramon Guito III ang suspensyon sa lahat ng klase dito sa lalawigan ng Pangasinan mula sa pampubliko at pribadong paaralan maging ang mga pasok sa gobyerno dahil sa nararanasang sama ng panahon na dulot ng Super Typhoon Karding. Bombo Gerald. Bombo Laimi, dyan sa Dagupan City, lalong-lalo na kapag bumabagyo dyan, talagang tataas yung level ng tubig. Wala bang high tide ngayon na posibleng banta rin sa pagtaas ng level ng tubig, lalong-lalo na dyan sa Dagupan, Bombo Laimi? Yes, tama ka dyan, Bombo Gerald. No? Actually, ilang araw na din na talagang ito ang isa sa mga inaantabayanan at nananatiling problema ng mga residente natin dito sa lungsod ng Dagupan dahil nataon pa na may sama ng panahon na siyang binabantayan dito naman sa ating lugar at dito sa syudad ng Dagupan gaya ng iyong binabanggit ay tide. No? Ito nga talagang patuloy na siyang nararanasan at nagiging perwisyo para naman sa mga residente natin. Ilang araw na tayo naman ay nakakaranas ng high tide. Mabuti na lamang dahil ngayong araw, Bombo Gerald, ay mababa itong level ng tubig na siyang naranasan din naman natin dito sa syudad ng Dagupan. Pero ito maibahagi lamang natin dahil yung ilang parte na ng ating mga kakalsadahan dito naman sa syudad ng Dagupan ay nakakaranas na ng tubig baha. Dulot naman netong sama ng panahon na siyang binabantayan din naman natin, Bombo Gerald. Nasaan ka pala ngayon, Bombo Laimi? May mga bangka dyan sa likod mo. Saan yan, Bombo Laimi? Yes, dito sa parte ng San Marino, Bombo Gerald, kung iyong matandaan and I'm sure nagawi ka na din naman na dito. Dito lang sa bahagi naman ng ikalawang tulay, malapit naman dito naman sa ating himpilan, sa bahagi naman ng San Marino Bridge sa Bombo Gerald. Okay, Bombo Laimi, mag-ingat kayo dyan. Okay, maraming salamat, Bombo Gerald. At yan naman ang ating mga latest update mula naman dito sa Bombo Radyo Dagupan. Bombo Laimi Perez nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, ang consistent number 1 sa lalawigan ng Pangasinan. Basta Radyo, Bombo. At yan po ang kabuuan ng ating pagbabalita ngayong araw ng linggo at balikan lang natin po itong ating mga headlines. Itong bagyong Karding, inaantabayanan na sa paglandfall nito mamayang gabi. Signal number 5 nakataas na rin po sa ilang lugar dito sa bansa at ang signal number 4 nakataas sa ilang bahagi, kabilang na po sa ilang lugar dito sa Metro Manila. Ang National Disaster Risk Reduction and Management Council nakahanda na rin sa pagtugon sa lalapit ng paglandfall ng bagyong Karding. Ilang eskwelahan at opisina nagsuspindi na rin po ng klase para bukas. At live nationwide via satellite mula sa Bombo News Center Makati, ako po ang inyong anchorman, si Bombo Gerald B. Ulet para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! FIFA World Cup 2022 Trivia. Ano ang pinakadasig nga time o kon oras nga naka-goal sa World Cup history?
Ang Turkish soccer legend nga si Hakan Şükür ang nakascore batok sa South Korea sa 2002 World Cup bronze medal match. 10.6 seconds pagkatapos sa opening whistle. Yes, 10.6 seconds. Amoy na kadasig mga kabombo. FIFA World Cup 2022 Trivia. Masami nga ginalakot sa madamo nga mga pagkaon o kon mismo ginasudaan sang madamo nga mga Pilipino ang salted egg. Ang salted egg ang nahibaluan nga masamihimo sa itlog sang bibe. Ang 50% nga mas madamo ang unod nga calories sang sa itlog sang manok. Kag ini ang nagaunod man sang pila ka mga essential nutrients. Ang calorific content sang itlog sang bibe ang nagikan sa protein, fat, kag carbohydrates. Ang protina nga makita sa itlog ang isa kasahi sang high quality protein kung sa diin ang kada isa nga itlog sang bibi ang makitaan sang 9 grams sang protein. Samtang ini ang nag-unod man sang 9.6 grams sang fat kag 1 grams sang carbohydrate. Ang nasambit nga mga nutrients ang makabulig agud nga ang lawas ang makaproduce sang energy. Mas mangin maunod kag masuportahan ang bilog nga ikaayong lawas kaangay sa muscle, panit, buhok kag iban pa. Mga kabombo, ilabilagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila. Isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapatihan sang kadamaan, wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Bangod wala sang major benefits ang pagsuksok sang bra samtang nagakatulog, wala man ini sang major negative nga konsekwensya. Ang importante, matinlo kag masami ini nga ginalabhan agon nga malikawan ang mga skin issue tugas ang balhas kag bacteria. Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi? Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefits sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabi na gid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India, nga napamatud-ana nga may amazing benefits ang coconut milk sa aton buhok, guya kag panit. Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid, isa ka medium chain fatty acid nga nag-convert sa monolarin sa aton lawas. Ang monolarin isa naman ka compound nga nagaangkon sang antiviral kag antibacterial properties. Kaangay sa pagpati kag ginhimo sa aton nga katigulangan, ilabirigid sang aton mga lola. Napamatudan man sa research nga may maayo nga madulot ang pagnusnos o kun pagmasad sang aton scalp kag buhok sa ulo gamit ang gata sang lubi. Ini bangod nga nagapa-restore sang pagka-dry, brittle kag pagka-damage sang aton buhok kaangay sang split ends. Ang coconut milk ang may ginaangkon nga excellent moisturizing properties nga makadulot sang good nourishing effect. Uy, makabulig man patubo sang buhok ang gata sang lubi pagod sa mga essential nutrients sa pag-angkon sang healthy, shiny hair. Ginpanugyan nga mag-apply sang homemade coconut milk sa aton buhok. I-gentle massage ini sa sulod sang 3 to 5 ka minutos kag padasunan sang pagbutang sang hot towel. Pagkatapos sang 20 minutos, shampoohan ini. Samtang maayo man nga makeup remover kag facial scrub ang coconut milk upod sa olive oil. Hindi lamang nga ginatinluan sini ang aton guya, ginanourishman sini ang aton skin deeply. Apang, importante nga pahanumdum. Rub it gently. Maayo man nga cleanser ang gata sang lubi, bangod may antibacterial properties ini, makabulig sa pagtapna sang pagtubo sang punggod kag acne sa aton guya. The fats in coconut milk do not clog pores, thereby preventing acne.
Samtang ang gata sang lubi epektibo man sa paghatag sang alibyo sa sunburns bangod sang ginaangkon nga anti-inflammatory properties sini. Ang coconut milk napamatud-an nga makapaayo man sa mga skin ailments bangod sang excellent moisturizing effects sini sa dry skin conditions kaangay sang eczema, dermatitis kag psoriasis. Ang natural fatty acid sa gata sang lubi ang makabulig sa dry kag irritated skin kalakip na nga ginakakas sini ang mga harmful bacteria sa aton panit. Ano pa ang ginahulat nyo? Maggamit na sang homemade nga coconut milk for it really works wonders. Ang alom ang normal nga makitaan sa panit sang isa ka tawo. Apang paano bala mabalaan ko ng isa ka alom cancerous? Ang normal nga alom ang nagaduag sang brown, tan o kon black spot sa panit. Posible ini nga flat kung nagabukol kag masami man ini nga bilog o kon oval. Mayara man sa mga alom nga yara na nga daan humalin sang ginbunag ng isa ka tawo, apang kalabanan sa mga ini ang nagatubo sa mga bata. Kalabanan sa mga ini ang harmless, apang importante nga mahibaluan ang pagbago sa mga alom kaangay sang kadakuon, shape, duag, kag texture bangod posible ini nga senyales nga nagadevelop ang melanoma. Isa sa mga senyales ang melanoma, ang bago nga spot sa panit o kun ang spot nga nagalain-lain ang size, shape kag duag. Importante man nga senyales kung ang spot ang mas lain sang sa iban nga alom sa panit. Kung may makitaan nga amo sini nga warning signs, dapat magpasikyar na sa doktor. Diri sa syudad sang Bacolod ang sentro sang pagsimba, ilabi na gid sa mga tumuluo sang simbahan Romano-Katoliko, amo ang San Sebastian Cathedral nga yara na hamtang sa downtown area sang syudad. Nakahibalo bala kamo nga ang ini nga simbahan ang pinakauna nga gintukod sang tong 1825 o kon 197 katuig nang nakaligad sang isa ka pari nga taga Barcelona, Spain, si Father Julian Gonzaga, nga amo gid ang nag-envision sang pagtukod sang simbahan. Si Fray Gonzaga amo ang nangin ikaduha nga nagpungko bilang parish priest sang isa ka village o kun Minuro nga amo na karon ang capital nga Bacolod City. Ang ini nga Minuro gintawag sadto nga Sebastian de Magsungay o kon Pueblo de Sebastian sadtong 18th century nga amo ang ginsundan sa ngalan sang San Sebastian Cathedral kag bilang sunod sa nangin santo patron sini nga si Saint Sebastian. Sadto ang una kag original nga simbahan na human lamang sa kahoy kag galvanized iron roof apang sang pag-abot sang Abril 27 sadtong tuig 1876 o kun 146 katuig na ang nakaligad diri na gin-construct ang current structure o kun stone church sang San Sebastian Cathedral sa pagpamuno naman sang Spanish priest nga si Fray Mauricio Ferrero sang Order of the Augustinian Recollects. Si Bishop Mariano Cuartero sang Archdiocese sang Haro amo ang nag-consecrate sang simbahan sa bispera sang gabi sang kapiestahan ni Saint Sebastian sadtong January 19, 1882 tubtob 1885 sang gintukod naman ang duha ka mga tore sang lingganay sang cathedral. Ang makitan nga dako nga relo sa tunga sang San Sebastian Cathedral sa gwa nga bahin ang gindonar ni Don Luis de Luzuriaga nga nangin gobernador sadto sang Negros Occidental. The San Sebastian Cathedral is a late 19th century church in Bacolod, Negros Occidental in the Philippines. It is the seat of the Roman Catholic Diocese of Bacolod. Luyag mo bala nga mabuligan ng imuguya nga magmangin mahining ukon makaangkon sang top of the line highlighter nga pwede lamang maangkon na sa sulod sang balay. Huo mga kabombo! No fancy skincare products, no messy do-it-yourself masks, kag ini ang pinaagi lamang sa ice cubes nga madamo naman ang nagahimo sini kag nagahambal nga epektibo ang ini nga beauty regimen kag skincare tip. Suno sa mga dermatologist, makabuligid ang pagnusnos sang ice cube sa aton guya adlaw-adlaw. Ang ice makadulot sang pagpahugot sang aton panit sa guya bangod gina-constrict sini ang mga blood vessels diri. Rason nga nagakipot man ang mga pores kag wrinkles sa aton guya. Nagapakupos pa ini sa mga inflammations kaangay sang eye bags kag pagpalangharok sang aton mga mata.
Ang pag-rub sang ice cube sa aton guya makahatag sang soothing effect kung may nagatubo nga acne. Kag ang kabugnaw sang ice nagapapana sang pagpalamula sang panit dulo sang dalalagko nga mga punggod nga nagatubo kalakip na ang sunburns kag rashes. Makabulig man ang pagnusnos ng ice cube sa aton guya sa pag-reduce sa mga aging signs kaangay sang fine lines kag wrinkles ukon pagkurinot sang panit. Ini bangod nga ang coldness sang ice nagabulig sa pagpahugot sa mga pores sa aton panit, making your skin look firmer and younger. Apa ang importante nga pahanumdum, kung mag-rub o kung magnusnos ang ice cube sa guya, dapat inanay lang kag in circular motion for best results. Makaisa man lang ka best kada adlaw dapat nga mag-apply sang ice cube sa guya. Gani, ano pa ang ginahulat mo? It's time for Ice Ice Baby! Isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Lizares Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom bangod sa pagsampot pagid lamang sa fasad sini, yara ang pinasahi nga portiko o kon porch kag sa pagtangla sa tubang sang simbahan makitaan ang clean lines, ang twin towers nga may magagmay nga domes sa ibabaw sini. Sa pagsulod sa simbahan, mapawaw ka sa disenyo. Tastefully designed and preserved, the church's interiors have avoided the catastrophic fate of misguided renovations. Sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad naman sa imo ang mahogany colored altar nga gindekorahan sang gilt curvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan nga amo si San Nicolas de Tolentino, isa ka Italian saint kag mystic. Sa wala kag tuo, yara ang imahe ni San Ezekiel Moreno kag San Rafael, kag sa ibabaw yara si Hesu Kristo. Samtang makitaan ang kapinasahi sang pattern sang salog sang San Nicolas de Tolentino sa Talisay, bangod sa design nga checkerboard nga itom kag puti nga kunlantawon may pleasing contrast sa dingding sang simbahan. Makitaan man ang rows of iron chandeliers nga madamo nga nagalinyada sa atop sang simbahan nga nagahatag sang kasanag sa palibot, ilabi na gid sa tupong sini nga aisles sa salog, separated by a row of Corinthian pilasters and stylized flat arches. Ang pundasyon sang karon nga San Nicolas de Tolentino Church una nga gindihon sadto sang isa ka pari sang Order of Augustinian Recollects nga si Father Fernando Cuenca nga nagabot diri sa Negros sadtong 1848. Samtang ang karon nga structure gintuko dinhi sa sulod sang 3 ka tuig humalin sang 1933 tubtob 1936. The Church of San Nicolas de Tolentino reminds us not only of the work of Father Cuenca but stands as a testament to the unity and faith of the people of Talisay. Matapos nga nagbalatian ang bugos sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, sunod sa World Health Organization o kung WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox, apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na eradicate na ini sa tung 1980, apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade o kon subtype
ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amo man ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis. Ukon isa ka sa isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization ukon WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit ukon malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit ukon internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba ukon tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects ukon materials kaangay sang beddings. Samtang, base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes, kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tubtob nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tubtob nga magbinitog-bitog kag mangin pus-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5-7 ka adlaw. The rush heals by scabbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheets ng WHO nga ang vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan amo man karon ang ginatublok sa mga tao batok sa monkeypox kag ang antiviral agent nga gin-develop para sa smallpox treatment nangin lisensyado naman para sa treatment sang monkeypox. Newer vaccines have been developed of which one has been approved for prevention of monkeypox. FIFA World Cup 2022 Trivia. Sa din balalabing una nga ginpatigayon ng World Cup. Ang labing una nga FIFA World Cup ang ginpatigayon sa Uruguay sa Hulyo 13 tubtob 30, 1930. Sa final round, ang host kag pre-tournament favorite nga Uruguay ang naglutos sa Argentina sa score na 4-2 sa atubang sa manuglantaw nga nagalapot sa 68,346. FIFA World Cup 2022 Trivia. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa gina-consume sa kada adlaw. Alagad sa Panatuntunan Bombo Report Sunday edition, 4 minutos ang nakaligad sa tag ng alas 5 daw nagabubo naman ang ulan diri gani sa Bacolod kag pila ka bahin sang probinsya sa Negros Occidental. Dito sa Southern Negros labi na gid sa Banwa sang Kawayan may pagbinaha to daw kag karon dugay-dugay makuha kita sang report sa Philippine Coast Guard kay do kanselado naman subong kanselado naman ang biyahe. Sa report nga ito nabaton diri sa ang biyahe sa Bacolod, Iloilo, Bacolod, Bangod may aras ang gale warning. Doga dinubli sa mga balita samtang sa Bridco Port may na-recover naman to yang dako naman nga bultos ang droga kuha ko man dugay-dugay sa report ni Bumbo Carla May Defensor. Ara sa piya kalinya si Governor Eugenio Bong Lacson daw kag kuha na to siya sang payag may kantanan sa mga pagbinaha sa Southern Negros kag kun ano ang preparasyon karon sang aton nga probinsya. Although nga hindi kita di maagyan sang bagyo, pero perti galing kabaskog sang bagyo. Daw mahimo nga hindi kita di mahalitan sa hangin, pero mahalitan kita siguro sa mga pagbubo sa madamol nga ulan. Sa piya kalinya, Governor Eugenio Bong Lacson, sir, mayong hapon. Mayong hapon, Bombo Daniel, kag sa mga nagapamati, mayong Domingo na hapon sa Pantanan. Gov, may report kami nga nabaton diri, nga tungod sa nga madamol nga pagbubo sang ulan, nagtaas man ang tubig dito sa Banwa sang Kawayan, kag daw may ara ganito plano ng evacuation na Gov? Yes, I think sa may kulipa pa sa
Kawayan, ang river nag-swell. So of course ang pinaka una maapektuhan is ang mga tao o mga residents by the river, no. So far ang report na nabatong ko, wala pa naman nag-transfer sa evacuation center. Pero nag-transfer sila sa mga silingan nila na mas mataas ang ang lugar, no. But we already came up with a instruction na dapat heightened alert. Although layo ta sa bagyo, pero obviously gadala ulan, no. Problema lang especially sa sur, may mga areas gidya kung sige ang ulan, kadasig ma-swell ang river water, no. So dapat alisto lang ta, and mga DRRM ta all over the province din tagaanas ang alert. So preparado man ang aton nga probinsya, no, nga aton nga sa tiurabi nga may ara sa mga evacuation kag nga tanan siguro nga mga cities and municipalities may mga instructions na halin simo, Gov? Yes, no, but this is already automatic, no. Automatic na especially sa DRRM naton. Automatic na ni basta baskugang ulan, ang mga usual areas bala na nagabaha amo nang ginabantayan. Okay, sige, lastly, Gob, ang imong nga reminder sa aton nga mga kulturan sa bilog nga probinsya. Let's not hindi ta magsalig na layo ang bagyo. Although in some areas namin ning ulan kay gabulig man sa sa mga tanom naton. Pero you should be familiar with your area na kung gabaha na das ang una, it's possible na kung sige ang ulan, mabaha naman dira, no. So alisto lang ta kung may panawagan na gid nga transfer na gid sa evacuation center, hindi na lang magduwa-duwa. Ang aton nga PDMPD, Gov, alerto man kag sige ang monitoring. Yes, I was talking to ang aton head si Park Gailian. Exchange notes kami, and amo to na may alisto na sa all over the province. Okay. Sige, Gov, salamat gid sa imong oras kag may ngapon sa liwat. May ngapon, Bombo Daniel. Si Governor Eugenio Bong Lacson, ang amay sa probinsya sa Negros Occidental. This time, mga kabanan, kuhaan ko na ang report antes ang Philippine Coast Guard. Kuhaan ko na yung report ni Bumbo Carla May Defensor. Ini may kantanan sa drugs nga na-intercept. Dira sa Ruro, sa Bridco Port. Kag damo ini nga drugs, hindi siguro preparasyon na ni sa palabuton nga Mascara Festival. That's why daw kadamo isang bulto sa nga drugs nga na-recover. So ang advice na naton sa aton mga kapulisan kag sa PDEA, hugton pa gid ang pag-monitor. Kay ti may ara na kita yang daan pa nagupnop nga magasululod ang madamo nga droga. Tanahon tabi kun idid ang pagbantay sa mga puerto, sa airport, sa kundi na nga mga pwede masudlan sa sini mga drugs. Tanaw na to nabi kun hugot ang pagbantay kung makalusot pa ini sila. Kay man sa nasiling ko na, laban-laban gamiton ini banwa sa sining pagatigayon naton nga Mascara celebration. Sa piya kalinya, Bumbo Carla May Defensor. Please come in. Sa Pamadan, dahil sa kadresipong sa Drive Portion ng Bacolod, kung sabihin may lalaki din na nakuha isang suspected Shabu Bombadan, kag ginaguluban sa ini 1 million pesos ang balor sa suspected Shabu Bombadan. So ini siya, amo ang kilala kay Raymond Dumangkas sa subong hapon Bombadan, no? So initial diri Bombapons magpapadulong ini siya kung tani sa may area sang Dumangas gikan diri sa syudad sang Bacolod, Bombadan, no? So Bombadan, sa subong nagapatigayon ang inventory sang katabo sang PDEA kay sang police station 2 at the same time ari madiri ang Philippine Coast Guard sang Negros Occidental, Bombadan, no? Grabe ang hangin diri, pero may makitaan kita diri nga mga pasahero nga nagapadulong diri Bombadan, no? Mga around 4 PM may mga pasahero pa nga
padulong diri kag may nakalakat pa gani nga barko Bambada. Amo ni ka nga don sini nga i-update kay Coast Guard Commander kay Sir Mercurio Bambada no. So subong ati ari nagapadayon pa ang inventory. So more or less 150 grams ang kabuhaton sa suspected shabu nga nakuha kay Raymond Dumangkas nga taga Barangay Patlad Dumangas ay Iloilo Bambadan. Okay, so di na ni siya subong? Ari siya Bambadan no. Si Raymond Dumangkas. So try sabihin natin na pamakuton sa Bambadan no. Kung diin ini siya kung tani magapadulong kung diin ini siya halindiri sa syudad sang Bacolod Bambadan. Okay. Nagkida Bambadan. Gabi. So pati kayo na biyabi kung para mabalanta? Tayo sa Bacolod. Wala. Galing. Sa Tumanggas, tabok lang din. Bacolod. Dila lang ko sa SM basta. Ano? Sa SM lang ko basta. Dumangas, nagkagto ka din para magpa-SM? Tapos, ano ka sa SM? Lagaw-lagaw. Malagaw-lagaw ka? Nagpila na nagsubong ang isa ka last night ha? Wala ko kabalo, no? Idinaling. Gindrap na sa ako na. Kinano? Gindrap. Gindrap? Din ka mo nag-abdanay o kung nagkitanay? Sa Solodition. Sa din? Sa Solodition. Susunod SM? Paano yung ginatag sa ino? Kag sino na sa? Butang CR, wala ko kabalo. Kilala. Ano? Wala ko kilala. Tawagan lang ko nila. Ano siya, babae o lalaki? Lalaki, pero wala ko kilala. Wala ka kilala siya? Anong? Anong plastic pag-atag sa ino? Saka plastic, anong pag-atag sa ino? Nakapagkasun sa plastic ng pula, galiming po ako lang kayo. Oo, tihuwag ka ginamangkot nga kung anong unod sila? Uy, kuha ko mo lang yan. Haging kuha mo lang kay Wai ka makabalo kung anong unod. Haging kuha mo lang, pero hindi mo siya kilala? Hindi. Bambadan? Di anong mahambal niya karoon kay ginpusasan siya? Ano? Wala. Mga barangay. Ano naman sa mga mahambal mo kay napusasan ka na? Ha? Wala na. Ano comment, Bambadan? Comment? Why sa panawagan sa pamilya niya, sa mga kilala niya. Taga din gini sa taga Dumangas gini siya? Bambadan. Iloilo ka, Ged? Oo. Ano mahambal mo sa imo sining pamilya? May mensahe ka sa pamilya mo? May mambay ka? Okay. No comment na siya, Bambadan. Pero taga Iloilo siya. Ano ang pamatyagan niya subong abi? Di ano ginakulbaan man siya or nagalalain siya or ano ang iyang mabatyagan subong? Bakulbaan ka man. Ano galing nag-dancing mo? Lalaki o kung babae? Wala ko namin daw. Pili ko na. Sabi nga si Archer. Paano mo nabalangin dito din bilang? Sige, okay na Bumbo Carla. Kaya may nagasaligbat ng kalay niya tingog. Bambadan. Sige. Bambadan. Sige na kadano mag-interview da. Bambadan. Bambadan, no? May nag-text o kung nagtawag man sa iya. Para kuhaon ini nga nasulod sa plastic ini nga suspected shabu Bambadan. Tiyan mo gadi man subali tiyan mo man na pirmi ang ginarason kung madakpa na nga wise lang kay balo kay ginhatag lang sila, gindaho lang sila. Tiprong pamangkot kalinta sa Dumangas. Ano gidyang katuyuan mo kadto diri makadto ka lang diri para maglagaw lang gid sa SM? Kamali kani ambal niya Bambadan, no? Lagaw na lang ini siya sa SM sa nagyara sa community sa iya. Kabukon Bambadan di amo ang nakita suspected shabu ka nagabalor sa account sa kamilyon Bambadan. Okay, imagine mo na nagabalor 1 milyon nga shabu. Do ka dasi lang sila yang magtulo transport sa amo ni kadamo nga drugs ba? Amo gid gani Bambadan, no? Pagkiti lang iya sila pag-transport sini nga illegal nga droga. So subong ati Bambadan natapos na ang inventory sa subong hapon Bambadan. So try ta naman ang katapos ng PIDEA regarding sa illegal inventory. Okay, sige. Saan natin tingog si Agent Bamboo Bambadan regarding sa illegal drugs nga nakuha sa isa ka lalaki.
Oh, sir, sige, Abi. initial information regarding the paano isa na dapat. Bali, ang aton nga subject rin, no, or ang suspect sa ining operation, bali, nag-decline ni siya yung mag-agi sa aton nga scanner din sa Bredco. And upon approach ang guard sa iya, nag-isol saya para para i-scan ng iyang mga bag. So, nag-indicate sa sang dulutang Gio, then insunod sa sangaton nga mga operatiba, no, maritime, as well as ari man ang aton nga PNP, ang PDIG nga naka-standby, and ang interdiction unit ng PDEA. So gitanaw sa din sa nagkadto, nagkadto sa isa ka basurahan din hapon ning green nga daw ginputos ang masking tape, no. So ato na recover, and ato siya gi-hold, and then kulata ka mo, no, ang mga witnesses din gi-open natin, and nakita natin nga isa ini ka suspected siya po, no, na more or less ang kabigaton niya is 150 grams nga may street value na 1,020,000. Sir, sa palay tayo sa subject. Bali sa iyang siya, no, nagaling sa Dumangas, kaya may nagtawag sa iyang may kuluwaon isa, then may pick up na sa SM, then mabalik naman sa luwas sa Dumangas. Ano According sa iyan sa buno, kaya wala sa pag-inasa na investigan mayo, according sa iya, gibigin lang ko na sa CR sa SM, then amo pag-pick up niya. So amo pa na natin ito investigaran kung paano, kung tuod na ang iyayang aligasyon na amo sila. Sir, ano galing yung information? Raymond Dumangka. Resident Yes, oo. Silang edad, sir? Wala ko na pang edad, no? Silang edad, sir? 36 years old, oo. Kasi subong, sir, di ini siya. Subong ikakustodin ito sa, sa Station 2, no? Since it was a joint operation of PNP Station 2, Maritime, Coast Guard, PDEC, and PDEA, Negros Occidental, and PDEA Interdiction Unit. So, Agent Tambo, thank you so much. So, bang madaan, o tala, si Agent Tambo. So, i-try man natin, diri ang reaction man sa katapos ng Coast Guard regarding diri sa nakuhaan nga suspected shopper. So, pwede ko ka live? Okay. Sir, ari si Commander Mercurio, abang madaan, sir. Live kita, kay Bongo Dan. Yes, sir. Yes, sir, mayang hapon. So, sir, ano naman diri ang mahambal mo kay another, no? Suspect naman nga nag-transport ng illegal na droga o kung magadala kung tani sa area sa Tumang. Ano man ang mahambal? Well, of course, no. Salamat kami sa atong chemistry sa ng mga law enforcement agencies nga kung sa dili. Ini nga mga aktibidades, mga puan, mag-isang galdra, aton nga suspect, interdict, or ma-apprehend sa mga military agencies. Of course, PDEA would be the prime agency kung sa din pag-abot sa illegal drugs. Sila na specific na mandato. Kita tanan ng mga government agencies, we are always in support, including PNP Maritime, Philippine National Police, Philippine Coast Guard, and of course to the stakeholders. So inita na aton nga efforts strengthening our maritime security pag-abot sa mga illegal nga droga. Sa patanan yung mga pasayro, sir, pagiging sa standard. Well, of course, tanan na may kita sa ginatawag na procedure sa pag-check ng ilang no? Isang diri sa port, may kita sa ara sila nga pag-check ng ilang luggages sa ilang mga bagay. Gina-strengthen na argumentation sa ato ng mga personnel kag mga K9 unit. So, ba't naman yan, sir, sa may mga dala sa mga salakyan? Paano hindi sila mas-cut? Well, managani may mandatory paneling kita. So aside from the anti-carnapping act naton, which is tanan ng mga salakyan should submit necessary documents to include ORCR and the drivers and the passengers on board, pag-abot nila sa barko, ginamandatory paneling ng mga role.
dito sa lumagas and then Yes, ma'am. Yes. So, Bambadan, kaya mo na apayag ni Commander Mercurio. Sir, Bambadan, Bumbo Carla. Ari naman, mangkutos naman naman, sir, ang about naman din sa Bagyo, ano naman din sa Subong, sir, may cancellation. Well, so far as of now, since mayara kita sa weather reform activities, wala pa bang abot diri sa aton sa Western Visayas na public storm signal is confirmed biyahe. We will issue necessary notice or cancellation of trips as the bad weather or the inclement weather condition becomes more eminent. Bumbo Carla. Sa Subong, ma'am, wala pa. We will issue necessary notice kag na-publish ka na. Regular. Wala pa din may nasa mo pa ba sa'yo? Yes, ma'am. Bambadan. So Bumbo Carla, ati kaya ang una natin information na baton as of 4 p.m. do may arasang advisory ang Coast Guard nga kansilado ang biyahe tungod sa gale warning. Okay, sir, may advisory ang Philippine Coast Guard. Sir, nga 4 p.m. ang cancel na gate Bambadan ang biyahe. As of now, ma'am, direct kaway pa ko issue kay ang aton based sa pag-asa ng porta. Okay. Yes. So, Bambadan. subot nga doon may biyahe pa Subong. So, sa Subong, sir, may biyahe pa din. Yes, ma'am, kaya ginatan niya itong suspect is supposedly to matabok siya sa Iloilo. Okay, sir, sige. mo na lang sa aton sini nga mga kauturan. Well, of course, sa tanan natin nga mga biyahero kag mga kauturan nga diri sa Negros nga magtabok. So, kamo na maghalong kamo sa Subong nga we will issue necessary na notice and timely advisories pag may cancellation of trips. So, mas mayo na lang hindi na Sa muna nga panahon, mas mayo na lang kung hindi man nga tama ang importante, paiway ta dala na pagbiyahe. Sir, thank you so much. So, Bambadan, ito si Commander Mercurio, ang ating sininga commander din sa syudad sa Bacolod sa Pilipina Coast Guard Bambadan. So, gibisata na lang gid, no? Ate, amo ni Subong, kita na lang nato ng sitwasyon din sa Gua. Ate, mayara pa man gid Bambadan sang barko nga nagapasaka pa sang mga pasahero. Pag Subong Bambadan, ang hangin, hindi magitanto, gid normal na malangid niya kung ara kita diriya sa may tupad niya sang port Bambadan, normal lang gid niya ang hangin diri Bambadan, no? Pero kasi tungod niya, Bambadan. Wala naman na nag-inulan Subong? So far, Bambadan, wala, no? Ang diri Subong, ang sitwasyon diri Subong, dito wala, inulan Subong tinion Bambadan, do naghulaw na ang ulan. Antis kita diri kagaina nagpadulong, do medyo manugtupa, pero pag abot din nagtupa, kit madamol-damol man. Pero Subong wala naman gid Bambadan, no? Subong gani nagapasaka pa ini sila sa pasahero diri sa may area sa Bradco Port, Bambadan. Okay, so klaruhon ta ang report kay earlier daw nakabaton kita sa information nga kansilado ang biyahe kay may gale warning. Pero sa Subong mismo sa baba ni Coast Guard Commander Mercurio, siya nagpayag nga wala sang advisory daw kag padayon pa ang biyahe sa sini nga mga tinion. Galing kay medyo mabalod lang siguro ang kadagatan kahit sa aton kauturan nga gusto magbiyahe kung hindi man tama importante na anay maglakat kaysa Subong ang kalangitan masyado ka dulom Bumbo Carla bisan pa nga wala na gid man nagabubo ang madamol nga ulan. Yes, Bambadan, no, sa Subong wala magkikita sa may mabatyagan diri nga pagulan pero madamol, no, ang aton sini nga kalangi kon madamol ang kaitong madulom, no. So amo na lang gid na gani Bambadan panugyan sa tanan niya kung amo ni ang sitwasyon hindi na lang gid sila mag-attempt kini magtabok bisan pa sang wala pa advisory diri sa Negros Occidental Bambadan. Okay, pero ang mga pasahero hindi gid man siguro masyado kadamo Subong. Yes, Bambadan, makita nato ni hindi gid tanto gid kadamo ang pasahero nga nagaabot diri Subong sa Bradco Port. Iti makita Manila Bambadan, no, kalaway gid Subong sang aton sini nga panyempo Bambadan. Sige, salamat gid Bumbo Carla. Yes, Bambadan, sugikan diri ini si Bumbo Carla may defensor para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Assistant Overall Number 1 sa Bacolod, Basta Radyo. Bumbo. Salamat gid Bumbo Carla may defensor. Mga kabyanan, wala pa sang advisory ang Coast Guard Bacolod nga may pag-untat sang biyahe, no? Kay sige-sige pa subong ang biyahe sang mga fast craft halin sa Bacolod pa Iloilo kay Iloilo Bacolod. Ang aton lang yang advice sa mga kuturan kung hindi man tamang importante pa iwan lang ang biyahe.
Sa Luzon area, may 5 na to ka lugar ang ginpaidalom banwa sa signal number 5. Kag ang Manila area, may mga ara man sa idalom karon sa signal number 4. So masyado ka baskog ang bagyo kay nagamadlos ini siya ko magbutyugid ang kabaskugon niya, nagalabot sa 240 kilometros sa tagsa ka oras. Imagine nyo na kung ano ka baskog ang 240 kilometers per hour. No? Para nga may balaan niya kung ano ka baskog, testingan nyo sakay sa auto or sa anuman nga salakyan nga nagadalagan 100 kilometers per hour, ipagwa nyo ba lang inyong kamot? No? Kaya mabatyagan nyo gid kung ano ka baskog ang hangin. No? Sa inyong kamot nga paliro niya ang kamot sa 100 kilometers per hour lang nga lagan sang salakyan. Kung mag 120 kilometers per hour ang lagan sa salakyan mo, grabe nagigani mo. Baskog nagig kayo ang hangin kung ipagwa mong imong kamot nga makuan gidya. Madalagid pa madalagid sa hangin. Ti imagine nyo kung inasa 120 kilometers per hour lang. Kung ang hangin nagabaskog sa 240 kilometers per hour, imagine nyo kung ano kabaskog ini. Now, that's why nga paidalom sa signal number 5. Now, paidalom sa signal number 5 ang dito ang 5 ka area dito sa Luzon, dito sa Quezon Province. Siling isang kilala ko siya, ti amo na ni ang sukot sang aton nga Mother Nature. Kay kita man amay kaymuan sa tamasa naton, pagsagad naton kung pagkamasa naton sa aton nga Mother Nature. No, may pati ang mga weather daw hindi na daw abnormal na kag ang kabaskugon sang hangin sa tagsa nga magbagyo sobra-sobra na gid ka baskog sa subong, no? So amo ni, no, karon dugay-dugay mga alas 7 sa gabi posible magabalik ang o kung magabalik mga kabinan sa mga alas 7 karon ang Bombo News Center kay magahatag sang update sa bagyo, no, dito sa Luzon area. Kag subong man ang makuha man sang pinaka reports, mabatian naton karon ang mga reports sa nagkalilain nga mga Bombo Radio station sa Luzon area, ilabi na gid sa mga lugar nga apektado sang bagyo, no? Makuha kita sang update. Tutok lang kamo banwa sa aton mga kabumbo nga may mga himata dito sa Luzon. Tutok lang kamo diri sa Bombo Radio kay dulong sa nga Bombo News Center ang tanan nga update sa kung ano na nagakalanabo sa pila ka mga lugar nga ginawaswasan karon sa ukon nga ara karon sa ara karon mga kabiyanan sa bibi nga makuha na gid mawaswas na gid ang hangin, way pa man gid ka landfall, pero karon dugay-dugay ang iya sining landfall kag tan-aw naton kung ano ka baskog, no, pangamuyuan na naton nga hindi gid tuman ang kalitan nga iya pagatugahon kag kung may arag imang kalitan sa propiedad lang. Kaya na pangamuyo lang natin nga wala sa madamo nga magkalalitan nga mga kabuhi sa aton mga kuturan dito sa Northern Luzon. 28 minutos banwa ang nakaligad sa tagnang alas 5 diri sa aton na pangalagad sa palatuntunan Bombo Report Sunday Edition. Ginakulabos kita sang oras diri sa aton na pangalagad. Updanay naman kita karon sa palatuntunan Bombo Harana kag iban pa upod sa inyo anchorman. Ini si Bombo Daniel Lecciones para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall, number 1 sa Bacolod, Basta Radyo, Bombo! Nakahibalo bala kamo nga ang makitaan nga dako nga konkreto nga simbahan sa sudad sang Silay, probinsya sang Negros Occidental nga San Diego Pro Cathedral ang nahuman pagid lamang sadto sa Kawayan, Nipa, Kugon kag Amakan. Mga 246 na katuig ang nakaligad. Tuig 1736 sang gintukod ang parish sang Banwa pa lamang sadto nga Silay kag nagpatukod ini sang pinakauna man nga simbahan nga nahuman lamang sa light materials. Sa pagbulig sang administrasyon sa Pungko Santo nga Gobernador Silio nga si Alejo Severino kag sang pinakauna nga pari sa lugar nga si Padre Alejo Ignacio D. Molinas nga taga Pungsod, Espanya. Ginhingaddan ang simbahan nga San Diego Parish Church sunod sa ngalan santo sa patron sini nga si San Diego de Alcala nga isa ka Franciscan saint. Tuig 1841 sangang isa naman ka parish priest nga si Father Eusebio Locsin ang nag-initiate nga bagatukod sang mas permanente nga simbahan
nga nahuman sa bato kag kahoy. Ginsuguran ini sa pagpasanyog sang atop ang galvanized iron kag iban pa nga parte sang simbahan. Apang sang nag-ibwal ang revolusyon sa tong Nobyembre 5, 1898, wala ini natapos kag nauntat. Tuig 1925 na sang ang mangaranon nga silay noon kag sugar baron nga si Don Jose R. Ledesma ang nagdonar sang dako nga kwarta sa pagtukod sang dako kag bag-o nga simbahan. Ang Italian architect nga si Lucio Bernasconi amo ang nagdisenyo sang bag-o nga simbahan kag sang ulihi ginhimo pa niya ini nga modelo sang pagbalik na niya sa Italia. 1927 sang nakompleto tukod ang simbahan nga may twin bell towers base sa Romanista o kon Renaissance nga disenyo. Disyembre 25, 1974 sang ang sadto obispo sang Diocese of Bacolod nga si Monsignor Camilo Gregorio ang nagdeklarar bilang pro-cathedral, rason kung nga ginatawag na ini sa karon nga San Diego Pro-Cathedral, the only Catholic church to be declared as pro-cathedral in the Philippines. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapilabala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittle brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinloan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka bes kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Ang 2022 FIFA World Cup natala na sa Nobyembre 21 tubtob Disyembre 18, 2022. 32 tanan ka mga teams gikan sa nakalinlain nga mga kapungsuran sa bugos nga kalibutan ang magapaindis-indis agud mo ang makakuha sang FIFA World Cup trophy nga nahuman sa Bulawan kag ginakabig bilang one of the most expensive trophies in sporting history. Nga sa karon nagabalor sang 20 milyones dolyares. Sa baragta sang sini nga hinampang, ang Brazil National Football Team amo ang may pinakadamo nga kampyonato nga nagdangat na karon sa 5. Samtang ang France amo ang most recent champion sa giniwat nga 2018 FIFA World Cup nga giniwat naman sa Russia. Ang vitamin D mayra sang madamo nga papel sa aton lawas. Essential ini sa pag-angkon sang good health. Ang mayor nga papel sang vitamin D among pagsugo sa mga cell sa aton gut o kuntyan agud mag-absorb sang calcium kag phosphorus. Ang duha ka mga minerals nga importante sa pagpabilin nga makusog kag healthy ang aton nga tulan sa kalawasan. Buot silingon, ang vitamin D nagabuli gini sa pag-absorb kag pagpabilin sang calcium kag phosphorus sa aton lawas. Our heart, muscles, and nerves also need calcium to function properly. Sabahin naman sang phosphorus, ang main function sini among pagporma kag pagpatubo sang bones and teeth. Kung kulang naman kita sa vitamin D, mangintunaan ini sang pagdevelop sang pila ka seryoso nga mga balatian kaangay sang osteoporosis, cancer, depresyon, muscle weakness, kag manginhalinan sang kamatayon kung lala na ang balatian. Makapila ka beses kung magpangapi sa isang adlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bagod may ara ini sang ini maayo nga epekto sa lawas. Apang paano bala mibuan kung masobrahan na kita sa kape? Nahibaluan nga ang 400 mg sang caffeine o kung kapin-4 katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults. Apang, dapat naman ini nga hagan-haganon kung makabatyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubrahan ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo, hindi makatulog, anxiety, kag masami nga ginanerbiyos, kalakip na ang paglingin sang ulo, pagka-irritable, masami nga pagpangihi, pagpalangurog sang unod, kag pagdasig sang kuba-kuba sang dughan. Gani mga kabombo, hagan-hagan lang sa kape.
Kung ang hampang basketball amo ang mas ginakakunyagan naton nga mga Pilipino, apang salos tanan nga parte sa kalibutan, ang nagapanguna o kon most popular sports in the world, amo ang football, better known as soccer sa US kag Canada. Sunod sa latest world statistics sa sining nga tuig 2022, ang football amo ang nagapanguna ilabi na gid sa Europa nga nagadagat sa masubra 4 billion sa kalipay ukon sa kasubo, sa kahamungayaan ukon sa kaimunon, sa maayong lawas ukon sa balatian, tubtob sa amon kamatayon. Ang pamilya karon. Ang pamilya isa ka bugay sang Dios, kag matahom nga bunga sang iya nga gugma. Apang ano ang nagkakatabo sa aton pamilya karon? Ang pamilya nga dapat kuntani mabakod nga sarandigan sang katilingban. Naging mahuyang nga bahin sang katilingban. Nga, ano ang natabo sa aton pamilya karon? Ang pamilya karon. Mayong adlaw kag malipayon nga pagpamati sa inyo tanan mga pinalangga ko nga mga abyan sa kahanginan, kagyari naman kita sa aton programa, Ang Pamilya Karon. Ako sa gihapon ang inyo abyan sa sining aton programa, si Sister Ninia Lurilia, sang Daughters of St. Paul. Gagaupod man naton diri ang aton matutom kag maukod gid nga pari, si Father Francis Perez, Kura Paruko sang Triumph of the Holy Cross Parish, Kamingawan, Bacolod City, sa paghatag sang laygay sa tagpadala sang ila kasaysayan. Welcome kag maayong adlaw, Father Francis. Maayong adlaw, labing hinigugma kag palangga naton na tagpalamati sa kahanginan kag subong man sa sini nga estasyon. Si Father Francis Perez sa gihapon ang inyo alagad kag abiyan sa kahanginan sa aton nga programa Ang Pamilya Karon, kag siyempre naman ang akong partner sa kahanginan si Sister Ninia nga kaupod naton sa aton nga programa kag subuman sa tanan naton nga mga tagpalamati, most especially sa inyo nga suki naton kag tagpadala sa sulat. Magpadayon kita sa aton matahom nga programa para sa aton mga pamilya, ilabi na gid ang tagsa nga nagapamati sa sini nga programa kada semana. Aton karon tagaan sang atensyon kag panahon ang sulat ni Serafin. Upod kay Serafin, kag sa iya bugos nga pamilya, mga muyo kita. Umahigugmaon nga Dios, amon ginabayaw ang tagsa ka pamilya, ang aton mga amay kag iloy sa panimalay, ang intensyon ni Serafin. Amon ginatugyan sa imo pagtabang ang palaligban sa amon utod nga si Serafin, bendisyon ni ang iya katuyuan nga masunod ang imo dalan. Initanan amon ginaampo paagi sa imo anak nga si Jesucristo sa kaisahan sa Espiritu Santo, Dios sa tanan nga mga tuig sa mga katuigan. Amen. Aton karon pamatian ang pagsaysay ni Serafin sang iya palaligban nga gindanggop man diri sa aton programa paagi sa isa ka drama. Paghatagan dayon ini sang panugdaon ni Father Francis. Tawagan lang ninyo ako kay Serafin, 28 anyos, nagatrabaho para sa akong pamilya, upod ang akong utod nga babae. Ang among ginikanan hindi pagid man tigulang, apa mga senior citizen na sila, kag masiling ko nga pasaway sila nga duha. Suno sa ila, nagakadapat lang nga kami naman, ang magsagod sa ila tungod tapos na sila sa ilang obligasyon sa amon. Dili ko suguran ang akong pagsaysay.
Anak ko lang kamo ha. Kag ini hamak ang amon inagihan ni nanay nyo. Agod nga mahatagan kamo sang maayo nga buwas damlag. Gusto si tatay ninyo. Pulaw bugtaw kag tuman gid ang amon sakripisyo. Agod lang nga makatapos kamo sa inyo pagtuon. Siguro kinahanglan na nga kamo naman ang masagod sa amon. Nay, tay, naibala man namon nga inyo ginhimo ang tanan. Agod lang nga matagan kami sa amon kinahanglanon. Kagagod nga makatapos kami sa amon pagtuon. Kag initanan, amon ginapasalamatan sa inyo. Tungod responsable kamo kag matutom sa inyo pag-atipan kag pagbatiti sa amon. Matuod ang ginisiling ni Manong si Rafin, nay, tay. Kay kung hindi sa inyo paghimakas, siguro wala namon malambot initanan. Kag wala man kami nagapabaya sa aton diri mga kinahanglanon sa balay Apang ang hindi ko lang maintindihan, kunya nga hindi pa kamo satisfy sa amon nga ginahimo para sa inyo. Ano gid ba ng amon dapat himuon, nay? Agud nga makontento kamo? Prangka ko ini nga isiling sa inyo ha. Kung loyag ninyo may baluan ang tanan, nga amon gingasto sa inyo halin pa kamo sang bata, amon ina ginlista nga dapat ninyo bayaran. Siguro, hindi man malain kung amon kamo ginasukot. Kay ti, may mga trabaho naman kamo. Kagagod nga mapakonsuelo man ninyo kami Wala gid namon ginalauman nga ang tanan nga gingasto sa amon dapat namon gali nga ibalik sa ila. Daw ano kasubo sini nga hunaw-hunaon? Para sa akon, siya king ining ila ginpahayag sa amon nga ila mga anak. Sa pagpadayon ko pagid. Amo gid ining inyo ginapangayo sa amon nga ang tanan nga inyo gingasto sa amon ibalik namon sa inyo. Bayaran namon tanan. Wala man namon ginakalimtan ang inyo pagpangabudlay sa amon. Kag hindi namon ina maripatan, nay, tay. Sa bagay nga kami, nagatinguha man nga mahatag sa inyo ang inyo kinahanglanon. Pero ang inyo pagtinguha, kulang pa. Kagda wala kamo sang utang nga kabubuton. Masakit nga kamatuuran nga wala gid namon ginalauman nga amo gali ini ang ila gina-expect sa amon. Ano ba dapat namon nga himuon? Agud mahang panilang amon balatyagon kag pagtinguha nga ang tanan nga amon ginahimo para man sa ila. Akon gidulaton ang inyo panugdaon kag laygay Padre. Madamo gid nga salamat ang tagpadala, Serafin. Susubong adlaw laton nga pamalandungan ang kabuhi sang isa ka pamatanon 28 anyos si Serafin sa iya nga palaligban sa iya nga ginikanan mga senior citizens. Sa sulat nga ginpadala sa aton ni Serafin, tila binagid sa iya nga problema sa iya nga ginikanan senior citizens. Kag kabay pa nga nakapreparar na kamo dira ginikanan plastar sing maayo. Nanay kag tatay kag pamati kamo sang maayo kag pamalandongin ninyo ining sulat nga ginpadala sa ato ni Serafin nga iya na gina-experiensyan nila nga mga kabataan paagi sini. Isa sa nga dako ginaton nga ginapamalandungan sa aton Kristiyano nga pagpangabuhi among ginbilin sang aton Ginoo ang amay sa kay Moises ang ginatawag naton ang Decalogue o kun ang napulo kasugo sang Dios. Nga ikaapat sini nagasiling tahura ang inyo amay kag iloy. Kag sa amuman nga bagay, gini-emphasize ko gini sang ginsilibrar ang Grandparents Sunday, ang ginhambal man ni Sirach nga propeta, nga nagasiling tahuron ang aton amay kag iloy. Tatapon sila bisan mga tigulang na sila. Ini sa normal nga sitwasyon, kag bisan sa matag-adlaw naton nga pagpangabuhi. Apang, may mga upang, may mga problema nga nagatuhaw sa aton nga panimalay sa mga kabataan kag subong man sa mga ginikanan. O nagid, mga ginikanan, mga amay kag iloy, ano ang inyo obligasyon sa inyo nga mga kabataan? Una, panumdumon gid naton, ang inyo obligasyon ginatawag nga 3 moral obligations sang mga ginikanan amo ang pagpakaon,
ang pagpatuon, ang pagpabieste, kag subong man ang shelter nga ila kinahanglanon diri, lakip na diri ang education kag iban pagid. Iniya sa aton iya nga social nga pagpangabuhi. How about iya sa aton nga spiritual nga pagpangabuhi? Na? Diri man sini aton talakayon ang inyo pagid nga pag-atipan sa mga kabataan religiously. Agod mangin malapit sila sa Dios kag sila isig katawo. Napukos ang sulat ni Serapen sa iya ginikanan. Kay subong ang iya nga mga ginikanan nagapanukot, no? Sang ila nga gasto, sang tanan-tanan ang pagkaon, tanan na ila na gasto. Sang gagmay pa ang mga kabataan kag na-eksperyensyahan ini, no? Ni Serapen. Nga si nanay kag si tatay niya nagapasaway kag da uribanon, no? Kag pariyo gid sila nga duwa. Ang amay man nagasiling sa ila ni Serapen. Kag mga utod nga anak lang namon kamo. Nagpulaw bugtaw kami, nagsakripisyo, ginpa-eskwela kamo, ginpadako kamo, gani kay may mga obra na kamo, bayran ninyo ang tanan namon nga mga gasto sa inyo. Mga ginikanan nga nagapamati, isa ini sang pinakadako gid iyang loopholes o kon kakulangan ninyo nga mga ginikanan. Sa sakramento sang pagkasal, ang ikaduha dira nga pamangkot nga ginahambal sang pari sa mga mag-asawa nagasiling, handa bala kamo nga duha sa pagtuytoy sa mga kabataan nga ihatag sang Dios sa inyo agod nga sila mangin maayo nga mga Kristiyano? Ang sabat ninyo nga duha, "Hoo, Padre, handa kami." Ano ini nga mga kabataan? Ang mga kabataan, hiyas. Anong hiyas? Pressure. Bunga sang paghigugma sang amay kag iloy. Sa sakramento sang pagkasal kag sa ila nga pag-asawahay. Kasi nasiling ko na ang moral nga obligasyon sa mga kaginikanan, amo ang pagpadako, ang pagpakaon, to give them shelter, kag sa ila clothing, kag sa ila educations. Waay diri iya nagasiling nga obligasyon sang mga kabataan nga kamo sila naman iya ang inyo nga sukton kay sila inyo nga gin tagaan sini nga moral nga obligasyon. Labing hinigog mga ginikanan nagaproblema karon si Serapen bangod sini, no? Kay ti kun aton matuod nga pamalandungan sa aton nga pagpangabuhi, sino kag ano ang obligasyon niya sang kabataan sa ila nga mga ginikanan? Now, mga ginikanan, ang nagakatabo iya subong, ginatawag ninyo inyo nga mga kabataan nga mga waay sing kabalaslan. Nga ang waay sing kabalaslan, how? Kay nagakalipat sila sa paghatag sa inyo? Obligasyon ninyo iya ang pagpadako sila, bangod kay amo ini ang obligasyon nyo, nagpalangasawa kag nagpalamana mo. There are two elements sa sakramento sang pagkasal. Ano ini ang number 1? Katampad. Second, procreation. Ti ano inang procreation? Amo ang pagpundar sang pamilya. Ang procreation, amo ina ang mga kabataan nga naghalin sa inyo nga mag-asawa, sa inyo nga amay kag iloy, nga kamoy ay instrumento sang aton Ginoo para sa mga kabataan. God is the creator. And kamo nga ginikanan kag ang tanan co-creator sa plano sang Dios. Gani hindi lang kay basta-basta iya nga anytime hindi na ninyo makilala kag maisipan ang inyo kabataan bangod kay amo ni amo to kagway na gani kamo iya sang panahon sa paggiya sa ila sang maayo. Serapen, now ang masiling ko lang kay siling nimo sa imo nga sulat sala bala namon ini Father nga ginatumboy kami kag obligasyon gid bala namon nga bayran sila sang ila nga pagpadako sa amon. Serapen, nga ahaw, nagpamilit ka nga matao ka sa sining kalibutan? Wala ay. Ikaw yan ang inbunga lang, either sang paghigugma sang nanay kag tatay mo, kag bangod kay ginatag na sang Dios, te ila na obligasyon niya, ila suliton ha?
ginikanan inyo ina obligasyon sa inyo nga mga kabataan bilang mga ginikanan. Pero hindi kamo iya mag-isip kay hindi na nila utang, ha? Ginikanan hindi na nila utang sa inyo kay obligasyon ninyo ina ang pagpakaon, pagpadako, pagpabiste, pagpaeskwela para sa ila. Ti imagine kay mo iya nga abi sukton mo iya ang bata mo sugod sang gamay pa siya hasta nga nagdako na siya kag hasta nag-eskwela siya abaw ginalista pa ninyo nga mga ginikanan. Grabe no? Daw nagalista ka mo iya sang 5-6 sa munog pasaka iya nga negosyo sa mga kilala naton dira. Si Rapen, tinaga problema ikaw kaya mo ini ang siling sang imo tatay kag nanay nga wala kamo sing kabalaslan, wala sila sang pasalamatan sa inyo. Kag amo man ina nga kun aton matuod nga pamalandungan, kadamo man sa mga ginikanan nga ang ilang nga mga kabataan nga mga manghod wa ay makaeskwela kay may mga cases, may mga kaso nga kung ginapaeskwela sang ginikanan ang mga kabataan ilabi na gid ang mga magulang kag makakuha sang kurso, may mga ara iya nga way pagani katapos kurso gani nagapalaman na kag nagapalangasawa. How much more kung nakakurso na gid ya? Ti karon kay naga-expectar sila gali ya mga ginikanan sa na yang inyo nga pananaw nga naga-expectar kamo kay ang mga magulang inyo ginpaeskwela kag may kurso na, kay may kurso na sila man ang mapaeskwela sang ilang mga manghod. Hindi amo ina. Posible makabulig lang sila. Pero ang obligasyon inyo iya nga mga ginikanan. Kag mga kabataan nga may kurso na, tanawa man ninyo ang sitwasyon sang inyo amay kag iloy. Ti ko nabudlayan sila, no? Amo na nagalain ilang panghuna-huna, ilang balatyagon, ka mga manghod hindi na makaeskwela kay hindi man nila kuno gyapon mapuslan kay kung may kurso na mamana man lang kang magpalangasawa gilayon. Mga kabataan, tan-awa man ninyo ang sitwasyon sa inyo panimalay. Bisan magsiling ako sa inyo nga hindi ina inyo ay obligasyon ang pagpa-eskwela sa inyo nga mamanghod kundi iya sa inyo mga ginikanan, pero tan-awa ninyo ang inyo ginhalinan. Tan-awa ninyo kung anong pagtinguha sang inyo ginikanan. Ara lang na sa inyo iya ang inyo iya voluntaryo iya nga pagbulig sa inyo nga mga utod, but hindi na iya inyo obligasyon. Kadamo sang kilala nakon bala nga pareho sini nga mga magulang nga mga hero gid katama nga mga magulang. Way nagani sila nagpalaman na, way nagani sila nagpalangasawa, no? Ang iban naglalaon nga kay tinaluoy man sila sa ilang nga mga manghod mo. Kay si tatay kag sinanay nila kapigado man gani gintingwaan gid nga makaeskwela. Tiya mo na ara na sa inyo iya ang pagbalikid sa inyo nga ginhalinan. Abi ninyo, kadamo gid sang akon experience sa mga pareho sini sa mga magulang, no? Pinapaeskwela ang mga manghod, ginapaeskwela ang mga hinablos kag iban pagid, no? Kag pagkatapos kung babae kung kisa naglaon nalipat na mga pamana bangod kay ti paeskwelahon ang mga pamilya. Kadamo gid sang akon bala nakilad-an kag nahibaluan nga pagkatapos ang ilang tiya ay lautod nagmalasakit kag iban pagid amo na waay ang iban kalabanan gid makadumdum sa pagbalos sa ilang tiya. May iban gani nga ato nagulobra sa gwa kag ina antes ko din naglakat sa aton nga station. Nag-istorya ko party sini nga problema ini siya may isang na istorya sa akon. May ito man to gani nga nag-obra sa gwa. Dason pagkatapos, gin patay-patay siya to obra, gin gastuhan mga utod niya, mga hinablos siya. Nag-abot nga nagmasakit siya dito sa Hong Kong. Why, ginkuha sa sang iya nga utod, balik diri sa Pinas. Kag siya ang nagatipan, siling sa manghod niya. Nya nang, bisan way mo ko iya gingastuhan, pero utod ta kaya niya, di na to mga hinablos mo, ka mga utod ta nga iban. Way na nakadumdum sa imo, nagagrabe ka subong ho. Naghilibion lang ang pobre nga tiya. So, balik kita sa imo, si Rapen, kag sa imo nga mga ginikanan, abi, panguna-hunaa man ninyo bala, mga ginikanan, ang inyo nga mga obligasyon sa inyo kabataan. Hindi nyo pagtumbuya. Way kamo sang rason sa pagtumboy sa ila, kay obligasyon ninyo iya ang pagpadako kag pagpaeskwela sa ila.
Gani amo ina nga Serafen, buligi ang imo ginikanan suno sa inyo masarangan nga magululutod sa ila nga pagkinahanglan. Kag ang imo na iya nga ginahatag sa ila, voluntaryo nga ihatag kag bulig sa ila, hindi ina kabayaran sang ila nga pagpadako kag paggasto sa inyo. Again, Serafen, kag mga ginikanan, inyo ina obligasyon sa inyo kabataan. Kag hindi kamo iya kag waay kamo sang rason nagpanukot, kag sukto ninyo kag listahon ninyo ang gingasto ninyo, sumugod pa sang natawo sila hasta nga nagdako kag nakakuha sila sang kurso. Ginikanan, mahuya man kita. Ha? Mahuya man kita sa mga tao. Ilabi na gid ko mahibaluan kamo sa inyong mga kasilingan. Ay sus, abi, panghuna-hunaan ninyo ina sang maayo. Ha? So, again, suliton ko, Serafen sa ikaduhang kahigayunan, hindi utang ang inyo nga ginaatubang sa inyo ginikanan. Ila ina obligasyon para sa inyo. Ang pagpadako, ang pagpatuon, ang pagpabiste, ang pagpakaon, kag subong man sang shelter, nga ila kinahanglanon sa sulod sang panimalay. Salamat gid Serafen ha sang imo nga sulat, kag kabay pa nga sa tanan naton nga tagpalamati nga nagapamati subong, makaatagan kita, tilabi na gid ang mga ginikanan nga isipan, kag nagapanukot, kag nagahambal nga mga waay kabalaslan nga mga kabataan. Waay kabalaslan kay waay nagabayad sang amon nga pagpadako sa ila. Ginikanan, please, hindi maglista sang waay ninyo ginpautang kay obligasyon ninyo ina. Kapila ko nagitsulit ang tinaga nga obligasyon, kay obligasyon gid ina kag inyo ina sa labton sa Dios kag sa aton isig katao. So, sa inyo tanan, labing hinigugma nga mga kauturan, si Father Francis, upod sa gihapon kay Sister Nenia, diri sa aton ang programa, ang pamilya karon nagatamyaw gid sa inyo sa maayo nga pagpamati, kag nagatakop nga nagasiling, may God bless us all. Madamo gid nga salamat Serafen sa imong pagpadala sang imong kasaysayan kag sa imong pagsalig sa aton programa. Kag salamat man Father Francis sa imong panugdaon sa palaligban ni Serafen. Kag sa aton mga tagpalamati, kabay nga nakuhaan man ninyo ini sang leksyon. Ay kaapat nga sugo sang Dios nagaagda sa aton, honor your father and mother. Kabay nga ang pagtatap, pagatipan, kag pagbalos naton sang kaayuhan sa tanan nga ginhimo sa aton mga ginikanan sa aton, napasad gid lamang sa genuine love o pagigugma sa ila, kag indi sa obligasyon o pagbayad sang kabalaslan lamang. Sa aton pagpangamuyo para sa pamilya, aton gid iupod ang intensyon ni Serafen, subong man sa mga kauturan naton nga may kaangay sini nga eksperyensya. Pangamuyo para sa pamilya. O mahigugmaon nga Dios kag Amay namon, bendisyon ni ang mga pamilya nga may kabalaka sa katungdanan, kag nagahimud-o sa pagtuman sang imo kabubuton, kas sa pagbalay sang amon pamilya, ang puluyan nga simbahan. Katulad sa Sagrada Pamilya sang Nazaret, kabay nga mangin sentro ini sang amon pagtuo, paglaom kag paghigugma. Ang pamilya nga mapinangamuyoon kag matinuohon, agod ang paghidait magluntad sa tunga namon, kag mangin maligon sa pagbalay sang imo ginharian diri sa duta. Tuytuyi ang amon kabuhi o Diosnon nga Amay. Iwagi kag ubayi ang amon pagpanglakaton, kag saktagon ang tanan namon nga hilikoton. Amon ginatugyan nga may pagsalig sa imong grasya ang mga pagtilaw, kahul-anan, pag-antos kag kalipay sang amon kabuhi. Kag ang tanan nga mahanabo sa amon pamilya, kag sa tanan nga pamilya sa bugos nga kalibutan, sa pagbulig sa Sagrada Pamilya ni Jesus, Maria kag Jose. Kabay nga ang bugay sang paghiliusa kag pag-isa, kag ang bendisyon sang mahal nga Dios, upod sang iyang anak nga si Jesucristo, sa kaisahan sang Espiritu Santo, magpabilin sa tagsa ka pamilya, karon kag sa gihapon. Amen.
Defend life. My life is God's gift. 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 Our life is God's gift. Friends, our life is God's gift. No one has the right to destroy it. Defend life. Lord, help us to appreciate your gift of life. Help us to nurture and protect it. May the innocent, helpless, and born child be given the chance to live, to love, and enjoy life. Forgive us, Lord, for all the times we have attempted to destroy your gift of life. Inspire us always to defend life from its very beginning when it is conceived in the mother's womb until the time you take it back to yourself. Amen. Don't take away my life, Mother, let me live. I want to live my life, Mother, you will see. When you look at me and you hold me in your arms, you'll fall in love with me. A message from the Daughters of St. Paul and this station. Without Christ, life has no meaning. Without God, life is miserable. There is nothing more valuable to be given to this poor, proud world than Jesus Christ, the way, the truth, and the life. Come, join the Daughters of St. Paul in a life committed to following Christ, the Master. For more information, please contact Daughters of St. Paul Bacolod, 29 Corner Henares Hernaez Streets, 6100 Bacolod City. Telephone number 433-1648. Or Daughters of St. Paul Iloilo, 425 E. Lopez Street, 5000 Haro, Iloilo City. Cellphone number 0943-5410-771. Akon gid ginapasalamatan ang tanan naton nga tagpalamati kag tagdumalahan sini nga istasyon sang radyo. Subong man ang tanan nga nagbulig agud ini nga programa mapalayag sa kahanginan. Ang aton mga collaborators kag benefactors. Tubtob na lang anay kita diri mga utod kag magabalik kita liwat sa masunod nga semana sa aton programa ang Pamilya Karon. Sa amo gihapon nga takna kag istasyon sang aton radyo. Kabay nga ang bendisyon sa makaako, magpabilin sa tagsa ka miyembro sang aton pamilya. Amen. Ikaw lang ang aking ibigin, Ang Pamilya Karon. Isa ka programa nga ginadulong sa mga madre sang Daughters of St. Paul. Kung luyag ninyo nga magpasakop o kung para sa inyo mga mensahe, ipadala lang sa sining address: Daughters of St. Paul, Iloilo, 425 E. Lopez Street, 5000 Haro, Iloilo City. O kung Daughters of St. Paul, Bacolod, 29 Corner Hernaez Henares Street, 6100 Bacolod City. O kung magtawag sa telephone number 433-1648 o kung mag-text sa 0943-5410-771. Kag iniman sa pagbuylog kag pagbulig sang aton simbahan sang dioceses, agud sa paghatag sang dako nga importansya sa pagkatungganon sang isa ka panimalay nga labing importante, ang bahin sa pagpasad sang Kristohanon nga simbahan kag katilingban.
Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! FIFA World Cup 2022 Trivia. Ano ang pinakadasig nga time o kon oras nga nakagol sa World Cup history? Ang Turkish soccer legend nga si Hakan Şükür ang nakascore batok sa South Korea sa 2002 World Cup bronze medal match 10.6 seconds pagkatapos sa opening whistle. Yes, 10.6 seconds. Amoy na kadasig mga kabombo. FIFA World Cup 2022 Trivia. Masami nga ginalakot sa madamo nga mga pagkaon o kon mismo ginasudaan sang madamo nga mga Pilipino ang salted egg. Ang salted egg ang nahibaluan nga masamihimo sa itlog sang bibe. Ang 50% nga mas madamo ang unod nga calories sang sa itlog sang manok. Kag ini ang nagaunod man sang pila ka mga essential nutrients. Ang calorific content sang itlog sang bibe ang nagikan sa protein, fat, kag carbohydrates. Ang protina nga makita sa itlog ang isa kasahi sang high quality protein kung sa diin ang kada isa nga itlog sang bibi ang makitaan sang 9 grams sang protein. Samtang ini ang nag-unod man sang 9.6 grams sang fat kag 1 gram sang carbohydrate. Ang nasambit nga mga nutrients ang makabulig agud nga ang lawas ang makaproduce sang energy. Mas mangin maunod kag masuportahan ang bilog nga ikaayong lawas kaangay sa muscle, panit, buhok kag iban pa. Mga kabombo, ilabilagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi, ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila, isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapatihan sang kadamaan, wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagaan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Bangod wala sang major benefits ang pagsuksok sang bra samtang nagakatulog, wala man ini sang major negative nga konsekwensya. Ang importante, matinlo kag masami ini nga ginalabhan agon nga malikawan ang mga skin issue tugasang balhas kag bacteria. Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi? Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefit sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabi na gid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India, nga napamatud-ana nga may amazing benefits ang coconut milk sa aton buhok, guya kag panit. Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid, isa ka medium chain fatty acid nga nag-convert sa monolarin sa aton lawas. Ang monolarin isa naman ka compound nga nagaangkon sang antiviral kag antibacterial properties. Kaangay sa pagpati ka ginhimo sa aton nga katigulangan, ilabirigid sang aton mga lola, napamatudaan man sa research nga may maayo nga madulot ang pagnusnos o kon pagmasad sang aton scalp kag buhok sa ulo gamit ang gata sang lubi. Ini bangod nga nagapa-restore sang pagka-dry, brittle kag pagka-damage sang aton buhok kaangay sang split ends. Ang coconut milk ang may ginaangkon nga excellent moisturizing properties nga makadulot sang good nourishing effect. Uy, makabulig man patubo sang buhok ang gata sang lubi pagod sa mga essential nutrients sa pag-angkon sang healthy, shiny hair. Ginpanugyan nga mag-apply sang homemade coconut milk sa aton buhok. I-gentle massage ini sa sulod sang 3 to 5 ka minutos kag padasunan sa pagbutang sang hot towel. Pagkatapos sang 20 minutos, shampoohan ini. Samtang maayuman nga makeup remover kag facial scrub ang coconut milk upod sa olive oil. Hindi lamang nga ginatinluan sini ang aton guya, ginanourishman sini ang aton skin,
deeply. Apang, importante nga pahanumdum. Rub it gently. Maayo man nga cleanser ang gata sang lubi, bangod may antibacterial properties ini, makabulig sa pagtapna sang pagtubo sang punggod kag acne sa aton guya. The fats in coconut milk do not clog pores, thereby preventing acne. Samtang ang gata sang lubi epektibo man sa paghatag sang alibyo sa sunburns bangod sang ginaangkon nga anti-inflammatory properties sini. Ang coconut milk napamatud-an nga makapaayo man sa mga skin ailments bangod sang excellent moisturizing effects sini sa dry skin conditions kaangay sang eczema, dermatitis kag psoriasis. Ang natural fatty acid sa gata sang lubi ang makabulig sa dry kag irritated skin, kalakip na nga ginakakas sini ang mga harmful bacteria sa aton panit. Ano pa ang ginahulat nyo? Maggamit na sang homemade nga coconut milk for it really works wonders. Ang alom ang normal nga makitaan sa panit sang isa ka tawo. Apang paano bala mabalaan ko ng isa ka alom cancerous? Ang normal nga alom ang nagaduag sang brown, tan o kon black spot sa panit. Posible ini nga flat kung nagabukol kag masami man ini nga bilog o kon oval. Mayara man sa mga alom nga yara na nga daan humalin sang ginbunag ng isa ka tawo, apang kalabanan sa mga ini ang nagatubo sa mga bata. Kalabanan sa mga ini ang harmless, apang importante nga mahibaluan ang pagbago sa mga alom kaangay sang kadakuon, shape, dua. 11 minutos na nakaligat sa taknang alas 6 sang gabi. Mayong gabi syudad sa Bacolod, probinsya sa Negros Occidental, bugos nga Pilipinas sa bugos nga kalibutan. Yari na ang pagdulong naman sa inyo sa mga mainit panibago kay nagabagang mga balita diri sa Bombo News and Views Sunday edition. Adlaw naman kita sang Domingo, petsa 25 sa bulan na sang Setyembre suning nga tuig 2022. There's Christmas in the air, you can feel it everywhere. Kaya para naman sa aton nga Bombo Radio Philippines Christmas Countdown, mayroon na lang kita sang 91 kaadlaw, 91 days to go before Christmas. Kagkaroon, kadto na kita sa mga headlines na sa aton nagapanguna ang mga balita. Una kita sa aton nga top story of the day. Masobra 1 million pesos nga balor sa suspected shabu no kumpiskar sa Bredco Port subong nga hapon. Samtang sa aton nga balita lokal, Power Watch Negros nagapati nga nagakabatsagan sa bilog nga Pilipinas ang problema sa kuryente nga ginaanto subong sa syudad sang Bacolod. Solar panels ang suga sa esplanade sa barangay Sumagin, Kawat. Sitwasyon sa mga estudyante sa Kasipungan Elementary School sa DepEd Himamaylan at Tukibon. Anay tapasero sa Toboso sa Kamangkalan, isa naka-licensed agricultural engineer. Sa balita national, masobra 1,200 stranded, 300 nag-evacuate bangod sa super typhoon Karding. NDRRMC kag iban pa nga ahensya sang gobyerno nagaprepare na sa epekto sang super typhoon Karding. President Bongbong Marcos nagatag sang arrival speech pagabot sa Pilipinas gikan sa Estados Unidos kay ina sang aga. Sa balita international, North Korea ginaaligar nagpalupad sang ballistic missiles kasunod sang pagpatigayon sang joint drills sang South Korea kag Estados Unidos. Russia may panibago nga Deputy Defense Minister. Sa balita sa hinampang, hampang sang Philippine Basketball Association subong nga adlaw suspendido bangod sa super typhoon Karding. Balita sa entertainment, actress nga si Donita Rose ginkasal na sa iyanan showbiz boyfriend. Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time, 13 minutos na nakaligat sa taknang alas 6 sang gabi. Kaya may ato natin nga mga headlines sa karon kanto na kita sa detalye na sa ato nagapanguna nga mga balita upod sa inyo mga tagbalita. Bombo Glory Faith El Shario kag Bombo Zaldi Foro the second kagkaron. Sa ilo na kita sa detalye na sa ato mga nagapanguna nga mga balita sa ato nga top story of the day. Arestadong isa ka lalaki matapos nga nakuhaan sang bulto sang suspected shabu sa Bredco Port sa siyudad sa Bacolod subong nga hapon. Ginkilalang suspitsado kay Raymond Dumancas, 36 anyos residente sa barangay Bakay, Dumbangas, Iloilo. Nakuha sa paghinakop sini ang 150 grams sang suspected shabu kay ginabanta nagabalor sang 1,020,000 pesos. Suno kay Raymond Dumancas, nagbiyahe ini padulong sa siyudad sa Bacolod. Nagigan sa Dumangas
matapos nga may magtawag sa iya. Suno kay dumangkas nagpadulong ini sa SM City Bacolod kag nagkuha sang pula nga plastic bag nga gindrop sa nakaistorya sini nga lalaki sa sulod sang banyo sa nasambit nga mall. Wala man ini makahibalo kon ano ang unod sang plastic bag kag gindala niya lamang ini agud nga liwat magtabok sa Dumanggas. Samtang sunod naman kay Agent Bamboo sang Philippine Drug Enforcement Agency, naglikaw si Dumangkas nga mag-agi sa scanner sang pier kay nagpamalibad man nga rikisahon sang gwardya kun sa diin nagpakita sang makaduluda nga paghiho. Ginhold sa mga otoridad si Dumangkas nga may nakakita man diri nga ginhaboy sini sa basurahan ang dala nga naputo sa masking tape. Ginulat man sang PIDEA ang katapos ang media antes sa buksan gid ang mga agud nga may witness kag nakita ang bulto sang ilegal nga droga. Igahunong si Dumangkas sa Bacolod Police Station 2. Ginpasalamatan naman ang sang Coast Guard, ang iban nga mga law enforcement unit kag mga stakeholders nga nagbulig sa kampanya sa maritime security. Samtang kadto naman kita sa una na nga balita lokal, ginlantaw sang convener sang Power Watch nga ang ginapangatubang nga problema sa mga konsumidor sang kuryente sa iban nga bahin sang pungsod ang hindi man malayo sa ginapangatubang sa mga konsumidor diri sa syudad sang Bacolod. Sa interview sang Bombo Radio Bacolod kay Winnie Sancho, kinimbitaran siya sang Growth Quadrangle, ang Committee Energy sa Luzon kag nakatambong sila sang Zoom meeting kag nag-meet sini ang pila ka mga advocates halin sa Isabela kay dito nahibaluan ang mga pareho lamang ang problema sa mga konsumidor dito kag sa mga konsumidor diri sa syudad sa Bacolod kaya angay lamang sa masami nga pag-brown out ka mga kapit tuko nga mga board of directors nga hindi magpanaog sa pwesto sa electric cooperative. Isa man sa ginaligar nga problema ang overcontracting kag alleged nga transaksyon sang board of directors sa mga power suppliers apang wala man sang ebidensya nga makapamatuod nga insakto ang aligasyon nga mahimo nagakatabo man sa Western Visayas at sa iban nga bahin sang pungsod. Suno kay Sancho ang pagkontrata sa mga kooperatiba sa mahal nga suppliers ang rason sang pagmahal sa mga kuryente bangod ang konsumidor sa gihapon ang nagabayad sini magluwas sa mga surcharges nga ginapasan sa mga konsumidor. Suno pa diri ang isa pa sa nagpamahal sa kuryente ang ginakuhaan sang supply. Suno kay Sancho, imbis nga mahatagan sang maayo nga serbisyo ang mga pumuluyo, perwisyo ang ilang naagom sa mga ini. Alleged transaction between the board of directors and top cooperative officials with the power supplier. Amo man na dito ang ginareklamo. Galing kasi hindi ta makakuan Why kita sang ebidensya blano mo nang nila. But this is an ongoing kalakalan kuno na tawag nila dito. Ang kabayan sa pagpahayag ni Winnie Sancho, convener sang Power Watch Negros. Samtang impahayag sang punong barangay sang barangay Sumag, Bacolod City nga ginapangkawat ang solar panels sang suga sa esplanade nga nahamtang sa kilid sang suba sa nasambit nga barangay. Sa interview sang Bombo Radio Bacolod kay punong barangay Rodney Carmona, mayara sa mga malain nga ginhawa nga nagapangawat sang suga nga nabutang sa esplanade gani hindi na maayo padulungan sa tion nga magdulom na bangod wala na sang suga. So kay Carmona, duha na kabulan na nakaligad mayara sang siyam nga nadula ang solar panels sa mga poste sa suga apang sa karon 19 na tanan ang nagkaladula. So sa punong barangay, ginapabutangan man sila isang magbantay nga barangay, tanod apang ang mga nagapangawat, ginabantayan lamang ang mga nagabantay nga tanod, kag maghimo sang hindi maayo nga hilimion. So suno pa diri ang mga insidente, ang sang pagpangawat sa mga solar panels sang suga, sang esplanade, ang na-report naman sa mga kapulisan, kay sa karon, inaimbestigaran na ang nasambit nga insidente. Nakom da nga itong ganito ba, matawod ang lain ginawag na halutan pa, tawat na mga suga, ng mga nagabindong. Actually, 2 months ago, nagatuan na namon, yung report na lulaan na daw mga bindong. Kaya natin sang tanod, sa supplier, galing si, wala pa nabutangan outpost na sila. Kaya na naman, kaya ang bulit ng tanod na bandayan nila, kung wala na, araman sila, napanguha naman. Si punong barangay Rodney Carmona sang barangay Sumag, Bacolod City. Samtang arestado ang ginakawig ang number 1 most wanted person sang San Carlos City Police Station nga may kaso may angot sa illegal nga droga. Sa operasyon niya ginpatigan kahapon sang kaagahon Setyembre 24, ginserbihan si Jinggoy Santillan, 28 anyos residente sang San Juan Tunga,
Barangay 5, San Carlos City, Negros Occidental sang warrant of arrest sa paglapas sa Section 5, 6, 11 kag 12 sang Republic Act 9165 o kanang Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Ang warrant of arrest ang gin-issue ni San Carlos City Regional Trial Court Branch 59, Acting Presiding Judge Reginald Mercurio Fuentevilla sa tinilikdan niya Setyembre 14, nakuha sa paghinakop ni Santilla ng isa ka plastic sachet isang nga nagaunod sa suspected shabu nga nagabugat sang 0.05 grams kaya nagabili sang 340 pesos. Wala sang piyansa ang ginarekomendar ang korte para sa temporaryo nga kahiluwayan ni Santillan. Ginlaragway sa mga manunudlo nga na-assign sa Kapisungan o kon Kasipungan Elementary School nga isa sa far-flung area nga sakop sa Department of Education Division of Himamaylan City ang masubo nga kahimtangan sa mga estudyante sa lugar. So kay Anatali Singilio, 39 anyos, residente sa Barangay Agisan, Himamaylan City, nga 3 ka tuig na ini nga nagatudlo sa eskwelahan sa Kasipungan Elementary School sa sitio Kasipungan, Barangay Carabalan, Syudad sang Himamaylan. Apang ang eskwelahan ang yara sa nabukid nga bahin sang barangay kag 30 minutos pa ang lakat antes malambot nagikan sa sentro sang barangay nga may 15 kilometros nga distansya. Bangon sini sila ang nagatiniradan sa eskwelahan kag nagapauli na lang kada Biyernes bangon nagadangat sa 200 pesos ang plete sakay sa habal-habal. Makabig naman nga dako nga sakripisyo partikular na sa mga manunudlo nga may mga magagmay pa nga mga kabataan. So diri ang Kasipungan Elementary School ang una sini nga o kon designation bilang Teacher 1, makaligad sang 3 ka tuig nga nagparanking sa DepEd. Didto sini narealisar ang mabudlay nga sitwasyon sa mga kabataan sa lugar nga wala sang kompleto nga uniforme, wala school supplies, kag wala sang maayo nga pagkaon, hindi kaangay sa mga yara sa patag. Dugang pa sini nga iban sa estudyante ang nagagamit na lang sang plastic bilang suludlan sang gamit bangod wala sang bag. Realidad na sa eskwelahan ang kahimtangan sa mga kabataan nga masami nagabalon na lang sang kararuton o kon kanon nga wala sang sudaan kag maiban nga nagasudaan na lang sang chicherya. Apisan sa sitwasyon, madamo sa mga estudyante nga nagapaninguha sa gihapon sa pagtuon. Ang buluthuan ang may kabugusan nga 26 ka mga estudyante kag 7 tanan ka mga manunudlo. Impayag man ni Singilio nga ang pagkamanunudlo ang hindi lang isa ka bokasyon kundi isa ka obligasyon. So, kompleto ang uniform, kompleto school supplies, nami ang bag, may mga nagmi nga mga pagkaon. Dito sa amon niya, ma'am, nakapreskaran ditang tanan. Wala sila yung bag, ma'am. Plastic lang yung bag. Kaya ako naman mga realidad dito. Dito, pag kami nakano sa ila mga sudan niya, biskan wala na sila sudan, uga, pag ginamo sila sudan. Kaya to, gana dito, mga teacherya, ila sudan, pero kapanimuwa, gyapon sa pag-eskwela. Si Anatali Singilio ang isa sa manunudlo sa Kasipungan Elementary School. Samtang pahayag naman ni Sarah Jane Barcelona, teacher in charge sa Kasipungan Elementary School, nga iniman ang iyang first assignment bilang school head. Bangod sa nakita ang kabudlayan sa sitwasyon sa kabataan, sila ang nagdunsyar sang Choose and Eat Correct Kids Food o Check project bilang kabahin sa ilang health and nutrition advocacy. Sila ang tap sa mga stakeholders nga makabulig agod nga mapakaon ang mga kabataan. Luyag man sini nga i-revitalize ang home gardening program kag magatap man sa mga stakeholders nga mahimo makahatag sang seedling samtang ang mga ginikanan naman nga 4-piece ay gatap nga magtanom sa eskwelahan. Panindugan sini nga kun mayara na sila sa produkto, sarang nila ini nga maluto para sa feeding program sa mga kabataan. Isa man sa panawagan sini nga masolusyonan ang kakulangan sa classrooms, ilabi na nga naguba ang isa ka classroom bangod sa bagyong Odette. Nakita, gidya namon yung kabataan nga ara sa bukid, kasi ang kabataan nga ara sa bukid, kag ang kabataan nga ari sa upos. So, ang ginhimo namon, nag-ideya kami nga sa amon nga health and nutrition nga advocacy through our project check, Choose and Eat Correct Kids Food. Hambal namon, matap kami stakeholders nga makabulig sa amon kabataan nga mapakaon to sila bisan simple lang nga mga pagkaon, at least makatilaw sila bala ma'am sa mga pagkaon. Si Sarah Jane Barcelona ang teacher in charge sa Kasipungan Elementary School.
Samtang sa kaangot nga balita ginpakigbahin sa nagaisahanon nga graduate gikan sa Kasipungan Elementary School sa Barangay Carabalan, Himamaylan City nga natalana na nga maggraduar sa kolehiyo ang nangin mabudlay sini nga journey sa iya nga eskwela. Ang mga kabataan nga naggraduar gikan sa Kasipungan Elementary School ang nahibuloan nga masami wala na nagapadayon sa high school bangod sa tuman kalayo nga lugar. Si Mario Poldadero, 24 anyos, residente sa sitio Florete, Barangay Carabalan, Himamaylan City, ang 4th year college na sa karon sa Central Philippine State University o CPSU Binalbagan sa kurso nga Bachelor of Science in Elementary Education. Si Mario lamang gikan sa napulo ka magululutod ang nakatapak sa high school. Samtang siya man ang nagaisaanon nga nakagraduar sa Kasipungan Elementary School nga nakatapak sa kolehiyo. Ginpakigbahin sini nga 30 minutos kung pagalakto ng ilang puluyan padulong sa buluthuan sa elementary kag magluwasa na bukid ang lugar may mga suba pa nga pagalabyan. Hindi man nangin mahapos ang pag-eskwela sini sa elementarya bangod sa masami kararuton ka ang isang balinghoy lamang ang iya nga ginabalon. Ang sitwasyon sang ilang pamilya kag kabudlayan sang iyang mga ginikanan nga lunsay mga mangunguma ang nagmotibar sa iya nga tapuson ang pagtuon napamatud-an man sini nga hindi upang ang kabigiduhon sa paglabuot sa handom nga uman ang masami nga ginahambal sa iya sa mga manunudlo. 4 kilometros naman ang kalayuon sa eskwelahan sini sa high school nga nagadangat sa 3 ka oras ang paglakat. Bangod sini alas 3 ang aga pa lamang. Nagalakaton na ini samtang nagadangat naman sa alas 7 o alas 8 sang gabi antes ini makapuli. Kung kaisa wala man ini nakahibalo nga may bagyo gani nagapadulong sa eskwelahan kag didto na lang nagakahibaluan nga wala sang klase bangod wala man sa nagadangat sa ilang lugar nga impormasyon. Juta ngayan pa ini nga pauntaton sang Iloy sa high school sang nahibaluan nga may balayran sa eskwelahan. Apang ini ang nagpanindugan nga magatrabaho sa kampo agud nga may inugbayad. Agud nga maka-eskwela sa kolehiyo si Mario ang nagdesidar nga mag-working student kung sa diin siya nagatudlo sa mga kabataan sa bahin sang espiritual nga mga pagkabutang kag siya nagabaton man sang 5,000 pesos kada bulan nga ginagamit sini sa kolehiyo. Aminado man ini nga bisan paluyag niya nga makasulod sa rankings apang bangod sa trabaho nagakaapektuhan man ang iya nga pagtuon. Apisal sa kabudlayan ginatinguan sini nga hindi madulaan sang paglaom bangod madulaan sang kapuslanan ang iya nangin pagpaninguha. Apisar sa na-eksperyensyahan nga kabudlayan dako man ang pagpasalamat sini sa ginikanan bangod sa pagsuporta sa iya. Samtang mangin sorpresa naman kuntani sini sa Iloy ang paggraduar sa masunod nga tuig bangod wala inisang ihibalo nga siya ang graduating na. Bukas naman si Mario nga mangin mangin malipayon kung siya makatudlo sa iya nga alma mater sa tion nga mangin lisensyado na nga manunudlo. Pag-motivate sa akon nga hindi hadlang ang kapigaduhon nga paglabot sa among nga handom kag i-surprise na pagkatani nga sini nga year at next year mag-graduate si mama is wala gini sa kabalo nga sini ko nga year next year ko mag-graduate i-surprise ko pa sa tani kag thank you gid kay bisan sa kapigaduhon ara ka always sa akon. Sakis, lang tagapanay. Ang kahidlaw, kinagwanta nato. Ang kabayan sa pagpayag ni Mario Poldadero ang graduate sa Kasipungan Elementary School. Samtang emosyonal naman niya ginpakigbahin ni Nora Poldadero. Iloy ni Mario ang kabudlayan ginagyan sa ilang pamilya. Sunod pa diri wala siya sang ihibalo nga magagraduar ng iya nga bata bangod tubtub sa high school lamang ang iya nahibaluan. Sadto ginahambalan na lang sini si Mario nga hindi na lang mag-eskwela bangod naluoy ini nga wala sang balon agod niya nag-apang nagapanindugan ang bata. Bangod sini nagasuporta na lang kalakip na ang mga utod sini sa pagbakal sa mga ballpen kag papel. May mga kahiganan naman nga wala na inisang mapakaon sa pamilya kag halos mag-ampo na. Ginakalipay man sini nga nag-working student ang bata sa magtungtong sa kolehiyo gani ini ang wala na sang problema sa pagkaon. Samtang ginacheckar man sa mga manunudlo sa Kasipungan Elementary School kung ini ang may ginakaon pa. Dako ang pagpasalamat sang Iloy sa Ginoo. Mga manunudlo kag sa iban pa nga nagbulig sa iya nga bata tubtob sa karon nga ini ang manograduate na sa kolehiyo. Di ko gid ma'am hamak ma'am mabalog kami ma'am sa isa ka kumkum ma'am nga bugas mabalog kami sa ngamon nga mahaba ng akong bata ma anong ginakaon kani ma'am daw suka man isang ido
Siling ko man to, igahod lang to, para mabuhi lang kita. Siling ko para may buwas damlag pagkaaga makakaon kita sang priska nga kanon. Amo na ma'am nga gapadayon gid ang bata ko ma'am sa pag-eskwela. Bisan amo lang nang among sitwasyon, makakaon kami kamutikahoy kag bisul. Ang kabayan sa pagpayag ni Nora Poldadero ang iloy ni Mario Poldadero. Samtang inspirasyon sa isa kaanay nagatrabaho sa kampo ang ilang sitwasyon sa kabuhi sa pagdinguha tubtob sa mangin isa na ka-licensed agricultural engineer. Si Leonilo Candelario Jr., 24 anyos, single kag residente sa barangay Kamingawan, Kabangkalan City, Negros Occidental, ang nangin opisyal na nga agricultural engineer matapos magwa ang results ng licensure examination nga ginkuha sinisang Setyembre 15. Siya naggraduar sa Central Philippine State University o CPSU Kabangkalan bilang summa cum laude. Sa interview sa Bombo Radio Bacolod kay Candelario, ginpakigbayan sini nga 7 ka tuig pa lang sang siya ang nagumpisa sa pagpangani. 11 anyos sang siya ang nagatrabaho sa ulingan samtang 12 anyos sang magumpisa sa pagkarga tapas sang tubo. Pahayag sini nga 12 sila tanan nga magululutod kag siya ang kamugulangan gani nagtinguha gid ini nga makatapos sa pag-eskwela. Aminado naman ini nga sa grade 1 tubtob grade 4 madamo ini sang line of 7 nga grado bangod tuman kalayo ang eskwelahan kag nagakabuyo ini sa barkada. Apang sang grade 5 kag nangin mas malapit ang ginsaluhan sini nga eskwelahan didto na ini kag nakarealisar nga luyag sini makatapos sa pag-eskwela agud nga makahalin sila gikan sa malala nga kapigaduhon. Ginpakamaayo naman sini bangod nga nahangpan sa mga manunudlo ang ilang nga sitwasyon ilabi na nga nagakakita man ini nga yara sa kampo kung sa diin sa masami siya ang ginatagan sang kagayunan nga makakuha sang quizzes kung siya ang magatrabaho kag hindi makaeskwela. Aminado man ini nga nangin mabudlay ang iya nga pag-eskwela, ilabi na nga wala sila sang kuryente. Dugang pa sini nga nagadala ini sang notebook bisan sa trabaho agud nga maka-review sa tion nga magpahuway. Si Candelario ang nagadwar sa high school nga second honorable mention, gani siya ang nakakuha sang Commission on Higher Education Scholarship kag nakakuha sang kurso nga Bachelor of Science in Agricultural Engineering sa CPSU Kabangkalan. Apisar nga yaras na sa kolehiyo padayon sa gihapon ini sa pagtrabaho sa kampo agud nga may magamit sa pagtuon. Dugang pa sini nga ginhinyo lamang sini sa konsehal sa ilang syudad ang gingamit sini nga scientific calculator sa pag-eskwela sa kolehiyo. Apisar sa pagtrabaho sa kampo samtang nag-eskwela, nakuha sa gihapon ni Candelario nga maggraduar nga summa cum laude sang 2020. Wala ini nakakuha sang board exam sang 2021 bangod wala ini sang ikasarang sa pagbiyahe sa Cebu kag natigayon lamang nga makakuha sini sang bulan sang Setyembre. Si Candelario ang self-review lamang bangod wala man ini sa ikasarang sa pagsulod sa review center. Sa karon siya ang project-based engineer sa kanto ni CPSU Extension Campus kag mayara naman sa ginabaton nga sweldo. Dako man ang pagpasalamat sini sa nagbulig sa iya pag-eskwela kung pagtuon kag ginapahanumdom sa iban nga ang kapigaduhon ang hindi upang sa paglabot sang handom. Pag-eskwela ko college, nabudlayan gid ko kay magtuon sa balay way suga kay kabudlay na budlayan ko. Hambali mama paningwa lang no kay amo nang manggad nga hindi makawat. So pagka Sabado Domingo, mag-ubra naman ko sa kampo nabudlayan ko mayo pa sa eskwelahan kay handong hindi pagilong. So mo toy na-realize ko dapat tapuson ko gid kay nasugdan ko na. Si Leonilo Candelario Jr. ang anay nagatrabaho sa kampo nga sa karon isa naka-license agricultural engineer. Kaya sa ato ng katapusan nga balita lokal, ginapahanumdom sa humiliya subong nga Domingo. Nga tanan nato nga ginabuhat sa kabuhi ang may kalakip nga konsekwensya. Sa humiliya ni Monsignor Felix Pasquin, ginpahanumdom sini. Nga dapat mapatian ang mga pahanumdom sa mga propeta nga nakasulat sa Biblia bangod ini ang pulong sang Dios. Kaangay lamang sa ginkaakig ni propeta Amos sa Israel nga nagapatuyang sa pagpangabuhi, nagakinao, nagaininom, nagasinadya, apang wala nagakabalaka sa palaabuton sang ilang nga pungsod. Bangod sini nagpaandam ang propeta nga magaabot ang adlaw nga sila ang husgaran sang Dios. Bangod sa ang Israel nangin bulag sa palibot, nagabot ang konsekwensya kung sa diin sila ang ginsulong kag gindakop padulong sa Assyria. Patag ni Father Pasquin nga ang peligro
sa pagpangubuhi para lamang sa kaugalingon ang konsekwensya nga kahuy-anan kag mangin makaluluoy samtang pahanumdum naman ni San Pablo kay Timoteo nga mangin matarong sa kabuhi kag ini ang akag indi magpabulag-bulag. Suno kay Father Pasquin nga ginapanugyan kay Timoteo nga ang pagkabuhi santo sa pagtuo kag paghigugma sa Ginoo dugang pasini nga ginapahanumdum man ni San Pablo nga indi dapat makalipatan ni Timoteo nga siyang gintawag sang Dios. Kani dapat ini ang magkabuhi nga may integridad kag nakabase sa pagtuo kag paghigugma. Ginapahanumdum sa humiliya nga ang tanan ang paghahusgaran sa atubang sang Dios kani dapat nga wala sa makita nga kasawayan sa aton. Patag sini nga pagalantawon sang Ginoo kung paano kita nagkabuhi sa kalibutan. Sunod pa kay Father Pasquin nga kung may makita kita nga diferensya sa iban, hindi naton sila pagpakanubuon kag husgaran, kundi dapat nga ipangamuyo kag ibayaw sa Ginoo. Ini agod nga sa tion nga ang nasambit nga persona ang husgaran na sang Dios kasubong man sa aton, hindi sa aton makita ang kasawayan. Ang konsekwensya sa mga tao nga nagapabaya, exile, makahuluya, makaluluoy. Pagpabilin ka nga maukod kay may konsekwensya ina. Ang konsekwensya amo nga kung mag-atubang na ikaw sa Diyos nga makagagahom, wala sing kasawayan sa imo. You will be found blameless. Ang kabayan sang humiliya ni Monsignor Father Felix Pasquin, ang parish priest sa Our Lady of Candles Parish. Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time, 35 minutos na nakaligad sa tak ng alas 6 ang gabi. Karoon sa ilo naman kita sa detalye na sa ato nagapanguna nga balita nasyonal. Masobra 1,200 pesos ka 1,200 kay mga tawo ang stranded sa pila ka bahin sang Luzon samtang 300 kay iban pa ang napilitan nga maghalin sa ilang mga panimalay bangod sa kahangawa sa Super Typhoon Karding. Payag sang Philippine Coast Guard akong PCG nga 667 ka mga pasahero, drivers ug helpers ang na-stuck sa Calabarzon Region samtang 535 kay iban pa ang stranded sa Bicol Region. Nagdangat naman sa 297 ang na-stranded nga rolling cargos, 28 ka mga vessels kag 13 ka motorbangka samtang 30 ka iban pa nga mga vessels kag 8 ka motorbangka ang naga-take shelter sa duha ka rehiyon. Ginkanselar ang mga boat trips sa Northern Samar bangod sa pagbamahog sang bagyong Karding. Suno kay National Disaster Risk Reduction and Management Council o NDRRMC spokesperson Rafi Alejandro, kapin 300 ka mga persona o 86 ka mga pamilya sa banwa sang Dingalan, Aurora ang napilitan niya mag-evacuate samtang ang Super Typhoon ang nagahilapit sa Luzon. Ang mga lokal nga otoridad sa Quezon kag Aurora Province nagapatigayon sang preemptive evacuation sa ilang atag sa kalokalidad. Sunod diri sila ang nagalaom nga magasaka pa ang numero. Subo nga hapon o kon sa gabi, ilabi na nga mabutang ang mga lugar sa signal number 5. Sunod kay Mayor Angelica Bosque sang Pulilio, Quezon, 27 ka mga pamilya sa duwa ka mga barangay sa lokalidad ang nagsaylo na sa evacuation centers. Kinpasalig ni Alejandro nga may nagakaigo nga food supply sa evacuation centers kung may mga personnel naman nga na-deploy agad nga maghatag sang medical assistance. Kapin 9,000 ka mga personnel ang iga-deploy sa 4 ka rehiyon nga maapektuhan sa bagyong Karding. Kalakip na ang Cordillera Administrative Region o CONCAR, Regions 1, 2 kag 3. Kasubong man ang Calabarzon, may pila na ka mga lokalidad ang nagdeklarar na sang suspension sang klase tutob sa Lunes bilang precautionary measures. Samtang nagapadayon naman sa karon ang paghinunaanon sa National Disaster Risk Reduction and Management Council o kon NDRMC, kaupod ang nagkalain-lain nga ahensya sang gobyerno o kag Regional Disaster Risk Reduction Management Councils angot sa bagyong Karding nga sa karon isa naka Super Typhoon bilang preparasyon. Ang nasambit nga meeting ang ipangunahan ni DND-OIC Secretary kag NDRMC Chairperson Jose Faustino Jr. Samtang liwat nga nagpaandam sa publiko ang NDRMC angot sa bagyong Karding nga sa karon nagadala sang pagulan sa nagkalain-lain nga bahin sang pungsod nga posible magdulot sang napnagon nga pagbaha kag pagguo sang duta sa apektado nga lugar. Nagpanugyan man ang ahensya nga maghalong kag magpamati sa masulod nga advisories sa mga otoridad. Ginpasiguro naman ni NDRMC Executive Director Yusek Raimundo Ferrer nga padayon nga makabantay ang National Disaster Risk Reduction and Management Council sa sitwasyon.
Samtang nakabalik na kainas ang aga si President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. sa Pilipinas kasunod sa 6-day working visit sa Estados Unidos, si Presidente Marcos ang nagabot sa Ninoy Aquino International Airport 2 o Terminal 2 alas 6:30 sang aga. Siya ang ginwelcome sa NAIA 2 ni Vice President Sara Duterte nga nangin caretaker sang pungsod. Samtang wala sa Pilipinas ang Presidente, kasubong man ng Armed Forces Chief Lieutenant General Bartolome Vicente Bacaro, Philippine Army Commanding General Lieutenant General Romeo Bronner Jr., Philippine Air Force Vice Commanding General Major General Arthur Cordora, Philippine Navy Vice Commander Rear Admiral Cesar Bernard Valencia, Cabinet Members Pasay City Representative Antonino Calixto, kag Pasay City Mayor Emilda Calixto Rubiano. Sa iyang arrival statement, ginsight ni President Marcos ang nangin achievements kag mga aktibidad sini sa iyang pagbiyahe sa Estados Unidos humalin sa Setyembre 18 tubtob 24. Sunod diri siya ang una nga nakikita sa Filipino community sa New Jersey, kung sa diin ang yuhom ang bahanon kag pag-welcome sa mga ini sa ila nga ang nagpalos sang kakapoy gikan sa 16 ka oras nga flight gikan sa Manila. Ginpasalamatan sini ang mga Filipino community bungod sa ilang kontribusyon sa Pilipinas kasubong man sa Estados Unidos. Ang main event sang pagbiyahe amang pag-deliver sang presidente sang national statement sa 77th session sang United Nations General Assembly o kon UNGA. Ginpakibahin sini ang iyang gin-address ang mga global issues kang isang climate change, nagasaka nga food prices, madasig nga technology changes, malino nga pagresolbar sa mga international disputes, panginahanglanon sa pagprotekta sa vulnerable sectors ng sosyedad, kaangay sang migrants kag pagtapos sa tanan nga sa isang butang nga makatugas ang kinagamo. Nagpanawagan man si Presidente Marcos ang pagpabaskog pa sang kooperasyon sa kag accountability sa climate change framework sa mga industrialized countries. Gina-emphasize man sini ang panginahanglanon sa mabaskog nga investment sa food security agoy na mapahagan-hagan ang pagsanyog sang krisis sa pagkaon kag pag-boost sa agricultural productivity. Nagpatigayon man sang bilateral talk sa Presidente Marcos kay US President Joe Biden kung sa din ginistoryahan ang importansya sang alyansa sa tunga sang duwa ka pungsod kasubong man ang mutual support sa freedom of navigation kag peaceful resolution sa mga disputes. Gindiskusyonan man ang oportunidad sa pag-extend sang relasyon sa pila ka mga areas of cooperation kay isang infrastruktura, climate change ug energy security. Isa sa ginaduso sang presidente ang pag-invest sa Pilipinas nga pahanumdum sini nga pinakamaayon na nga tion bangod sa makita nga amat-amat nga pagbangon sang ekonomiya sa Pilipinas. The engagement with Asia Society was a fitting end to a week in the UN and the United States that had one singular message. The time to invest in the Philippines is no longer just sometime in the future. It is now. We in the Philippine delegation are one in our assessment that the work done in this trip serves as a good start for opportunities identified to be made into programs and projects to benefit the Philippines and our countrymen. Ang kabayan sa pagpayag ni President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Kag sa katapusan nga balita national, apisar nga natunga sa pro kag anti-Marcos ang Filipino community sa Estados Unidos, ginapatihan nga sa kabugusan, luyag sa tanan nga mangin madinalagon ang mga ginpatpat nga plano ni President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Madumduman niya kaina sa aga, nakapauli na sa Pilipinas si Presidente Marcos gikan sa anom kaadlaw nga working visit sa Estados Unidos nga ginalakipan sang pag-speech sa 77th session sa United Nations General Assembly o kon UNGA, pila ka mga bilateral kag multilateral talks kag particular na kaupod si US President Joe Biden, speech sa New York Stock Exchange, pagpakigbahin sa roundtable upod sa US business community kag paghatag sang speech sa Asia Society. So kay Bombo International Correspondent Maricel Gamacurta, direkta sa New Jersey, USA, normal na lang ang pagpatigayon sang protesta sa pila ka mga Pilipino sang magpadulong ang presidente sa Estados Unidos. Ilabi na nga gina sa ulog ang ika-50 nga anibersaryo sang martial law. Ginalantaw sini nga may pila ka mga Pilipino nga nagbalik ang kasakit. Ilabi na sa mga nangin biktima sa madulom nga kasaysayan sang pungsod, samtang may mga abyan man ini nga mga loyalist sang administrasyon. Apang sa pihak nga may mga pro kag may anti-Marcos, bilang Pilipino ang mga ini ang nagalaom sang manidalagon sa mga ginapatpat nga programa ni Presidente Marcos.
Ini bangod ang success ni Presidente ang nagakahulugan man sang success ng Pilipinas kag sa mga Pilipino. Ang nangin pagbisita sang Presidente sa Filipino community sa New Jersey, kalakip na sa New Jersey ang ukon sa New York, kalakip na sa New Jersey ang nangin tuman man nga kalipayan sa mga supporters sini. Suno pa diri ang mensahe ni Presidente Marcos sa UNGA nga isa ka maayo nga mensahe sang paglaom kasubong man sa napakita sini nga maayo nga mga plano para sa Pilipinas. Nagalaom ini nga sa katumanan sa mga plano, makabangon na ang Pilipinas nagikan sa kapigaduhon. Pahanumdum sini nga mismo ang pagka-Pilipino ang dako na nga asset, bangod bisan diin man nga pungsod sa kalibutan, sa masami kilala na ang mga Pilipino bangod sa kalidad sang pagserbisyo kag may maayo nga personalidad. I think overall ang message niya sa UN, it's a good message of hope and looking forward and a lot of good plans for Philippines. So we hope for that to come true. We hope for his, and pray for his success so that mabangon ang Philippines from poverty. Of course, there's always opposing opinions even in our circle of Filipino community. But the overall view is that we wish the president the best. We wish the president to represent Philippines and represent the Filipino people in the best way possible. Si Bombo International Correspondent Maricel Gamacurta, direkta sa New Jersey, USA. Oras sa Bombo Radyo Bacolod Philippines Standard Time, 44 minutos na nakaligastak ng alas 6 ang gabi. Karoon sa ilo nakita sa detalye na sa ating kapangunang nga balita international. Una kita sa North Korea, ginaligar sang military sa Seoul nga nagpalupad sang ballistic missile ang North Korea subong nga adlaw bilang pagpakita sang puwersa sang Pyongyang. Pila lamang kaadlaw matapos nga mag-abot ang US aircraft carrier para sa joint drills kaupod sa South Korea. Kasunod sa pagkatapos ang peace talks, ang nuclear-armed North Korea ang ginpalos na ang ilang ban sa weapons program kadungan sa pag-revamp sang Anay Layi nga nagadeklarar sa pungsod bilang isa ka irreversible nuclear power. Ang pagpalupad sa nuclear missile subong nga Domingo ang latest sa record-breaking nga sunod-sunod nga weapons test sang Pyongyang subong nga tuig, kalakip na ang pagpalupad sang intercontinental ballistic missile sa full range nga karon lang liwat na hitabo humalin sang 2017 sa nabagatnan nga border. Si President Yoon Suk Yeol ang nagpasalig sa iyang mga kampanya nga magapanindugan batok kay North Korean leader Kim Jong-un ang pagpasanyog pa sang joint drills kaupod kay sa key security ally nga Estados Unidos. Kag sa katapusan nga balita international sa Russia, nag-appoint si Russian President Vladimir Putin sang bag-o nga Deputy Defense Minister. Napili si Colonel General Mikhail Mizhinskiv nga mangin Deputy Minister of Defense of the Russian Federation. Pagabuslan sini si Army Dmitry Bulgakov nga ginpahalin sa pwesto kag ginsaylo sa lain nga trabaho. Madumduman ang ipangunahan ni Mizhinskiv ang pag-atake sa Mariupol port. Una na nga ini nga nagserbe nga National Defense Management Center kag Russian Joint Coordination Headquarters for Humanitarian Response sa Ukraine. Samtang sa aton man nga balita sa hinampang, ginsuspend sa Philippine Basketball Association o PBA ang hampang sini nga natalana subong nga adlaw Domingo September 25 bangod sa Super Typhoon Karding. Sa bulletin ginpayag sang Pro League ngang hampang sa tunga sang Meralco kag NLEX kasubong man ang hampang sa Convergence Ginebra ang ginreschedule sa masunod nga petsa na ginpatigayunon kun tani ang hampang sa Mall of Asia Arena sa Pasay City nga ginpaidalam sa Tropical Signal number 2. Sunod naman nga una naman nga cancel subong nga adlaw Domingo ang double header sang Jose Rizal University kag De La Salle College of St. Benilde kag San Beda University kag University of Perpetual Help System Delta. Samtang sa balita sa entertainment, aktres nga si Donetta Rose ginkasal na sa iyan ng showbiz fiancé. May chika si Bombo Macy of Famen. Ginkasal ang actress na si Donetta Rose sa non-showbiz fiancé sini nga si Nelson Palad matapos ang kapin-4 ka bulan nga sila na engaged. Tagan sa aktres ang mga fans ang gamay nga tsansa nga makita ang kasal nga ginhiwat sa California.
Samtang gahatag sa Bible verse nga, surely your goodness and unfailing love will follow me all the days of my life and I will dwell in the house of the Lord forever. Sa iya nga Instagram post. Gasina nga ang tres kung lang tawon sa iya white short-sleeved wedding dress, samtang si Palad ang nagsuksok sa isa ka cream suit. Ang seremonya natabo sa isa ka hardin sa private estate sa San Clemente, kung sa diin nagtambong ang mga celebrities nga sa Dayjeli de Belen, Casey Concepcion, Ia Villania kag Ana Roses nga naghatag sa ila best wishes para sa newlyweds. Si Palad ang first public relationship sang actress matapos magbulagay sila sa iya ex-husband Eric Villarama sa tuig 2016. Si Rose kag Villarama ang may bata nga lalaki nga among si JP. Sa karon nagapuyo si Rose sa United States kung sa diin ginanunsyo niya ang engagement kay Palad bulan sang Mayo. Payag sang 47 years old nga aktres sa una hindi siya komportable sa 10-year age gap nila. Apang nakita niya ang sinseridad ni Palad nga nagresulta sa kasal sang duha. Para sa balita sa entertainment, ini si Bombo Macy of Famen para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radyo. Bombo! Oras sa Bombo Radyo Bacolod Philippine Standard Time, 48 minutos na nakaligid sa tak na alas 6 ang gabi. Kagamuyad to mga kabombo ang kabugusan naton nga pagpangalaga diri sa Bombo News and Views Sunday Edition. Antes kita magtako patundanay panumbalikan ng aton nga mga headlines sa aton nga top story of the day. Masobra 1 million pesos nga balor sang suspected shabu na kumpiskar sa Bredco Port subong nga hapon. Samtang sa aton naman nga balita, lokal Power Watch Negros nagapati nga nagakapatsyagan sa bilog nga Pilipinas. Ang problema sa kuryente nga ginaantos subong sa syudad sang Bacolod. Solar panel sa suga sa esplanade sa Barangay Sumag, Kawat. Sitwasyon sa mga estudyante sa Kasipungan Elementary School sa DepEd Himamaylan aton gintukib. Anay tapasero sang tubo sa Kabangkalan, isa naka-licensed agricultural engineer. Sa balita national, masobra 1,200 stranded. 300 nag-evacuate bangod sa Super Typhoon Karding. NDRRMC kag iban pang ahensya sang gobyerno nagaprepare na sa epekto sang Super Typhoon Karding. President Bongbong Marcos nagatag sang arrival speech pagabot sa Pilipinas gikan sa Estados Unidos kay nasang aga. Sa balita international, North Korea ginaligar nagpalupad sang ballistic missiles kasulod sang pagpatayan sang joint drills sang South Korea kag Estados Unidos. Russia may panibago nga Deputy Defense Minister. Sa balita sa hinampang sang Philippine Basketball Association subong adlaw, suspendido bangod sa Super Typhoon Karding. Balita sa entertainment, aktres nga si Donita Rose ginkasal na sa yanan showbiz boyfriend. Kag sa liwat amuyad to ang aton nga mga headlines diri sa Bombo News and Views Sunday Edition. Adlaw kita sa Domingo, petsa 25 sa bulan sang Setyembre sa 2022. There's Christmas in the air, you can feel it everywhere. Kag sa ato nga Bombo Radio Philippines Christmas Countdown, mayaran na lang kita sa 91 ka adlaw, 91 days to go before Christmas. Kag sa katapusan, kami na ang inyo ng intag balita. Bombo Glory Faith Alciario. Kag Bombo Zaldi Foro de Second para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent. Overall number 1 sa Bacolod. Basta Radio. Bombo! Samtang sa ato naman nga Bombo News Analysis nga ginpadala sa aton maukod nga tagparamati. Pagabasahon ni Bombo Daniel Lecciones may tigulo. Noche buena. Buena nga kinanglan, presyo ang nagsaka naman. Setyembre pa lang gani nga bulan, sa pagabot sang Disyembre kita ang madalman. DTI ini ang ginpanumdum para sa gusto magpamalaklon. Amo gani nga dapat ang pagpamalaklon tempranuhon pa. Magadubli ang presyo sini sa tion sang Pasko. Kasubo panumdumon nga kuntani kita sa karon ang makatipon-tipon. Nagbalik na abi sa normal ang pagginawi naton sang ang COVID-19 iya kalutusan ang naangkon. Lain gid man abi ang realidad batok sa ekspektasyon. Kay kita nagalaom magabarato na ang mga balaklon. Kay ginpasalig man gani kita sadto nga 20 pesos kada kilo sang bugas aton maangkon. Pero bangod nga kita ang mga Pilipino may pamaagi. Sa kapurauton malutsa naton ini. Sa gyapon od Sibuoy na ang pwede pasadyahon, paiguon ang kwarta sa pagpamalaklon. Ang ini nga pangunahuna ang pananawan ang ginpadala ni Nona Alison sang Barangay Dumanan, Bacolod City.
isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Rizal Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom bangod sa pagsampot pagid lamang sa fasad sini, yara ang pinasahi nga portiko o kon porch, kag sa pagtangla sa tubang sang simbahan makitaan ang clean lines, ang twin towers nga may magagmay nga domes sa ibabaw sini. Sa pagsulod sa simbahan, mapawaw ka sa disenyo. Tastefully designed and preserved, the church's interiors have avoided the catastrophic fate of misguided renovations. Sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad naman sa imo ang mahogany colored altar nga gindekorahan sang gilt curvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan nga amo si San Nicolas de Tolentino, isa ka Italian saint kag mystic. Sa wala kag tuo, yara ang imahe ni San Ezekiel Moreno kag San Rafael, kag sa ibabaw yara si Hesu Kristo. Samtang makitaan ang kapinasahi sang pattern sang salog sang San Nicolas de Tolentino sa Talisay, bangod sa design nga checkerboard nga itom kag puti nga kunlantawon may pleasing contrast sa dingding sang simbahan. Makitaan man ang rows of iron chandeliers nga madamo nga nagalinyada sa atop sang simbahan nga nagahatag sang kasanag sa palibot, ilabi na gid sa tupong sini nga aisles sa salog, separated by a row of Corinthian pilasters and stylized flat arches. Ang pundasyon sang karon nga San Nicolas de Tolentino Church una nga gindihon sadto sang isa ka pari sang Order of Augustinian Recollects nga si Father Fernando Cuenca nga nagabot diri sa Negros sadtong 1848. Samtang ang karon nga structure gintuko dinhi sa sulod sang 3 ka tuig humalin sang 1933 tubtob 1936. The Church of San Nicolas de Tolentino reminds us not only of the work of Father Cuenca but stands as a testament to the unity and faith of the people of Talisay. Matapos nga nagbalatian ang bugos sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, suno sa World Health Organization o kon WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox, apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na eradicate na ini sa tung 1980, apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade o kon subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis, ukon isa ka sa isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization o kung WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit o kung malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit o kung internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba o kung tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects ukon materials kaangay sang beddings. Samtang, base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes, kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tubtob nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tubtob
nga magbinitog-bitog kag mangin pass-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5-7 ka adlaw. The rush heals by scrubbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheet ng WHO, Sa gabing tahimik, larawan mo nagbigay pa sa akin. Ay, gising at magbangon sa pagkagupiling, sa pagkakatulog na lubhang mahimbing, buksan ang bintana at ako'y dungawin nang mapagtanto mo ang tunay kong sa gabing tahimik, larawan mo nagbigay pa sa akin. Ay, gising at magbangon sa pagkagupi. Okay, mga kabyanan, ang aton harana karon lang dugay-dugay kay ari pa ang masulod ang news center sa update sa bagyo dito sa Luzon. Standby. Carding, mga lugar na isinailalim po sa Tropical Cyclone Warning Signal number 5 na dagdagan pa at umabot na sa 7 lugar ang bagyong Carding naglalandfall na po sa Polillo Island. Ang Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos inaprubahan naman itong suspensyon ng klase at trabaho sa ilang bahagi ng Luzon dahil pa rin sa bagyong Carding. At ilang lugar itinaas na rin sa red alert dahil sa paparating na bagyo. Mga kanseladong flights dahil sa bagyong Carding na dagdagan pa. At mahigit 100 or 1,400 stranded po sa iba't ibang pantalana sa Bicol region dahil pa rin yan dito kay Super Typhoon Carding. At live nationwide via satellite mula sa Bombo News Center Makati, ako ang inyong anchorman si Bombo Gerald B. Ulep at ngayon sa detalye ng ating mga balita. Bombo Weather Update. Mga lugar na isinailalim dito sa Tropical Cyclone Warning Signal number 5 na dagdagan pa po yan at itong bagyong Carding landfall na daw yan sa Polillo Island at nasa Bombo Weather Center si Bombo Dennis Hamito. Bombo Gerald, sa mga oras na ito ay naglalandfall na itong sentro ng bagyong Carding na ngayon ay nasa super typhoon category pa rin at ayon nga sa Pag-asa yung kanyang eye wall ay tumatama mula pa kanina. Medyo malaki din ang espasyo na na-occupy nito at mas malaki pa dyan sa Polillo Island. Kaya yung mga kababayan natin dyan sa naturang isla ay iba yung pag-iingat ang kinakailangan at kagaya nga ng kanina, yung initial report natin ay ang lalaki na ng hampas ng alon. Lagpas taas ng isang bahay ang laki ng alon doon sa may dalampasigan ng Polillo Island. Nagpapatuloy kasi itong hampas ng hangin at malalakas na pagbuhos ng ulan dala ng Super Typhoon Carding at yan ay magpapatuloy hanggang sa mga susunod na oras. Actually, tuloy-tuloy ito hanggat hindi nakakalagpas yung kabuuan
mabuuan ang sirkulasyon ng Bagyong Karding dyan sa isla ng Pulilio. At pagkalagpas niya, dadaan ito muli sa dagat at may tendency na ma-maintain yung kanyang taglay na lakas. Sa kasalukuyan ay nagpapatuloy ang kanyang direksyon at yan ay patungo sa kanlurang direksyon na nasa bilis na 20 kilometro bawat oras. Ang taglay na lakas ngayon ng Super Typhoon Karding ay 175 kilometro bawat oras. Yung kanyang gustiness o pagbugso ng hangin ay 240 kilometro kada oras. 240 kilometers per hour. Ito na yung pinakamalakas na bagyo na tumama ng direkta sa lupa ngayong taon dito sa ating bansa. At dahil nga dyan, yung Tropical Cyclone Wind Signal number 5 ay nakataas ngayon sa Pulilio Island, yung extreme northern portion ng Quezon. Kabilang dyan yung northern at central portion ng General Nakar at northeastern portion ng Infanta at extreme southern portion din ng lalawigan ng Aurora, yung area ng Dingalan ang tinutukoy dito, at yung extreme southern portion ng Nueva Ecija, particular na yung General Tino, City of Gapan, Peñaranda, San Isidro, Cabiao, Pampanga ay nasa ilalim din ng signal number 5. Ito naman yung mga lugar dyan na sakop, yung Arayat, yung Candaba, yung Santa Ana at San Luis. Yung eastern at central portion ng lalawigan ng Bulacan, signal number 5 din yan. Particular na mga lugar, yung San Rafael, yung Angat kung saan matatagpuan, yung Angat Dam, yung Norsagaray. Meron ding sakop dyan na binabantay tayong dam na kinakailangang obserbahan dahil syempre yung posibilidad ng pag-apaw ay makaka-apekto ito ng malaki sa ating mga kababayan. Yung Doña Remedios Trinidad ay signal number 5 din at San Ildefonso, Bulacan at yung San Miguel. Pati na ang extreme northern portion ng lalawigan ng Rizal. Ito yung Rodriguez Rizal. At eastern portion ng Pampanga, yung Candaba at Arayat ay signal number 5 din yan. Batay nga dito sa data ng Philippine Atmospheric, Geophysical and Astronomical Services Administration. Dadako naman tayo sa mga lugar na nasa Tropical Cyclone Wind Signal number 4. Ito yung Calaguas Island at yan ay sakop ng lalawigan ng Camarines Norte, pero ibinukod ito na tukuyin sapagkat ito'y hiwalay na lugar. Ito'y isla na matatagpuan dyan sa Vinsons, lalawigan ng Camarines Norte, at yung southern portion ng lalawigan ng Aurora, signal number 4 din. Yung San Luis, Baler, Maria Aurora, ayan, ay nasa ilalim ng ika-4 na babala ng bagyo. At pati na yung central at southern portion ng Nueva Ecija ay nasa ilalim din ng signal number 4. At northern portion ng Metro Manila, ang tinutukoy naman dito yung Marikina, Caloocan, Malabon, Nabotas, Valenzuela at Quezon City. Habang yung Tarlac at nalalabing parte ng Pampanga, pati na yung natitirang lugar sa Bulacan, Zambales at northern portion ng Bataan ay nasa ilalim naman ng signal number 4. At yung southern portion ng Pangasinan at mga karating na lugar ay nasa ilalim din ng signal number 4, pati na yung extreme northern portion ng lalawigan ng Laguna. Ang tinutukoy ng mga bayan dyan, yung Fami, Siniloan, Santa Maria at Tangil. Habang signal number 3 ang nakataas at umiiral pa rin dyan sa central portion ng Aurora. At ito yung particular na lugar, yung Dipaculao. At yung southeastern portion ng Nueva Vizcaya, yung Alfonso Castañeda, Dupax del Sur, Dupax del Norte, at ganun din yung nalalabing parte ng Nueva Ecija, natitirang lugar sa Bataan at iba pang lugar dyan sa Pangasinan, pati na yung portion dito sa Metro Manila, kasama na ang Makati City, Pasay at Muntinlupa,
Parañaque, yan ay nasa ilalim yan ng Tropical Cyclone Wind Signal number 3. So hinati itong Metro Manila into Signal number 4, yung ibang parte at yung ibang lugar naman ay nasa Signal number 3. Habang yung iba pang mga lugar na nasa ilalim pa rin ng babala ng bagyo bilang 3 ay yung northern portion ng Camarines Norte at yan ay kasama din yung area ng northern portion ng lalawigan ng Quezon ay nasa Signal number 3 yan. Signal number 2 naman nakataas pa rin sa southern portion ng Isabela at ganun din yung area ng Nueva Vizcaya, yung natitirang parte dyan. At yung Quirino, maging sa Benguet, La Union at nalalabing lugar sa Aurora at natitirang parte naman ng Cavite, Batangas at natitirang lugar sa lalawigan ng Laguna, pati na yung central portion ng lalawigan ng Quezon. Yan ay nasa ilalim ng Signal number 2. Ang nalalabing parte ng Camarines Norte, Signal number 2 din, at yung northern portion ng Camarines Sur, yung area yan ng Del Gallego, Ragay, Lupi, Sipocot, Libmanan at mga karating panlugar. Pati na yung isla ng Catanduanes nasa ilalim ng Signal number 2. Habang Signal number 1 naman ang nananatili sa southern portion ng lalawigan ng Cagayan, yung Tuao, Sulana, Enrile, Tuguegarao City, Igig at Peñablanca, Signal number 1 yan. At ang natitirang parte ng Isabela at yung southern portion ng Apayao ay nasa ilalim din ng Signal number 1. At southern portion ng Ilocos Norte, pati na yung Ilocos Sur at natitirang lugar sa lalawigan ng Quezon at northern portion ng Occidental Mindoro at kabilang din yung Lubang Island at northern portion ng Oriental Mindoro. Ang area ng Marinduque at natitirang parte ng Camarines Sur, Albay, Sorsogon, Burias Island at Ticao Island ay nasa ilalim naman ng Signal number 1. Ang mga lugar na ating tinukoy, Bombo Gerald, lahat ng mga ito nakakaranas na ng palatandaan at epekto ng bagyong Karding sapagkat yung lead time na inilabas nitong nakalipas pang araw ngayon ay ramdam na talaga nila, Bombo Gerald. At inaasahan magtutuloy-tuloy yan within tonight dahil papakita natin yung mismong kuha ng Pag-asa dito sa Bagyo ay concentrated yung kanyang mga pag-ulan, mapula yung nasa may kalagitnaan ng Bagyo at yung outer portion, ito naman yung naghahatid ng mga pag-ulan. So kung may mga lugar na sakop dito sa kulay dilaw na sirkulasyon, bahagi pa rin ng Bagyong Karding, ito yung mga lugar na manaka-naka lamang yung pagbuhos ng ulan. Abang yung nandun sa loob ng kulay pula na circular portion nitong Super Typhoon Karding, yan naman ay nakakaranas na ng napakatinding buhos ng ulan. May mga lugar nga dyan sa parte ng lalawigan ng Quezon na kombinasyon ng hangin at ulan. Partikular na nararanasan ng ganyang senaryo dyan sa Pulilio Island. At inaasahan na magtutuloy-tuloy pa ito hanggang sa tuluyang makalagpas yung pinakang sirkulasyon ng Super Typhoon Karding. Ganun din ang mararanasan dun sa iba pang mga lugar na nakataas ngayon sa signal number 5. So napakalapit nito, Bombo Gerald, dito sa Metro Manila. Hindi man direktang dadaan sa Metro Manila ay malaking tsansa na maramdaman yung hagupit ng naturang bagyo within tonight hanggang bukas ng madaling araw dahil yung lapit niya, kumbaga yung proximity at ganun din yung mismong concentrated rainfall at yung kanyang sirkulasyon aabot yan dito sa atin, kaya iba yung mga pag-iingat ang patuloy na ibinababala ng National Disaster Risk Reduction and Management Council, Bombo Gerald. Kung hindi magbabago yung direksyon at hindi magbabago yung galaw ng bagyong ito, Bombo Dennis, mga ilang oras magtatagal sa landmass ito dito sa kalupaan, Bombo Dennis? Well, ang nakikita natin ay tatagal ito hanggang bukas. So, kung pagbabasehan yung data ay aabutin ng hanggang madaling araw, ay bumabaybay pa rin dito sa Luzon landmass. Inaasahan kasi yung exit niyan ay mga around 4 in the morning bukas at bago masasabi na nasa labas na ito ng landmass. Pero hindi naman karakteristik
karak-arakan na pagkalagpas niya sa landmass, wala na agad mararamdamang epekto. Ang tinutukoy pa lang natin ay yung mismong mata o yung sentro ng bagyo. So magtutuloy-tuloy pa rin yung outer portion, yung extension ng naturang bagyo, mararamdaman pa rin natin yan. Baka nga abutin pa hanggang araw ng Martes. May mga pag-ulan pa rin tayo, Bombo Gerald. Ang delikado dito, Bombo Dennis, dahil gabi nga magaganap itong bagyo or dadaan dito sa kalupaan. At dito sa Bulacan, dadaan, Bombo Dennis, hindi ko narinig kanina kung kasali itong Kalumpit sa Kayong Hagonoy, dahil ito yung itinuturing na catch basin, pinakamababang lugar dyan sa Bulacan, Bombo Dennis. Well, tama, Bombo Gerald, dadaan ito dyan sa may parte ng Bulacan. Ang tinutukoy na talagang maaring sentruhin ng pagdaan nung mata ng Super Typhoon Karding ay yung area ng San Rafael, Angat, Norsagaray at Doña Remedios Trinidad, pati yung San Ildefonso at San Miguel. Hindi naman kabilang yung iba pang mga lugar na binabanggit mo, pero nasa ilalim pa rin yun ng mataas na alerto, Bombo Gerald. Ang pinakang napansin natin dito ay signal number 5 dun sa mga lugar kung saan nandun yung dalawang malaking dam dito sa Luzon, no? At obserba natin, sana naman ay hindi gaanong maapektuhan at walang maging problema, Bombo Gerald, dahil syempre dam ito at ito yung pinakaiingatan na baka magkaroon ng kung anumang negatibong epekto, pero may mga hakbang ng ginagawang mga otoridad bago pa man dumaan ang naturang sama ng panahon. So obserba natin, as of this moment, habang tayo nag-uusap, ramdam na dito sa lungsod ng Makati ang napakalakas na pagbuhos ng ulan at yung hangin din ay dinig na dinig mula dito sa ating kinalalagyan, dito sa paligid ng Studio B ng Bombo Radio Philippines. Ramdam na yung malalakas na pag-ulan. Ito yung epekto na ng Super Typhoon Karding at magtutuloy-tuloy pa ito hanggang mamaya, Bombo Gerald. Bombo Dennis, yung satellite image na pinapakita ngayon dyan sa Bombo Weather Center, bale, ang laki ng kulay red na yan dito sa baba ng Luzon. So, apektado rin ang Visayas sa Mindanao ng mga pag-ulan, Bombo Dennis? Yes. Actually, nitong nakalipas na mga araw, may mga pag-ulan na dyan sa may bahagi ng Western Visayas. Ito ay epekto ng habagat. Pero dahil nga lumapit pa dito sa Luzon yung sirkulasyon ng bagyong Karding, ang tendency, yung mga ulap ay nahihila na rin, nahahatak na rin, na pagsasama-sama. Nandun na halos bahagi na ng kanyang sirkulasyon. Kaya yung habagat at yung sirkulasyon ng bagyo nag-combine, umaabot na rin hanggang Mindanao pa nga, Bombo Gerald, yung epekto ng naturang sama ng panahon. Direct or indirect effect, Bombo Gerald, dahil may ibang mga weather system naman na umiiral sa paligid ng ating bansa at ito yung natitrigger din niya para lumakas yung habagat at magdulot ng mga pag-ulan kahit hindi direktang dadaanan ng Super Typhoon Karding. Oo, Bombo Dennis, babalikan kita mamaya dyan kapag may mga update pa dito sa bagyong Karding, lalong-lalo na papalapit na itong landfall at naglalandfall na nga dyan sa may Polillo Island, Bombo Dennis. At yan muna ang ating update, kaugnay pa rin ng Super Typhoon Karding. At mula sa Bombo Weather Center, ako si Bombo Dennis Hamito para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio. Boom! Samantala, good news po sa mga manggagawa dahil aprobado na po ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. itong suspension ng klase po at trabaho sa ilang bahagi ng bansa bukas dahil yan sa bagyong Karding. Sa isang advisory na inilabas sa pamamagitan pa ng official Facebook page ni Pangulong Marcos, sinabi nitong natanggap at inaprubahan na nito ang rekomendasyon ng National Disaster Risk Reduction and Management Council o NDRRMC. Una rito nga ay inirekomenda ng NDRRMC itong suspensyon ng trabaho sa gobyerno sa National Capital Region at ibang rehiyon pa, itong Region 1, Region 2, 3, itong Calabarzon, Mimaropa, maging sa Cordillera Administrative Region at sa Region 5 dahil na rin sa bagyo. Ang rekomendasyon ng NDRRMC ay kinabibilangan ng pagsuspinde sa klase sa public schools sa lahat ng level. Inirekomenda rin
rin ng NDRRMC sa mga respective heads ng private companies, mga offices at schools na nasa kanila na po yung discretion o yung direktiba kaugnay sa suspensyon ng trabaho o klase. Sa post ng Pangulong Marcos, sinabi nitong maglalabas daw ang Malacanang ng Memorandum Circular kaugnay rito. Ang Metro Manila Development Authority na sa red alert status na rin ngayong dahil pa rin dito sa bagyong Karding at rescue equipment ng Quezon City nakaantabay na rin maging itong mga evacuation tents naka-preposition na po. At may report dyan si Bombo Anali Soberano. Bombo Gerald, dito sa Quezon City, ramdam na ang malakas na ulan at itong malakas na hangin din sa syudad. Kaya nga itong Metro Manila Development Authority ay nasa red alert status na ngayon habang naghahanda ito sa epekto ng Super Typhoon Karding. Binabantayan mismo ni MMDA Acting Chairman Carlo Di Mayuga III ang sitwasyon sa iba't ibang lugar dito sa Metro Manila sa kanilang Metro Base sa gitna ng sama ng panahon upang matiyak na gumagana ang lahat ng kanilang CCTV. Ayon kay Di Mayuga, nakahanda ang ahensya na magtalaga ng mga frontline personnel at emergency vehicles para tulungan ang publiko sa pagsisimula ng bagyo dito nga sa National Capital Region. Bumuo na rin ang MMDA ng Task Force Karding na pinamumunuan ito ni Mr. Aldo Mayor, Chief ng MMDA Public Safety Division. Ang nasabing grupo ni Mr. Mayor ay mayroong 50 personnel o mga frontline personnel na nakahandang i-deploy anumang oras. Ang mga nasabing personnel ay may kasamang kagamitan gaya ng water rescue, search rescue, and retrieval at 78 na mga water purifiers. Bukod ito sa mga ito, lahat ng 71 pumping stations dito sa Metro Manila ay 100% operational para mabawasan ang pagbaha. At sa pinakahuling bulletin ng Pag-asa, napanatili ni Karding ang lakas nito dahil sa panganib sa Polillo Island. Samantala, tiniyak naman ng NDRRMC na nakahanda sila sa mga mangyayaring worst case scenario na dulot ng Super Typhoon Karding, lalo na sa mga posibleng mangyaring storm surge. May paliwanag naman dito si NDRRMC spokesperson, Assistant Secretary Rafi Alejandro, kung maihahambing ang bagyong Karding sa bagyong Ondoy at Yolanda. Pakinggan natin si Asek Alejandro sa panayam ng Bombo Radio. Pati na rin sa Bicol po. Sir, tanong ko lang din kung na-brief din po ba kayo regarding dito sa bagyong Karding, kung ang lakas ba nito ay kaparehas ng Ondoy at ni Yolanda, at may mga ginagawa na din po bang mga hakbang as to kung magkakaroon po ng mga storm surge, Asek? Opo, na-brief na kami ng Pag-asa na ang ulan ay parang Ondoy nga at Yolanda. So yan po, we expect the worst talaga dito sa pagdating ni Karding. So yung mga storm surge naman i-expect natin based sa forecast ng Pag-asa sa Eastern Seaboard, meron na po yan. And then sa Western, sa Ilocos, magkakaroon din, halos na may mga storm surges dyan dahil paglampas naman ng landfall ng landmass, no? Doon naman sa west area gagalawin yung mga karagatan. So meron po, may mga gale warnings na po tayong nakataas at bawal na pong lumayag yung mga small and even larger vessels, no? Hindi na po pinapayagan ng Coast Guard yan. Asek, doon naman sa kabilang dako, nakaantabay din ang rescue equipment ngayon ng Barangay San Bartolome at Barangay North Fairview dito sa Quezon City. Gayon din ang kanilang mga rescue boats ng Barangay Bagbag Rescue Team sakaling kakailanganin ito. Sa kabilang dako, puspusan naman ang paghahanda ng pamahalang lokal at mga barangay sa inaasahang epekto ng bagyong Karding dito sa syudad. Nakaayos na ngayon ang mga partition tents sa evacuation site sa Barangay Kamuning at Bagbag at inihahanda ng mga kagamitan sa Barangay Kaligayahan. Nag-iikot ngayon ang rescue team ng Bagong Silangan para abisuhan ang mga mamamayan sa danger zones at lumikas na sila. Nagsagawa naman ng site inspection itong si Kapitan Willie Cara at Kagawad Fred Marcelo upang masigurong handa ang lahat ng kakailanganin habang unti-unting dumadating ang mga evacuees sa mga evacuation center.
Mula dito sa Quezon City, Bombo Anali, Montaño Soberano nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radio, Bombo! Sa mga sandali ito, mapalad po tayo sapagkat nasa linya po si Polillo Mayor Angelique Bosque. Magandang gabi po, Mayor Bosque. Una po sa lahat, kumusta po ang sitwasyon ngayon dyan sa Polillo? Magandang gabi po. So, ngayon po ay nararamdaman na po namin ang lakas ni Super Typhoon Harding. Malakas na po ang hangin, ulan, gayon din po ang hampas ng alon dito po sa aming bayan. May mga na-evacuate po dyan at ilan na po yung nasa mga evacuation centers po, Mayor? So, ngayon po ay meron po tayong 100 families na nag-evacuate po sa iba't iba po nating designated na evacuation areas. And sa ngayon po wala pa naman pong nare-report na anuman pong injury or other related na accidents po regarding po na sanhi po nito pong si Super Typhoon Harding. So, kumusta naman po yung tulong dito sa mga na-evacuate at may kailangan pa po bang ilikas dahil ang lakas nitong bagyong ito po, Mayor? Yes po, so ngayon po ay meron po tayong mga humihingi pa po ng tulong na sila po sana ay madala po natin or masundo po natin papunta po sa ating designated evacuation areas. At sa tulong naman po, meron naman po tayo na prepare na mga food packs po na siya pong i-disseminate po namin doon po sa mga affected families. Okay. Mga anong oras po para nag-start maramdaman yung bangis po ng bagyong Harding dyan sa Polillo, Mayor? So naramdaman po natin ito, nagsimula po itong lumakas mga alauna po ng hapon at ngayon po as of 5:51 po, mga 5:30 po, mga 5 to 5:30, naramdaman po namin yung talaga pong malakas, mas lumakas po yung hangin na nararamdaman po namin. So, syempre, kumustahin din po namin itong paghahanda ng inyong lokal na pamahalaan, itong local government units at maging itong City National Disaster Risk Reduction and Management Council dito sa Baguio, lalo na't ito nga tumatama na po at siguradong buong gabi hanggang umaga po yan ay mararamdaman pa rin po dyan yung epekto ng bagyo. Opo, pagdating po sa aming MDRIM Council, kami naman po ay naka-standby at handa po kami pagdating po dito sa pag-rescue po at dito nga po sa ito pong ating mga barangay captains ay amin pong in-order. Nag-order po kami ng evacuation. Simula pa po kanina po pong umaga. Opo, mga ilang libo po pala, Mayor, yung residente ng Polillo po? Para pong nasa 30,000 plus po ang estimated po namin na population dito po sa aming bayan. So, ang ano po namin, lalo ang isa po sa amin talagang binigyan po talaga ng order na mag-evacuate. Ayun, nandito po sa mga coastal barangays, which is 17 po ng barangays ng Polillo ay coastal barangays. Opo, baka Mayor, mayroon po kayong mga kahilingan o panawagan dyan, lalo pat mahirap maiparating yung mga tulong galing sa national government dyan po sa Polillo Island. Go ahead po, Mayor. Opo, siguro kung may panawagan kayo, lalong-lalo na't mahirap ang makarating po yung tulong dyan sa Polillo Island dito sa national government po kung meron po, Mayor. Siyempre po, nandyan po yung assistance po galing sa national government. At sa ngayon naman po ay kami po, together with our provincial government, kami po ay nagko-communicate sa isa't isa pagdating po sa mga situations po na ongoing situations po dito po sa aming bayan. With that, maraming salamat po sa oras na ibinigay nyo sa Bombo Radio Philippines, Mayor. Bukas po, alas 7, mag-update po kami kung ano yung sitwasyon dyan, Mayor Bosque. Maraming salamat po. Maraming salamat din po. Yan po si Polillo Mayor Bosque. Samantala po, inanunsyo ng major rail lines itong pagbabago ng kanilang service schedules dahil pa rin sa epekto ng Super Typhoon Harding ngayong araw. Sa advisory ng Light Rail Manila Corporation or yung LRMC,
iigsian daw ng mga ito yung operating hours ng light rail transit lines ngayong linggo. Maging bukas po ang huling bagon ng tren mula sa Baclaran Station na bumiyahe kaninang alas 5 po ng hapon ay doon po huling train po yan mula sa Balintawak Station naman ay bumiyahe dakong alas 5:15 ng hapon. Pangunahing concern pa rin ng LRT management ay ang kaligtasan ng mga commuters. Maging itong Metro Rail Transit or MRT3 ay nag-adjust din ng train service dahil sa bagyong Karding. Ang huling tren ay bumiyahe sa North Avenue dakong alas 6 kanina at ang huling trip mula sa Taft Avenue naman ay bumiyahe kanina lang po alas 6:38 po ng gabi. Ang Philippine National Railways ay nagsuspindi rin ng biyahe sa Metro Manila, sa Laguna at doon sa Lucena. Sa mga sandaling ito, alamin po natin yung sitwasyon dito sa Makati City at mayroon din pa palang suspension or itong mga pagkansela sa biyahe ng mga tren bukas ng LRT. At ma-report si Bombo Jane Buna. Ramdam na nga sa ilang parte ng Metro Manila ang epekto ng bagyong Karding. Bombo Gerald, kasalukuyan ngayong nakaranas ng malakas na pag-ulan at malakas na hangin ang lungsod ng Makati dulot pa rin ng bagyo. Inanunsyo kanina ng Makati City LGU ang suspension of classes bukas matapos nga isinailalim sa Signal Number 3 ang ilang bahagi ng Metro Manila. Maliban sa Makati City LGU, nagdeklara rin ng suspension of classes ang Caloocan, Las Piñas, Malabon, Mandaluyong, Marikina, ang Maynila, Muntinlupa, Parañaque, Pasay, ang Pasig, Pateros, Quezon City, San Juan, ang Taguig at Valenzuela. Maliban sa klase Bombo Gerald, suspendido rin ang operasyon sa lahat ng antas ng korte bukas. Setyembre 26 sa Region 3, ito yung sa Central Luzon, Region 4 at 5 sa Southern Luzon at sa National Capital Judicial Region dahil pa rin sa bagyo. Kanina rin, nauna mo na nga binanggit na mga biyahe ng Philippine National Railways sa Metro Manila, Lucena at San Pablo ay pansamantalang sinuspende dahil pa rin sa bagyo. So magbibigay na lang ng update ang Philippine National Railways sa panunumbalik ng mga biyahe. At sa mga oras na ito nga, may mga parte na ng lugar dito sa Makati City ang nakaranas ng kunting pagbaha. Ramdam na rin natin ang malakas na ulan at malakas na hangin, kung kaya't paalala natin sa ating mga kababayan na mas mabuting magsuot ng kapote, Bombo Gerald, kung lalabas sila. Kasi base sa naging karanasan ko kanina, halos tangayin ng hangin ang bitbit kong payong dahil sa lakas nga ng hangin. Tiniyak naman ng Makati City LGU na naka-alerto at nakahanda sila sa magiging epekto ng bagyo. Kasabay nito, nagpaalala rin sila sa mga residente na dapat magkaroon ng maayos na paghahanda at evacuation plans. Mamaya babalik tayo, Bombo Gerald, dahil kukuha pa tayo ng karagdagang update sa sitwasyon ng ilang bahagi dito sa Metro Manila kaugnay sa pananalasa ng bagyong Karding. Para sa Bombo Network News, ito si Bombo Jane Buna, nag-uulat pangaraw sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio. Boom! Samantala, nagpatupad na rin po ng preemptive evacuation doon po sa Quirino Province at may update dyan ng Bombo Radio Kawayan. Nagsasagawa na ng preemptive evacuation ang Municipal Disasters Reduction Management Council, katuwang ang kapulisan para sa mga mabababang lugar na madalas na maapektuhan ng pagbaha tulad ng Sitio Isla sa Barangay Pedlisan sa Madela, Quirino. Nakahanda na rin, Bombo Gerald, at nakaalerto ang mga Disaster Risk Reduction Team at volunteers ng nasabing bayan. Nagsasagawa na rin ang LDRRMO katuwang ang iba pang tanggapan ng ahensya ng pamahalaan sa pagbibigay babala kaugnay ng bagyong Karding. Pinakahuling update nga ng Pag-asa ay nakataas pa rin ang signal number 2 sa lalawigan ng Quirino. Samantala, bukas naman ang mga lansangan papasok at papalabas sa Region 2, maging ang mga tulay sa lalawigan ng Isabela ay maaring daanan pa rin ng mga motorista. Sa kabila na hindi naman na naramdaman ang malakas na ulan dito at hangin dahil kaninang ang alas 3 ng hapon, Bombo Gerald, ay naramdaman namin ang malakas na hangin
pero ngayon ay tumila na. Bombo Gerald, kung may katanungan ka. Bombo Estrella, dahil yung mga pinadala yung mga videos dito, talagang malaki pa rin yung epekto ng bagyo dyan sa Isabela kahit medyo bumaba yung bagyo, Bombo Estrella. Bombo Gerald, kanina nga ay bumuhos nga yung malakas na ulan, pero panandalian lang kasi Bombo Gerald yung kanyang pagbuhos. At ngayon ay hindi na gaanong naramdaman ang hangin at ulan, partikular dito sa lungsod ng Kawayan, Bombo Gerald. May mga suspension ba ng klase o yung mga work suspension dyan sa Isabela bukas sa Bombo Estrella? Kung meron pa ring nakataas na signal dito sa lalawigan ng Isabela bukas, ay maaari silang magsuspindi ng klase, Bombo Gerald. Okay, maraming salamat, Bombo Estrella. Mag-ingat kayo dyan. Sa mula rito sa Bombo Radyo Kawayan, Bombo Estrella Istolas nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radyo. Bombo! Samantala, mahigit 1,400 stranded sa iba't ibang pantalan na doon po sa Bicol Region dahil pa rin dito sa Bagyong Carding. At ma-report ang Bombo Radyo Legazpi. Bombo Gerald, pumalo na sa higit 1,400 na mga individual ang stranded ngayon sa iba't ibang pantalan sa Bicol Region dulot ng Bagyong Carding. Sa panayam ng Bombo Radyo Legazpi kay Commander Eman Avila, Public Information Officer ng Coast Guard District Bicol, pinakamaraming naitalang stranded sa pantalan ng Matnog sa Sorsogon na nasa 760. Pinigilan ding bumiyahe mula pa kahapon ang 13 Roro vessel, 17 cargo vessel at 4 na motor bangka. Handa naman umano ang 3 deployable rescue group ng PCG Bicol na kinabibilangan ng 20 hanggang 25 tauhan ang bawat team sakaling kailanganin ng deployment. Samantala, kaninang hapon may naiulat na bangka mula sa barangay Binanwahan ng Bato, Catanduanes na hindi pa umano nakakabalik makalipas na magpalaot o bumiyahe kahapon. Batay sa nakalap na impormasyon mula sa Bato Municipal Disaster Risk Reduction and Management Office, patungo sa Samar ang mga ito. Lula nito ang 5 mangingisda, pero bago pa man magdilim ngayong araw, mismong ang naturang mga individual na ang tumawag upang ipagbigay alam na ligtas ang kanilang kalagayan sa barangay San Ramon, Rapu-Rapu, Albay. Sa ngayon, Bombo Gerald, kalmado ang panahon dito sa lalawigan ng Albay. Hindi kagaya kaninang umaga na ibinuhos ang malakas na ulan at kung minsan ay medyo tumitigil hanggang sa nagpatuloy hanggang kaninang dakong 2:00 ng hapon. Pero so far sa ngayon, kahit ambon ay wala na tayong nararanasan dito sa bahagi ng Albay, Bombo Gerald. So posibleng makabiyahe na rin yung mga stranded na yan, Bombo Rufa, or mananatili muna sila sa mga pantalan? Ang abiso ng Philippine Coast Guard at ang Philippine Ports Authority hanggang may nakataas na tropical cyclone wind signal dito sa alinmang bahagi ng Bicol Region ay hindi pa papayagang makabiyahe ang mga ito. Unless otherwise ay i-lift na yung naturang cyclone wind signals, pwede na ulit na bumiyahe, Bombo Gerald. So, yung mga stranded na yan, siguro magpalipas na lang muna ng gabi dyan sa mga pantalan para safe sila. Anyway, ngayon, dyan, Bombo Rufa, na banggit mo kanina, so clear na yung panahon at wala nang naranasang malakas ng pag-ulan. Kahit yung mga hangin ba, wala na, Bombo Rufa? Actually, Bombo Gerald, kahit ang hangin ay wala nang masyadong pagbugso. Kani-kanina lang ay medyo may mahina na bugso ng hangin. Pero sa ngayon, medyo maalinsangan na nga, Bombo Gerald, ang lagay ng panahon dito sa bahagi ng Albay. Okay, maraming salamat, Bombo Rufa. Mag-ingat kayo dyan. Alright, mula rito sa lalawigan ng Albay, ito si Bombo Rufa Lozada para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, the #1 radio network in the country, Basta Radio. Bombo! Iba tayo dyan sa Camarines Sur dahil naka-red alert umray itong lalawigan na kaugnay pa rin dito sa Super Typhoon Carding. At ma-report ang Bombo Radyo Naga. Alright,
Ayan, magandang gabi sa iyo dyan, Bombo Gerald. And ngayon nga ay naka-red alert na nga ang buong lalawigan ng Camarines Sur. Kaugnay pa rin dyan nga sa epektong dala netong nga bagyong Carding. And kung maaalala nga ay nakabandera na ang signal number 2 sa northern portion ng Camarines Sur. Tulad na lamang dyan sa mga bayan ng Del Gallego, Ragaya, Lupi, Sipocot, Libmanan, Pamplona, Pasacao, San Fernando, Pili, Minalawag, Ocampo, Tigaon, Kabusaw, Magarawag, Inza, Kanaman, Kamaligan, Milaora, Bombon, Calabanga, Tinambaka, Siruma, Goa, Lagunoy, San Jose, Garchi, Torena, Presentacion, Karamoan at sa bayan naman ng Sangaya, kung saan nagpatukod na nga rin ang forced evacuation sa nasabing mga lugar dahil naman sa posibleng ang paglakas ng hangin, pagbaha at pagguho naman ng lupa. Habang ang natitirang bahagi naman ng Camarines Sur ay nakataas naman sa signal number 1 tulad na lamang ng Baaw, Balatan, Bato, Bula, Buhi, Iriga City at Nabwa. And dito nga pala, Bombo Gerald, maging ang lungsod ng Naga ay nakasailalim rin sa signal number 2. Samantala, nagpatupad na rin ang suspension ng klase sa lahat ng antas sa pampubliko at pribadong mga paaralan sa buong lalawigan naman nga ng Camarines Sur para naman bukas, September 26, 2022, dahil pa rin sa posibleng epektong dala nga netong nasabi nating bagyo. Samantala, nalabas pa lang itong naging anunsyo din ng Naga City Government para naman sa magiging suspension din ng klase bukas sa mga pampublikong eskwelahan naman at maging sa mga government offices. Sa kabilang banda naman ay patuloy naman ang isinasagawang paghanda ng mga istasyon ng mga kapulisan dito naman sa lungsod ng Naga, katulad na lamang ng pakikipag-coordinate at maging itong accounting ng kanila naman ng mga posibleng kakailanganin ng mga kagamitan. Kaugnay pa rin ang paghanda para nga dito sa Super Typhoon Carding. Samantala, dyan naman sa parte naman ng lalawigan ng Quezon ay kumbagay na paghandaan naman umano ng provincial government ng Quezon itong naging panglalamasa netong ang bagyong Carding sa kanila naman na lugar. Kung saan nga ay kahapon pa lamang umano ay all set na ang kanilang preparasyon para naman sa posibleng maging epekto nga ng nasabi nating bagyo. And dyan nga ay kaugnay niyan ay nagkaroon na rin ng mga preemptive evacuation at forced evacuation sa lahat ng mga nasa low-lying areas dyan nga sa nasabi nating lalawigan. Ito'y upang maiwasan na rin itong ang mga untowards incidents na posibleng maitala dahil nga dito sa nasabi nating bagyo. And naibandera na rin itong kautusan na walang papayagan na mga mangingisda na pumalaot at maging itong pagkansila nga sa mga biyahe sa mga pantalan sa buong lalawigan. Dahil nga dyan ay mayroon din na mga naitalang mga stranded na mga pasahero dyan naman sa mga pantalan nga sa Quezon na agad naman umanong binigyan ng agarang atensyon ng lokal na pamahalaan. And dyan nga ay kumbaga may mga dineploy rin ng mga team sa mga tatamaan naman ng Super Typhoon Carding o itong mga tinamaan ng mga dinaanan na lugar dyan nga sa nasabi nating lalawigan. Samantala, nakahanda na rin umano itong kanila naman ng mga ipamimigay ng mga food packs at nagpapatuloy pa rin itong repacking para man maipabigay sa buong lalawigan, lalo na doon sa mga residente na talagang kumbaga ay tinamaan, dinaanan itong nasabi nating bagyo. Kung saan ay pinatay na rin itong supply nga ng kuryente sa buong lalawigan upang makaiwas pa sa posibleng insidente at naka-standby na rin umano ang lahat ng kanila naman ng mga uniform personnel. And dito nga ngayon, Bombo Gerald, sa lungsod ng Naga ay nararamdaman natin ang medyo mahina naman na paghangin. Ngunit itong ang pakunti-kunti rin na pagbuhos ng ulan. And umaasa rin tayo, Bombo Gerald, sa mga susunod na oras ay mas magiging maganda pa ang atin naman na panahon dito nga sa lungsod ng Naga at sa probinsya naman ng Camarines Sur. How's that, Bombo Gerald? Sa ngayon, kumusta ang panahon dyan sa Naga City, Bombo Lovely? Ayan, sa Bombo Gerald, kaninang hapon ay nakaranas kami ng medyo mahina naman na pag-ulan kung saan ay maikumpara natin noong mga nakaraang araw ay mas malakas noong mga nakaraang araw kumpara nga ngayon na kung tutuusin ay nakaisa ilalim kami ngayon dito nga sa signal number 2. And ngayon nga ay medyo kukunti rin itong pagbuhos nga ng ulan and medyo nararamdaman lamang natin ay ang mahina rin na paghangin naman, Bombo Gerald. Okay, mag-ingat kayo dyan. Maraming salamat, Bombo Lovely.
At yan ang balita live mula dito naman sa lungsod ng Naga. Ito si Bombo Lovely Padillo nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, the #1 radio network in the country. Basta Radyo. Bombo! Samantala po, kinumpirma ngayon ng Philippine Atmospheric, Geophysical and Astronomical Services na Administration o pag-asa na itong bagyong Karding naglandfall po kanina sa Bordeos doon po sa Quezon. Samantala, nandito po yung listahan ng mga kanseladong flights dahil pa rin sa masamang lagay ng panahon. Ito po yung update as of 7:20 PM po ito, no? Lalong-lalo na yung may mga flights ngayon. Makinig po kayo dahil marami-rami po itong kanseladong flights. Kabilang dito yung KLM Royal Dutch Airlines. Ito yung biyaheng KL804 Manila-Amsterdam, maging itong KL803 na Amsterdam. Pabalik po yan dito sa Manila. Itong Air New Guinea or PX011 at 010 Manila Port Moresby at pabalik dito sa Manila. Kanselado po yan. Ang United Airlines o UA184 at 183 Manila Guam Manila. Kanselado rin. Ang Sebco, itong DG611 at 6112 Manila Naga Manila. Kanselado rin. Ang DG6117, 6118 Manila Naga Manila, maging itong DG6504 Manila or Cebu Manila po yan. Ang Air Swift, itong T6143 El Nido Manila, T6149 El Nido Manila rin, maging itong T6147 El Nido Manila. Kanselado po yan. Philippine Airlines, itong PR732 at 733 Manila Bangkok Manila. Kanselado. Maging ang PR509 Manila Singapore at itong PR537 ang Manila Pasar. Kanselado rin po yan. Itong PR1987 at 1988 Manila Tacloban Manila, ang PR1819 at 1818 Manila Davao Manila, ang PR1861 at 1860 Manila Cebu Manila, PR1823 at 1824 Manila Davao Manila. Kanselado rin ang PR1863 1862 Manila Cebu Manila, ang PR1867 1868 Manila Cebu Manila, ang PR1864 Cebu Manila, itong PR1820 Davao Manila, ang PR1869 Manila Cebu, ang PAL Express, ang 2P2147 2148 Manila Iloilo Manila. Kanselado po yan. Itong 2P2135 2136 Manila Bacolod Manila, ang 2P2137 2138 Manila Bacolod Manila, ang 2P2825 Manila Davao, ang 2P2205 at 2206 Manila Rojas Manila, 2P2983 at 2984 Manila Tacloban Manila, ang 2P2787 at 2788 Manila Puerto Princesa Manila, itong 2P2145 2146 Manila Iloilo Manila, 2P2966 Busuanga Manila at itong 2P2964 Busuanga Manila, maging ang 2P25 or 2958 Cotabato hanggang Manila, ang 2P2050 Katiklan Manila, itong 2P2976 Siargao Manila, ang Air Asia Philippines, ang Z2615 Manila Davao, Z2771 Manila Cebu. Ito nga po yung total ngayon ng mga flights na apektado pa rin ng bagyong Karding sa ating international flights. Nasa 10 itong mga kanselado at apektado. Itong domestic naman ay aabot po yan sa 45 flights. Mga low-lying areas doon sa lalawigan ng Pangasinan dahil dito sa Super Typhoon Karding. Pinag-iingat at itong mga magsasaka maagang nag-ani raw ng kanilang mga palay. At balikan natin itong linya ng Bombo Radio Dagupan.
Bombo Gerald, nakakaranas ng bahagya hanggang sa malakas na pag-ulan ang malaking bahagi ng Pangasinan matapos na maitaas sa tropical wind signal number 4 ang lalawigan as per 5 p.m. mula naman sa tanggapan ng Pag-asa. Ito ngayon ay nakakaapekto sa southern portion ng lalawigan ng Pangasinan, partikular na sa bayan ng Bautista, Alcala, Bayambang, Mga Tarem, Urbis, Tondo, sa bayan ng Aguilar, Bugalyon, Infanta, Dasol, Burgos, Mabini at Labrador, habang signal number 3 naman sa nalalabing bahagi ng probinsya ng Pangasinan. Nasa below alert pa rin naman ang Agno River, Buod Kayanga, Pantala River sa bayan ng Kalasyaw. Yes, Bombo Laimi. Medyo naputol itong linya po ni Bombo Laimi. Epekto na rin po yan ng pagtama ng bagyo dahil malawak po itong sakop ng bagyo at naglandfall na nga po kani-kanina pa lamang itong naturang bagyo at syempre po ay may epekto yan dito sa linya ng ating komunikasyon, lalong-lalo na malawak yung kaulapan at yung mga dalang pag-ulan ng naturang bagyo. Samantala, ito munang akyat muna tayo ng Baguio City sapagkat itong City Disaster Risk Reduction and Management Office itinaas na rin po sa red alert itong sitwasyon sa Baguio City bilang paghahanda sa Typhoon Karding. At nasa linyang Star FM Baguio. So, mamaya, balikan natin siguro itong Bombo Radio Dagupan. Bombo Radio Dagupan, go ahead. Ayan, so medyo talagang nagkakawalaan. Yung Star FM Baguio, unahin muna natin itong City Disaster Risk Reduction and Management Office nga na itinaas sa red alert status. Nandiyan na po ang Star FM Baguio. Itinaas ng City Disaster Risk and Reduction Management Council ang red alert status sa Baguio City bilang preparasyon sa posibleng maging epekto ng bagyong Karding. Ang alert status ng syudad ay bunga ng katatapos na pre-disaster risk assessment meeting na dinaluhan ni Bonifacio de la Peña bilang representative ni Mayor Benjamin Magalong. Nakahanda na ang Baguio City Police Office at Bureau of Fire Protection para sa search and rescue operation sakaling ito ay kakailanganin. Dagdag pa rito, naayos na rin ng City Social Welfare and Development Office ang ilang evacuation centers at stockpile ng food supplies na good for 48 hours. Nakipagtulungan din ang CDRRMO sa Benguet Electric Cooperative at sa Baguio Water District na mag-standby ang kanilang mga personnel para sa emergency. Ang mga barangay district representatives naman ay inatasan ang kanilang mga barangay health and emergency rescue teams na maghanda ng mga kagamitan at mag-conduct ng preemptive evacuation kung kailangan. Yan ang report mula sa Star FM Baguio para sa Bombo Network News. Star DJ Lia nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radyo. Bombo! Kakasama natin sa linya si isang residente po dyan sa Bordeos sa Quezon at magandang gabi po. Kumusta po ang kalagayan ngayon dyan? Sa kasalukuyan naman po ay medyo na po humihina na po ngayon ang ulan at saka po ang hangin dito po sa bayan ng Bordeos. Opo, Ginang Lizel Baleduya, naglandfall po kanina itong bagyo dyan at pwede nyo pong isalarawan kung gaano kalakas po itong bagyo dyan at kung may mga napinsala po, mga kahoy or mga buildings po dahil signal number 5 po ito. Sa kanina po, nung kayo po dumaan po kayo na sa kalsada, meron na pong mga puno po na mga naputol po, pero hindi naman po ganun kadamihan, mga sanga-sanga lang po. Hindi naman po yung... Ayan, medyo napuputol yung kanyang linya rin dahil kadadaan din lang ng bagyo dyan sa may Bordeos sa Quezon. Yan po yung landfall ng naturang bagyo po kanina. Balikan natin, Ginang Lizel. Magandang gabi po. Live na po ulit tayo dito sa Bombo Radio Philippines.
So, yun, medyo napuputol yung linya. Kalalandfall lang po ng bagyo dyan at nais nating alamin kung ano ngayon yung sitwasyon dyan, kung gaano yung epekto ng naturang bagyo dyan pa rin sa naturang probinsya, lalo na signal number 5. Bihira lang po magtaas ng signal number 5 itong Pag-asa dahil sa ating panahon ngayon, paiba-iba talaga at yung bagyo na ito nag-accelerate nag-accelerate, lumakas din po. Kaya naman itong naturang bagyo nakataas sa 7 lugar kanina, itong signal number 5, 7 lugar dito. So si Aling Lisel Baleduya, balikan natin kung okay na po yung kanyang linya. Hello po. Opo, so kumusta na po kayo dyan ngayon at itong dumaan na bagyo or naglandfall dyan, kumusta po ngayon yung panahon dyan? May mga pag-ulan pa rin po ba? Meron pa pong pabugso-bugso pong pag-ulan pero so ayan, medyo nawawalan. Wala na rin pong power dyan sa bandang Bordeos po dyan sa Quezon, kaya medyo napuputol din po yung linya. So balikan po natin si Aling Lisel. Aling Lisel? Hello po, sir. So, yun nga po, may pabugso-bugso pa palang pag-ulan dyan. Kumusta yung, syempre, mga kabahayan dyan at yung kung may mga naputol, mga kahoy o yung mga ari-arian po na nasira po, Ginang Lisel po? Meron po mga puno po na natumba, sir, pero sa ngayon po yung may mga bahay na rin po na nasira po, so malapit po sa may bandang dagat po. So, Ma'am Lizel, yung sitwasyon ngayon dyan sa inyo pagdaan ng bagyong ito, mga anong oras po yung pinakamalakas dyan kanina? Mga bandang mga alas 5 po siguro, sir. So, buti na lang, maliwanag pa po. Pakisalarawan po kung gaano kalakas kanina yung hangin, maging yung pag-ulan po dito sa dumaan na bagyong ito. Sobrang lakas po talaga, sir, para po bang parang po minaikot sa taas. Dahil po mga dahon-dahon po talaga, grabe po. Kadami-dami po nagagaling mula sa taas po. Tapos po yung hangin, sobrang lakas din po, tapos ulan kaninang bandang hapon. Mayroon bang na-evacuate dyan sa inyo? Dahil ang sinasabi sa Polillo nga itong landfall, pero nag-landfall dyan sa inyo po, parang biglaan po ito. Hindi ba kayo nabigla po? May mga nag-evacuate na po, sir, sa simbahan ko, sa may daycare center po, parang meron din po. Kaya lang po, hindi ko pa lang po alam po yung total po ng mga tao, kung ilan po ang nandoon. Pero yung pamilya po ninyo, okay pa rin po naman dyan sa kinalalagyan po ninyo ngayon? Okay naman po kami dito, sir. So, siguro kung may panawagan na lang kayo dyan dito sa ating pamahalaan at kung may pangangailangan po kayo dyan, go ahead po, Ma'am Lizel. Ayan, medyo naputol ulit yung linya si Bombo Elmar. Mamaya nandyan sa area daw ng Norzagaray ngayon at babalikan na din natin siya dahil dyan sa Bulacan nga yung sinasabing catch basin or itong kapag bumaha, mayroong mga lugar po dyan sa Kalumpit at yung ibang lugar mabababa po kapag nagkakaroon ng bagyo, kahit hindi po bagyo, kahit malakas na ulan lang po, naranasan yung mga pagbaha dyan sa may bahagi ng Kalumpit, maging yung ilang lugar ng Bulacan. At kumustahin natin yung sitwasyon ngayon dahil ang bagyo ay dadaan din po dyan sa Bulacan. Napakalakas na bagyo po ito at naglandfall kanina yung kung tutuusin po yung Polillo Island, napakaliit pong isla kasi yan at halos kakainin lamang po ng mata ng bagyo at tila walang epekto po yan. Kaya naman itong naturang bagyo na ito, napakalakas, dadaan dito sa may bandang Central Luzon at apektado yung ilang lugar dyan naman sa may Bulacan at alamin na
natin itong sitwasyon. Mamaya alamin natin yung sitwasyon sapagkat mahalaga rin na malaman natin yung sitwasyon ngayon dyan sa Bulacan, maging itong sa Pampanga at iba't ibang bahagi pa ng Central Luzon kung saan naman dadaan itong naturang bagyo ngayong gabi po yan. So yung mga nakikinig po sa atin sa ngayon, itong mga lugar na dadaan ng bagyo, nag-landfall po sa Bordeos sa Quezon kanina itong naturang bagyo dakong alas 5:30 po ng hapon at patuloy na nitong tinatahak po itong direksyon patungong Central Luzon at apektado rin po ang Metro Manila at mamayang alas 11 ng gabi ay aasahan na tatama itong sentro ng bagyo dito pa rin sa may Central Luzon at siguro sa mga susunod na oras ay lalabas na rin ito dito sa Philippine Area of Responsibility at by September 27 na po sa araw po ng Martes ay lalabas na po sa Philippine Area of Responsibility ang naturang bagyo. At yan ang kabuuan ng ating pagbabalita ngayong araw ng Linggo at balikan lamang itong ating mga headlines. Mga lugar na isinailalim sa Tropical Cyclone Warning Signal number 5 na dagdagan pa at umabot na po sa 7 lugar itong bagyong Carding ay naglandfall na po dito sa Polillo Island. Yes, so mamaya balikan pa natin itong ilan pang mga sitwasyon dito sa ilang bahagi ng Metro Manila para na rin dito sa bagyong Carding at nasa linya na itong si Bombo Jane Buna. Bombo Gerald, karagdagang update ngayon kaugnay sa pananalasa ng bagyong Carding dito sa ilang bahagi ng Metro Manila kung saan nakatakdang maglalabas ng tubig mula sa Ipo Dam sa Bulacan simula ngayong alas 8 ng gabi ayon ito sa Philippine Atmospheric Geophysical and Astronomical Services Administration o PAG-ASA Advisory. Sinabi ng State Weather Agency na ang level ng tubig sa Ipo Dam kanina alas 4 ng hapon, Bombo Gerald, ay nasa 100.63 meters at patuloy na tumataas dahil yan sa malakas na pagulan dulot nga ng Super Typhoon Carding. Pinapayuhan ng mga residente na nakatira sa mga mababang lugar at malapit sa Angat River na maging alerto sa posibleng pagtaas ng elevation ng ilog. Sinabi rin ng kagawaran ang initial na discharge ng tubig ay magiging 60 cm sa panahon niya ng spilling operation. Nauna nang naglabas na ng tubig ang Bustos Dam bilang paghahanda na rin sa mga pag-ulan ng dala ni Carding. Sinabi nga ng Operation Center ng dam na ang preemptive release ng tubig ay hindi magdudulot ng malawakang pagbaha sa lalawigan. Gayunpaman, pinayuhan nito ang Provincial Disaster Risk Reduction Management Office na abisuhan ang mga residenteng nakatira malapit sa mga nasabing dam. Samantala naman, inaprubahan na ang rekomendasyon ng National Disaster Risk Reduction Management Council para suspindihin ang pasok sa trabaho sa tanggapan ng gobyerno at klase sa lahat ng antas bukas dito sa National Capital Region, sa Region 1, 2, 3, 5, sa CAR, Calabarzon at sa Mimarupa. Ang libreng sakay ng LRT2 para sa mga estudyante suspendido bukas dahil nga walang pasok. Si Bulacan Governor Fernando naman na Bombo Gerald ang nakapagdeklara na ng walang pasok bukas sa public at private schools at public offices pero depende pa rin yan sa management. Lahat naman ng aktibidad sa Lunes ng Pinas Lakas sa mga lugar na apektado ng Super Typhoon ay kansilado. Ito ang inihayag ni Department of Health Officer in Charge Maria Rosario Vergere. Isang transmission line naman sa Luzon, Bombo Gerald, ang kasalukuyang hindi na gumagana sa ngayon. At ang mga residente naman mula sa Aplaya Basecong Compound sa Maynila ay nagsimula na isinailalim na sa preemptive evacuation. Yan muna ang aking ulat para sa Bombo Network News. Ito si Bombo Jane Buna, nagulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio. Boom!
So sa may bandang Bulacan, hintayin na natin sapagkat hindi na rin po, alanganin na po yung signal ni Bombo Elmar dyan sa lugar na yan dahil sa epekto na rin ng bagyo. At sa mga susunod na oras, abangan din po yung update ng bagyong Karding dito pa rin sa Bombo Radio Philippines sapagkat itong naturang bagyo ay tatahakin nga ang Central Luzon na banda. At ito'y kalalandfall lang po kanina yan doon sa Bordeos, doon sa Quezon. At yung tinatahak ngayon na mga lugar ay nandito na, papalapit na po dito sa area ng Central Luzon. At yung bagyo na yan ay hindi po nagbago itong kanyang lakas at napanatili pa rin. At ito'y kanina nga ay nag-landfall at ngayon ay tinatahak itong direksyon naman ng Central Luzon. At marami na yung mga apektadong mga lugar. At kaugnay niyan ay nasa linya na si Bombo Elmar Acol. Yes, Bombo Elmar, go ahead. Yes, Bombo Gerald, kumusta ang signal natin dyan, Bombo Gerald? Okay, 5x5, Bombo Elmar. Alam mo, ramdam ko na rin dito sa lugar ng Norsagaray, Bulacan, itong hagupit ng bagyong si Karding. At mula kaninang hapon na actually, mga dakong mga alas 6:30 ay dito na bahagyang lumakas itong Ayan, naputol. Medyo siguro ikot ka ng 3 beses, Bombo Elmar, para maayos yung signal dyan. Dahil pati yung mga tinawagan natin sa ibang bahagi po ng ating lugar dito sa bandang Luzon ay talagang paputol-putol pa yung signal. Mayroon na yung mga lugar na walang linya ng komunikasyon at wala rin pong wala ng kuryente dahil pa rin dito nga sa napakalakas na bagyo na umaabot po hanggang doon sa Bicol region, yung kanyang buntot at maging doon po sa May Cagayan ay talagang ramdam na ramdam itong naturang bagyo. So balikan natin itong si Bombo Elmar mamaya. Medyo talagang hindi makontak itong si Bombo Elmar sa ngayon dahil yung linya ng komunikasyon ay talagang medyo paputol-putol na rin po. At sa ngayon, balikan na natin, Bombo Elmar. Yes, oo. Bombo Chira, nagpatawag nga ng emergency meeting kaninang hapon lamang itong si Governor Daniel Fernando upang alerto rin yung mga otoridad dahil sa posibleng perwisyo na dala nitong bagyong si Karding. Ayan, so naputol na naman itong linya po ni Bombo Elmar. Balikan po natin maya-maya dahil mayroon pong mga announcement itong local government unit, itong mga opisyal dyan sa Bulacan tatamaan mamaya ng bagyong Karding. Yung forecast dito ay mga dakong alas 11 or alas 12 ng madaling araw po itong pagtama ng bagyo dito pa rin sa may Central Luzon at kasali dyan ang malaking bahagi po ng Metro Manila maging yung ilang bahagi po ng Bulacan at yung Bulacan may mga mabababang area na siguradong babahain lalong-lalo na po doon sa mga areas yung tinatawag na catch basin dyan po sa mga naturang lugar dyan sa Bulacan maging sa Pampanga mayroon din po at yung ilang bahagi ng Tarlac, Nueva Ecija at siguradong makakaranas ng pagbaha po yung mga yan at yung pag-ulan. Balikan natin itong si Bombo Elmar. Bombo Elmar. Okay. Bombo Gerald, excuse me, Bombo Gerald, bilang sa yung mga evacuation dito sa may bahagi ng Bulacan ay pinaalerto na rin in case na magkaroon ng tuloy-tuloy na perwisyo itong dala ng bagyong si Karding. May mga lugar kasi dito, Bombo Gerald, na mga bayan, malapit sa may Angat Dam. Kung magpakawala yan, magtuloy-tuloy, kung talagang malakas ang buhos ng ulan, may mga bayan dito na delikado doon sa pagpakawala ng tubig mula rito naman sa Angat Dam. Yung mga lugar na binabanggit dito ni Governor Fernando, itong lugar din ng San Rafael dyan, yung Bustos, Baliwag, yung Pulilan, Plaridel, at yung mga lugar dyan sa Hagunoy, Bulacan, yung Kalumpit, Paumbong, at lalo itong tinatawag na backflooding dyan sa mga lugar ng Kalumpit, yung Hagunoy at mga bayan pa rin ng Santa Maria, yung ilang lugar dyan na mababang lugar, yung Bukawi, Marilao, Ubando, Bulacan, Balagtas, San Miguel, San Ildefonso at yung syudad ng
San Jose del Monte at yung may Kawayan na posible ring makaranas ng storm surge. Yung bayan ng Bulacan, yung Hagunoy at ginarin yung syudad ng Malolos. So yung mga nabanggit kong mga lugar, yan ang pinapa-alerto ng gobernador dito, Bombo Gerald. At nang hinayang din dito ang mga lokal na opisyal dahil sa maganda pa naman yung mga pananim dito ng mga rice land at yung mga iktagtaryang mga vegetable at mga fishery area. Kaya yun ang pinapangabahan dito sa pagtama ng bagyong Sikating dito, Bombo Gerald. So kumusta kayo yung sitwasyon yan, Bombo Elmar? May mga pag-ulan na rin ba dyan? Lalong-lalo na't malakas itong naturang bagyo. That's right, pabukso, Bombo Gerald. Actually, mas malakas na yung nararamdaman namin dito na hagupit ng bagyo. Itong hangin at may kasama mga pakulan kumpara sa kaninang hapon, Bombo Gerald. So, mas medyo matindi na yung ramdam namin kumpara sa kaninang hapon. So, siguro, ito na yung epekto ng mga all-terrain bands ng bagyong Sikating. Nalalapit na siya na habang tinatahak na yung lugar dyan sa baybagi ng Quezon Province, Bombo Gerald. Okay, maraming salamat, Bombo Elmar. Alright, mula rito sa lalawigan ng Bulacan, ito si Bombo Elmar ako nagulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radyo, Pumbo. Samantala, tunguhin natin itong Jumalig dyan po sa Quezon. Makakasama natin itong si Kimberly Basto. Live po dyan, direkta sa Jumalig. Magandang gabi po, Miss Kimberly. Live na po tayo sa Bombo Radio Philippines, nationwide, worldwide. Magandang gabi po. So, kumusta naman po yung sitwasyon ngayon dyan at ramdam po ba dyan yung hagupit din ng bagyong Karding? Yes po sir, bali ngayon po ay medyo umaambo na lang po na may kasama pong paghangin po. So kanina po ay naramdaman po talaga ng mga taga-Humalig po yung lakas po nito pong bagyong Karding po. So yung mga kababayan po namin sa malapit po sa dagat ay agad po namin pinalikas po, and then katulong po namin ang mga kapulisan at saka pong ang local government unit po ng Humalig po. Opo, dyan sa Humalig, mga ilan po yung mga nakatira dyan, mga residente po sa naturang lugar po? So bali ang population po ng Humalig po ay 7,607 po. Yun po sir. So may mga dinala rin po ba sa evacuation centers na mga residente dyan dahil dito sa pinadala nyo pong video dyan ay sobrang lakas pala ng paghugupit din ng bagyo dyan? Yes po sir, yung mga malapit po sa dagat po, yun po yung mga sityo po sa mismong poblasyon po sir. Yun po yung mga pinalikas po agad. Para sa kaalaman po ng ating mga listeners, paki-describe po itong isla na yan sapagkat marami po yung syempre hindi pa nakakarinig dito sa lugar na yan. So, ang bayan po ng Humalig po, ang pinakamaliit po na bayan po sa lalawigan po ng Quezon. Ito po ay meron lang pong 5 na barangays po. And then meron nga po, sabi ko po kanina, meron pong 7,600 na population po sir. Kumbaga pinakandulo po ang bayan po ng Humalig sa lalawigan po ng Quezon. Opo, so sa ngayon ay okay na rin yung sitwasyon ngayon dyan, wala nang nararamdaman na malakas na pag-ulan at yung hangin po? Yes po sir, medyo okay na po kumpara po kanina, and bali ngayon po ay naghahanda po kami ng mga relief goods para po sa pambigay po namin bukas sir. So, marami yung mga naapektuhan din yung mga nasa evacuation centers po, ma'am? Yes po, sir. Halos yung iba po ay yung bahay po nila, sir, ay natanggalan po ng bubong, kaya lumikas po sila agad po, sir. So, kung may ipapadalang mga tulong po ba dyan, madali lang po bang puntahan itong Humalig na to? Bali, depende din po, sir, paano gawa ng kailangan po ay ang pinakamabilis po sir ay through helicopter po sana sir. Yun po yung pinakamabilis po. Pero kung sa dagat naman po sir, bali pwede po tayong dumaan po sa Timonan, Quezon. Pwede din po sa port ng Real Quezon po. Mga ilang oras yung tatahakin bago marating po yung isla na yan? Kapag sa Real Quezon po dadaan, ito po ay umaabot po ng 5 oras po sir.
Kapag sa Atimona naman po ay 6 to 7 hours po. So kapag mga ganitong may bagyo at masama yung panahon, so hindi basta-basta po makakarating dyan dahil sa syempre yung alon or itong baybayin ay masungit din po, Miss Kimberly. Yes po, sir. So siguro kung may panawagan po kayo dyan at kung mayroon po kayong mga gustong iparating sa ating pamahalaan, go ahead po. Kami po ay maliit po na bayan pong Humalig at kami po ay nananawagan po na baka po ay makahingi po ng kaunting tulong po sa mga karatig bayan po natin. Hani po dito po sa Pulilio Group of Island po. Okay, with that, sir. Thank you po. With that, maraming salamat po sa oras na ibinigay nyo sa Bombo Radio Philippines. Si Kimberly Basto dyan sa Humalig. Humalig pala at yung tawag ng iba dyan, Jomalig. Samantala po, yung mga kawani ng Pasay City or Pasig City Disaster Risk Reduction and Management Office ay nagsasagawa na ng repacking ng mga relief goods kaya ng food at non-food items na ipamimigay sa mga pamilyang inilikas sa evacuation centers. Pinag-iingat ang mga residente doon po sa mga nasa low-lying areas at malapit sa Angat River mula Norzagaray, maging sa Angat, sa San Rafael, Bustos, sa Baliwag, sa Pulilan, Plaridel at Hagonoy sa posibleng pagtaas ng level ng tubig sa ilog. Itong Malabon, Navotas at Valenzuela ay pinagana na itong kanilang pumping stations bilang paghahanda pa rin sa posibleng pagbaha na dulot ng bagyong Karding. Samantala, balikan po natin ang linya naman ni Bombo Dennis kaugnay dito sa pinakahuling update dito pa rin sa bagyong Karding. Sa kasalukuyan, Bombo Gerald, ay nabawasan ang puwersa ng Super Typhoon Karding pero nananatili pa rin sa Super Typhoon category at wag natin baliwalain, napakalakas pa rin ng naturang sama ng panahon at matapos yung landfall kanina sa Bordeos, dyan sa bahagi ng Quezon, ay nabawasan ng bahagya yung kanyang taglay na lakas ng hangin at inaasahan magtutuloy-tuloy ito sa pagtahak dito sa parte ng Luzon landmass. Pinapakita natin sa pamamagitan ng Pag-asa tracking ang magiging direksyon. So kung pasok po tayo dito sa mga lugar na tinutukoy, ito yung mga area na nasa ilalim ngayon ng Tropical Cyclone Wind Signal number 5, particular yung Bulacan, Pampanga, ayan, ay magiging alerto po tayo sapagkat dyan ang exit point ng Super Typhoon Karding. Sa kasalukuyan ay naghahatid pa rin ito ng malalakas na buhos ng ulan kahit dun sa mga lugar na kanyang nalagpasan na. Dito sa data ng Pag-asa DOST, Philippine Atmospheric Geophysical and Astronomical Services Administration, makikita na tuloy-tuloy ang pagtahak ng Super Typhoon Karding sa kanyang original track at inaasahan na ito ay marami pang lugar na tatamaan. Mababawasan pa ng bahagya yung kanyang taglay na lakas ng hangin, ngunit ito ay mananatili dun sa level bilang isang super typhoon. At yan ay inaantabayan na natin sapagkat any moment from now, posible ang kanyang panibagong landfall dyan naman sa General Nakar at Dingalan area. So may mga tendency na mabawasan yung kanyang taglay na lakas ng hangin. Mula doon sa 195 kilometers per hour na maximum sustained wind at 240 kilometers per hour na gustiness ay nasa 185 kilometers per hour yung taglay na lakas ngayon ng Super Typhoon Karding. Pero yan ay mapanganib pa rin at kayang magbuwal ng mga punong kahoy, magwasak ng mga bahay na kanyang daraanan. So kinakailangan pa rin ng iba yung mga pag-iingat at kung pasok pa rin ho tayo dito sa mga lugar na uulanin, ay magiging alerto ho tayo sa pagtaas ng level ng tubig dahil kasabay ng tropical cyclone wind signals ay nakataas din ang flood warning alert dito sa mga lugar na binabanggit na tatahakin ng Super Typhoon Karding. At sa kasalukuyan, para simple ang ating pagtingin dito sa sitwasyon, ay yung mga
mga lugar na pasok dito sa sirkulasyon ng Super Typhoon Karding ay kinakailangan ho na maghanda tayo hindi lamang sa hangin kundi pati na sa buhos ng ulan at pagbaha dyan sa inyong mga lugar. Lalo na kung ang mga area na inyong kinalalagyan ay pinpointed na high risk sa mga pagbaha. Kumbaga, pasok kayo doon sa hazard map na inilabas ng Department of Science and Technology at lalo na ng Mines and Geosciences Bureau ay kinakailangan ho tayo na maging doble ang alerto sapagkat mapanganib na maaaring biglang tumaas ang level ng tubig dyan sa ating mga lugar. Meron din kasi tayo, Bombo Gerald, tinatawag na backflooding. Kahit hindi man umulan sa kasagsagan ng bagyo, pero pagka lumagpas yung sama ng panahon at tayo ay nasa low-lying areas, nagkakaroon ng biglaang pagtaas ng level ng tubig. Nanggagaling naman ito doon sa matataas na lugar. Ang termino na ginagamit nga, yung backflooding, dahil may mga lugar na malakas yung buhos ng ulan pero nasa high level ang kanilang mga lokasyon at ang tendency ay hugos ng tubig patungo doon sa mga catch basin. Yan. Sa kasalukuyan, kitang-kita yung konsentrasyon ng mga pag-ulan sa mga lugar na tinutukoy na nasa ilalim ng Tropical Cyclone Wind Signal number 5, Signal number 4 at Signal number 3. Yung Signal number 2 at 1, bahagyan na hong humina yung mga pag-ulan pero maaari pa rin hong manumbalik ang mga pagbuhos ng ulan na yan sa mga susunod na oras. Bombo Gerald? Oo, so itong bagyo na ito, saan yung next stop niya to? Next na landfall niya, Bombo Dennis? Yes, yung general na Carquezon at yung Dingalan area, Bombo Gerald. So, kinakailangan maging handa pa rin tayo dito sa mga development na ito dahil within tonight, marami pang lugar na tatahakin itong sentro ng bagyong Karding. Hindi lang yung mata ng bagyong binabantayan natin dito dahil sa laki niya na nasa halos 400 kilometers ang kanyang diametro, ay ang tendency nito hindi lamang yung kanyang dadaanan ng mata ng super typhoon, kundi pati na yung outer portion o kumbaga yung outer rain band nito umaabot mula Hilagang Luzon hanggang dun sa dulo sa may Kabikulan. Kaya ganyan kalaki, buong Luzon halos ang inuulan ngayon, Bombo Gerald. Oo. So, mga anong oras ito dito sa bahagi ng National Capital Region, dito sa Metro Manila at Central Luzon, Bombo Dennis, ngayong gabi para syempre maabisuhan natin itong ating mga kababayan na syempre kasarapan ng tulog ito, Bombo Dennis, kapag nanalasa sakali sa kanilang mga lugar, Bombo Dennis. Yes. Yung specificong oras, nakadepende yan na Bombo Gerald dun sa bilis o kaya bagal ng sama ng panahon. Pero ang nakikita natin ay pinakamalapit na lokasyon niya dito sa Metro Manila ay mamayang hating gabi. Kaya yung mga kababayan natin, huwag nating masyadong laliman yung tulog. Siguro mga kabombo, mga ka-Star Nation, dahil ang pagtaya ng mga eksperto ay babaybay dito sa kalupaan ang naturang sama ng panahon na hanggang madaling araw. Kaya kinakailangan kahit papano makapagpahinga tayo pero alerto pa rin kung may mga development. Ito, maaaring gawing estilo. Kung halimbawa, isang pamilya, mayroong mananatiling gising. Tama. Oo. Habang siya, yung magbabantay, yung iba naman ay makakapagpahinga, Bombo Gerald. Para hindi kayo lahat puyat. Ano? Pero kung makikita ng tagabantay na malakas na yung hangin at buhos ng ulan at kinakailangan na lumikas o may ibang kinakailangan mga measures na gawin, ay at least may isa na alerto at gigising doon sa kanyang mga kasamahan o mga kasambahay para kahit papano tayo safe pa rin, Bombo Gerald. Oo, so Bombo Dennis, yung ginagawa kasi nila sa probinsya yan, usually kapag may mga ganitong bagyo, tama yung sinabi mo kanina, yung isang member muna ang gising, magpapahinga yung iba, tapos kapag medyo inantok na yung isa, gisingin yung isa para at least mayroon pa rin naka-alerto habang tulog yung kanyang mga miyembro ng kanilang mga pamilya, Bombo Dennis. Tama yan, Bombo Gerald. At siguro kung meron kayong mga transistor radio ay manatiling kumbaga nandyan lang sa tabi nyo, from time to time mag-update
ang mga himpilan ng Bombo Radio Philippines para kahit papaano ay aware yung ating mga kababayan sapagkat may mga lugar na wala na ng signal. In fact, kanina yung mga tinatawagan natin medyo putol-putol na yung kanilang signal. Kahit nga sa probinsya ng Bulacan, may mga lugar na hindi na makontak Bombo Gerald dahil dito sa sama ng panahon. So, kinakailangan tayo kahit papaano updated pa rin dito sa mga development na ito. At antabay tayo hanggang madaling araw at tuloy-tuloy pa rin mga balita natin hinggil pa rin dito sa Super Typhoon Carding. Oo, Bombo Dennis, at may nakuha ka tayong impormasyon dito as of 7:40 kanina ay wala ng kuryente dito po sa Polillo, pero yung mga evacuees naman daw nasa ligtas na lugar at patuloy na nanawagan kung kailangan nilang marespondihan ay tumawag lang sila dito sa kanilang mga opisyala dyan sa kanilang mga barangay, Bombo Dennis. So siguro yung panghuli na lang kung ano pa itong asahan natin, lalakas pa ba ito or tuluyan ang hihina, Bombo Dennis, itong bagyong ito? Well, safe to say, Bombo Gerald, mababawasan yung kanyang taglay na lakas. Pero hindi ito lubos na hihina. Kaya hindi tayo dapat magkumpiyansa. Hanggang bukas ay mananatili pa rin ito sa Super Typhoon level. Super Typhoon category hanggang siya ay mag-exit dito sa bahagi na ng West Philippine Sea at may tendency pa nga na lalo pa itong lumakas. Pero at least nakalagpas na siya dito sa Luzon landmass. Pero ang tutukan muna natin ngayon yung epekto habang dumadaan itong bagyo na ito within tonight, Bombo Gerald, hanggang bukas ng madaling araw, yan ay ma-experience natin yung lakas nitong Super Typhoon Carding. Tandaan po natin, bibigyan din natin muli, Super Typhoon po ang tumatama at dumadaan ngayon dito sa Luzon landmass at hindi natin ito dapat na baliwalain. Maging alerto ho tayo sa mga development pa hinggil pa rin sa napakalakas na bagyo. Actually, ito yung pinakamalakas na naglandfall para sa taong 2022, Bombo Gerald. Okay, Bombo Dennis. At mula sa Bombo Radio Weather Center, ako si Bombo Dennis Hamito para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! Samantala, sariwa pa mula sa kanyang pagbisita po sa Estados Unidos, si Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. ay agad na bumalik sa trabaho sa pamamagitan po ng pagpapanatili ng patuloy na komunikasyon sa kanyang mga pangunahing miyembro ng gabinete na direktang kasali po or sila po yung may supervision dito sa paghahanda para sa Super Typhoon Carding. Sa kanyang pahayag, sinabi rito na patuloy siyang nakikipag-ugnayan kay Defense Secretary Jose Faustino Jr. na namumuno din sa National Disaster Risk Reduction and Management Council, gayon din kay Department of Social Welfare and Development Secretary Erwin Tulfo at Secretary Renato Solidum ng Department of Science and Technology. Patuloy din ang pagkikipag-ugnayan ng Pangulo kay Department of Interior and Local Government Secretary Benhur Abalos para sa posibleng paglikas lalo na sa mga mabababang lugar na madaling bahain. Samantala, ang mga regional field officers, yung mga tinatawag na RFOs ng Department of Agriculture ay gumagawa ng konkretong hakbang sa paghahanda sa mga lugar na apektado. Kabilang dito, number 1, pag-activate ng Regional Disaster Risk Reduction and Management, itong DRRM Operation Centers ng Department of Agriculture, itong pag-preposition ng mga buto o seeds para sa bigas at mais, mga gamot o biologics para sa mga alagang hayop at manok sa mga ligtas na pasilidad, itong mga imbakan. At yan po ang kabuuan ng ating pagbabalita ngayong araw ng linggo. Balikan lamang itong ating mga headlines. Mga lugar na isinailalim sa Tropical Cyclone Warning Signal number 5 na dagdagan pa po at ito'y umabot na sa 7 lugar. Ang bagyong Carding ay naglandfall na po yan doon sa Quezon. Ang Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. naman inapurbahan na itong suspensyon ng klase at trabaho sa ilang bahagi ng Luzon dahil pa rin sa bagyong Carding. At ilang lugar itinaas na rin sa red alert dahil pa rin sa pagdating ng bagyo. At mga kanseladong flights dahil sa bagyong Carding, nadagdagan pa po yan. Mahigit 1,400 naman stranded. Ito po sa iba't ibang pantalan sa Bicol dahil pa rin yan sa Super Typhoon Carding. Live nationwide via satellite mula sa Bombo News Center Makati, ako ang inyong anchorman, si Bombo Gerald B. Ulet para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo!
O ginabatian mga kabyanan ang live report gikan sa mga nakalindain ng mga sister stations ng Bombo Radio Philippines sa Luzon area kag sumuman ang Bombo News Center nga nagadulong sa update sa sining bagyong si Carding nga sa diin na pito na karon ka lugar dito sa Luzon ang ginapaydalom banwa sa storm signal number 5. Kag wala na sang klase kag sumuman trabaho dito sa mga lugar nga apektado inay santuman sa ginapirmahan na karon o kung sa ginaprobahan sa nga presidente. Kag diri sa Negros Occidental ang sa southern part sa Negros Occidental dito sa Sipalay City ginasuspender man ang klase buwas no alin sa kinder sa senior high bangod man sa pagbubo man sa madamol nga ulan dito iya sa Sipalay City. Kagina sa aton nga report nga nabaton kag interview man naton nga si Governor Eugenio Bong Lacson gina-confirmar ang pagbinaha pagtaas ang tubig dito sa banwa sang Kawayan. 26 minutos sa nakaligad sa tagnang alas 8. Balikan nato ang pila naton ka mga kauturan nga monitor gid sa aton nga platuntunan bumbuara na kay iban pa kag sa inyo nga mga request pagkaligad lamang sa pila ka mga importante nga mga panumdum. Standby. Kung ang hampang basketball amo ang mas ginakakunyagan naton nga mga Pilipino, apang salos tanan nga parte sang kalibutan, ang nagapanguna o kon most popular sports in the world, amo ang football better known as soccer sa US kag Canada. Sunod sa latest world statistics sa sining nga tuig 2022, ang football amo ang nagapanguna ilabi gid sa Europa nga nagadakat sa masubra 4 billion followers. May kantanan sa football, isa sa ginahulat sa mga football or soccer enthusiasts worldwide, amo ang FIFA World Cup. Sa ika-22 tuig sining paghiwat bilang quadrennial international men's football ang pungsod Qatar sa Western Asia amo ang venue, the first World Cup ever to be held in the Arab world. Ang magpainit-init sa silaksang adlaw sa aga ang makadulot sa kaayuhan sang aton ikaayong lawas. Suno sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ila na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sang pag-angkon sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight diri na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kon UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur. Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sara nga mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sara nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Nakaibalo-bala kamo nga ang bantugon nga simbahan sa Banwa sa Valladolid diri sa probinsya sa Negros Occidental nga ang Our Lady of Guadalupe ukon ang Nuestra Señora de Guadalupe ang mas magulang pa diin ang edad sini kung ikumparar sa amo nga banwa. Tuig 1852 sa gintukod ang kumbento kag simbahan sa Nuestra Señora de Guadalupe, walo ka tuig antes pa man natukod nga mangin isa na kabanwa ang inubayan ang ngalan ukon pagtawag sadto sang
Valladolid sang tuig 1860 sa sur nga bahin sang probinsya. Ang simbahan ang gintukod sa mga Recollect missionaries tubtub nga ginpatahong pagid ini kag ginpadako sa tong 1877 nga may baroque style nga fasad kag basic nave o kon central part sang simbahan sa pagpamuno ni Recollect priest nga si Father Carlos Ubida. Ang matahom na nga kumbento kag simbahan ang natapos antes pa man nagsugod ang pag-ibwal sang Philippine Revolution sa tong tuig 1897. Sa paglipas sang malawig nga tinuig, madamo naman nga mga renovations ang ginpadigayon sa sining nga simbahan tubtob nga natapos antes pa man mag-abot ang 20th century. Sadto ang isa sa nagapatahom sa Our Lady of Guadalupe Church, amo ang tuman katupong sang tanan nga parte sang simbahan kag isa na diri ang original nga Doric columns kalkip na ang may design nga salog padulong sa matahom nga elevated nga altar. Ang dingding sang baroque style nga fasad sini nga simbahan human sa coral stones. Throughout all this, the Lady of Guadalupe Church has remained to be one of the most beautiful among all Negros churches. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala ka mo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pag-transport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod ginastimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Nakahibalo-bala kamo nga ang makitaan nga dako nga konkreto nga simbahan sa sudad sang Sinay, probinsya sang Negros Occidental nga San Diego Pro Cathedral ang nahuman pagid lamang sadto sa Kawayan, Nipa, Kugon kag Amakan. Mga 246 na katuig ang nakaligan. Tuig 1736 sang gintukod ang parish sang Banwa pa lamang sadto nga silay kag nagpatukod ini sang pinakauna man nga simbahan nga nahuman lamang sa light materials. Sa pagbulig sang administrasyon sa Pungko Santo nga Gobernador Silio nga si Alejo Severino kag sang pinakauna nga pari sa lugar nga si Padre Alijo Ignacio D. Molinas nga taga Pungsod, Espanya. Ginhingadlan ang simbahan nga San Diego Parish Church sunod sa ngalan santo sa patron sini nga si San Diego de Alcala nga isa ka Franciscan saint. Tuig 1841 sang ang isa naman ka parish priest nga si Father Eusebio Locsin ang nag-initiate nga bagatukod sang mas permanente nga simbahan nga nahuman sa bato kag kahoy. Ginsuguran ini sa pagpasanyog sang atop ang galvanized iron kag iban pa nga parte sang simbahan. Apang sang nag-ibwal ang revolusyon sa tong Nobyembre 5, 1898, wala ini natapos kag nauntat. Tuig 1925 na sang ang manggaranon nga silay noon kag sugar baron nga si Don Jose R. Ledesma ang nagdonar sang dako nga kwarta sa pagtukod sang dako kag bag-o nga simbahan. Ang Italian architect nga si Lucio Bernasconi amo ang nagdisenyo sang bag-o nga simbahan kag sang ulihi ginhimo pa niya ini nga modelo sang pagbalik na niya sa Italia. 1927 sang nakompleto tukod ang simbahan nga may twin bell towers base sa Romanista o kon Renaissance nga disenyo. Disyembre 25, 1974 sang ang Santo Obispo sang Diocese of Bacolod nga si Monsignor Camilo Gregorio ang nagdeklarar bilang Pro Cathedral, rason kun nga ginatawag na ini sa karon nga San Diego Pro Cathedral, the only Catholic church to be declared as Pro Cathedral in the Philippines. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapilabala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw.
Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittled brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sa 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinluan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka bes kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Ang 2022 FIFA World Cup natala na sa Nobyembre 21 tubtob Disyembre 18, 2022. 32 tanan ka mga teams gikan sa nakalinlain nga mga kapungsuran sa bugos nga kalibutan ang magapaindis-indis agud amo ang makakuha sang FIFA World Cup trophy nga nauman sa Bulawan kag ginakabig bilang one of the most expensive trophies in sporting history. Nga sa karon nagabalor sang 20 milyones dolyares. Sa baragta sang sini nga hinampang, ang Brazil National Football Team amo ang may pinakadamo nga kampyonato nga nagdangat na karon sa 5. Samtang ang France amo ang most recent champion sa giniwat nga 2018 FIFA World Cup nga giniwat naman sa Russia. Ang vitamin D mayira sang madamo nga papel sa aton lawas. Essential ini sa pag-angkon sang good health. Ang mayor nga papel sang vitamin D amo ang pagsugo sa mga cell sa aton gut o kuntyan agud mag-absorb sang calcium kag phosphorus. Ang duha ka mga minerals nga importante sa pagpabilin nga makusog kag healthy ang aton nga tulan sa kalawasan. Buot silingon, ang vitamin D nagabuli gini sa pag-absorb kag pagpabilin sang calcium kag phosphorus sa aton lawas. Our heart, muscles, and nerves also need calcium to function properly. Sabahin naman sang phosphorus, ang main functions ni amo ang pagporma kag pagpatubo sang bones and teeth. Kung kulang naman kita sa vitamin D, mangintunaan ini sang pagdevelop sang pila ka seryoso nga mga balatian, kaangay sang osteoporosis, cancer, depresyon, muscle weakness, kag manginhalinan sang kamatayon kung lala na ang balatian. Makapila ka beses kung magpangapisa sa kadlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bagod may ara ini sa hindi mayo nga efekto sa lawas. Apang paano bala may bulan kung masobrahan na kita sa kape. Nahibaluan nga ang 400 mg ang caffeine o kung kapin-4 katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults. Apang dapat naman ini nga haganaganon kung makabatyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubrahan ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo, hindi makatulog, anxiety, kag masami nga ginanerbiyos kalakip na ang paglingin sang ulo, pagka-iritable, masami nga pagpangihi, pagpalangurog sang unod, kag pagdasig sang kuba-kuba sang dughan. Gani mga kabombo, hagan-hagan lang sa kape. Pamangkot, sino sa inyo ang may tanom nga saging nga saba sa inyo balay o kun uma? Kagkaangay sang halos kalabanan, paborito man bala ninyo ang saba nga saging? Nga wala labot pwede makaon kon fresh, luto o kon bisan hilaw, pinaagi sa pagtanok suni. Paborito ini naton nga snacks kun himuon nga banana Q, banana chips, crisp banana fritters o kun turon, namit man ini prituhon, plus ginahimo man ini bilang ketchup, banana ketchup. Kag ang luto nga saba, ginalulod ini sa mga potahe kaangay sang pochero. Yum yum. Well, sa mga utod naton dira nga hindi kumpleto ang ila adlaw kung hindi makakaon sang luto nga saging nga saba, good news! Bangod tuman kadamo gali ang makuha naton nga benepisyo sa pagkaon sang saba nga saging. Ang saging nga saba ang mahimo matawag Cardava banana. Gina-classify ini botanically bilang Musa acuminata ex balbisiana, isa ini ka hybrid cultivar nga native diri sa Pilipinas. Ginatawag man ang saba bilang praying hands, bangod daw kaangay sang mga kamot nga nagapangamuyo ang kortes ni.
Yari ang pila ka mga surprising health benefits nga mahatag sang sab-a nga saging. Number 1, manggaranon sa potassium ang saging nga sab-a nga kinahanglan sa aton lawas para sa pag-function sa mga nerve cells kag muscle cells. Kalakip na diri ang aton nga korason. Mas sa minaton mabatian nga kung daw malupog ang isa ka tawo, bangod nagapalang luya ang iyang nga mga tiil kag tuhod, ginapakaon ini sang sab-a nga luto. Ang kardaba, banana, naghatag man ini sang mineral nga importante sa pag-regulate sa aton blood pressure, fluid balance kag makapaayo man sa aton nerve and muscle function. Uy, agud nga mapaiway ang pagbatsyag sang muscle cramps kada tapos exercise, magkaon sang saging nga saba to avoid cramps. Manggaranon man ang saging sang vitamin C kag B6. Kalakip na ang magnesium, potassium kag magnesium rich nga saba banana makabulig sa aton lawas to regulate healthy heart rate besides lowering blood pressure. Ang isa ka tawo nga palakaon sang sab-a nga saging nagalubo ang risgo nga magkabalatian sa korason. Sa karon nga may pandemic, mapuslanon gid ang pagkaon sang sab-a nga saging bangod napamatud-an nga makapaboost ini sang immunity bangod sang ginaangkon nga high concentration sang vitamin C. Sa pagpamahaw kun aga upod ang pagkaon sang saging, makapa-kickstart ini sa aton nga immune system kag makaamlig sa aton nga lawas batok sa mga infections, dala na ang pagpabakod sang antioxidant sa aton nga lawas. Gani wala labot sang apple, mahimo man mahambal. A banana a day keeps the doctor away and does your body a bunch of good. Ano ang dengue hemorrhagic fever? Ang dengue hemorrhagic fever isa kabalatian halin sa virus nga nagalaton paagi sa kagat sang babayi nga lamok nga ginatawag Aedes aegypti kag Aedes albopictus. Ini nga lamok nagakabuhi sa sudod kagwa sa palibot sang balay, nagaistar sa matinlo kag wala nagailig nga tubig kag nagapangagat sa adlaw, humalin sa kaagahon, tubtob sa kahaponanon. Paano makaangkon sang dengue ang isa ka tawo? Kung ikaw ang makagat sang lamok nga nakasuyop sang dugo sang pasyente nga may dengue. Kung ikaw ang makagat sang lamok nga halin sa pagkaitlog may dala nga virus. Ano ang mga palatandaan o kung sintomas sang dengue? Hinali nga hilanat nga nagadugay sang duha, tubtob 7 ka adlaw, bleeding o kung pagdugo sang ilong, panit o kung baba, kag pagsuka o kung paghigko nga may dugo, sakit sang ulo, pagpalangluya, pagdula sang gana sa pagkaon, sakit sa tiyan kag pagpalanakit sang tutunan, pagpalamula, rashes, shock, pagpalangyami, pagpalamugnaw, pagpalanglapsi, pagpalangitom, pagdasig apang mahina nga pulso, pagkalipong, pagsalasala o kon delirium. Sa karon nga uso naman ang dengue kag nagasugod na ang tigululan, ginapanugyan sa tanan nga magpanglimpyo sa aton palibot kag ugsaran, pakulbon o kon pangulaon ang tanan nga mga suludlan o kon bisan ano lang dira nga may stagnant o kon nagsupot nga tubig, agud matapna ang pagbreed sang mga lamok. Pahanumdum, nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Basta Radio, Bombo! Isa sa mga makabig heritage churches diri sa probinsya sa Negros Occidental amo ang Our Lady of Peace Church o kun Nuestra Señora de la Paz nga yara makitaan sa Dalan La Paz, siyudad sang La Carlota. 1870 sang ang ini nga simbahan isa lamang sadto kakapilya nga nahuman sa Kugon kag Kawayan. 1873 sang si Father Eustaquio Casgaro amo ang nagpungko bilang pinakauna nga pari sa Banwa pa lamang sadto nga La Carlota, tubtob nga ringin parokya na gid ini sadtong 1876. Sang pagkasunod nga tuig 1877 sang nagpungko naman si Father Andres Torres bilang first Recollect Parish Priest sa amo nga simbahan. Si Father Torres amo gid ang nagsugod kag nagsupervise sang pagtukod sang dako na nga simbahan sa Romanesque
architectural design nga nahuman sa red bricks gikan sa banwa pa lamang sadto sang silay kag puti nga coral stones nga ginkuha naman sa isla sang Guimaras. Gintapik ini nga mga material pinagi sa lime nga ginmixklahan sang itlog sang pato. Apang bangod sa natabo nga Philippine Revolution sadtong 1898 wala gid lubos nga natapos ang ini nga simbahan. Apang sang Enero 23, 1936 sa pagpamuno sang nagpungko sadto nga duha ka Recollect priests nga sanday Father Abondio Frias kag Jose Cuesta ginpatigayon ang blessing sa human na nga simbahan sa idalom sang patronage sang Our Lady of Peace. A unique feature of the Our Lady of Peace Church are its massive arched windows that reveal the thick walls of the church. FIFA World Cup 2022 Trivia. Nakahibalo bala kamo kung ano ang nadula sa Iranian national team isa ka semana antes ang 2018 World Cup match? Pagkatapos nga mag-withdraw ang US sa Iran nuclear deal, kagin-restore ang mabugat nga economic sanctions sa pungsod Iran. Ang Nike nagpagwasang pahayag nga bilang sanction ini nagakahulugan bilang isa ka US company hindi na sila makaprovide sa mga sapatos sa mga humalampang sa Iran national team sa mga tion. Kung sila mag-violate sang sanction, ang Nike executives mahimo mapamatbatan sang criminal penalties tubtub sa $1 million ukon pagkapriso sa sulod sang 20 katuig. FIFA World Cup 2022 Trivia. Mga carcinogenic foods o kuntigi nga mga pagkaon mangintunaan sang cancer. Sa ato nga pagpangalaga diri sa palatuntunan, bumbuharana kag iban pa. Ahay, 15 minutos, may 15 minutos pa kita nga nabilin, no? Kag maginakop na gini nga palatuntunan. Anyway, medyo ginatutukan abi naton ang bagyo nga nagawawaswas karon sa northern part sang Luzon, no? Kag ini moment from now magasulod pa gani ang dugang nga report. Pero sa gyapon padayon kamo nga nagapamati diri sa palatuntunan, bumbuharana kag iban pa. Ingagawon ko lang ning aton nga mga talamyawon si Glinda Piliado Camazuela. Siya, good evening bumudan, request ko it's hard to forget. Halin sa Moises Padilla. Bumudan may gabi ilang liog ko lang greet si nanay ko si Patricia Baygar. Sa tatay ko nga si Mando Baygar Jr. sa Balangigay, Pontevedra Negros Occidental. Maraming salamat. Bumudan, God bless. May pa-I love you ba siya? Si Leo Baygar ang nagapanamyaw. Good evening nga bumudan, liog ko tamyo sa magulang ko nga si Idbarn, kag si Edmond, tapos si mama kag papa, nga pirmi nga pamati si inyo, alin sign on, pagkato sign off. Request nila ang Kanugon by Pirot. Maraming salamat. From Jeneline Himino. Okay, kag subong good evening nga bumudan, ari kami di ka pamati, isa harana. Sa bumbo present gid kami di permi request lang nga kami sang ambanon nga usahay kag ginatamyaw ko gali akon bana nga nagapamati gid permi si imo siya gali si Fred kag akon nga apo nga kag bata siluwat mayong gabi. Okay, kag good evening nga bumudan, request ko bulak nga namutan. Salamat gid from Doy Arthur. Good evening bumudan, watching live from Hacienda Josipa, Isabela Tamyaw lang. Good evening kay Brad Mating ni Palis sa Hacienda Espanya, Isabela. Request ko ang probinsya na Guapa. Ang nag-request si Renato Tanyuan. Okay. Kag sa aton nga YouTube channel, ubuson nga na nanay Manwa, no? Antes ko mag-play ang unang request di It's Hard to Forget. I-play ta dugay-dugay. Lovely Joy Longgakit, good PM bumudan, please request Bakas ng Lumipas. Arturo Sari, good evening nga bumudan, liog greet sang maayong gabi. Sila nanday Mary Ann, Marlo, Ati Paning, Teresa, Mylene, Princess Kirby, Antinora, Bibing, kag request ko, kag Bibing, Raquel, kag John Tambok, kag request ko, unique nga pamilya. Dabag ko lang nabantan, unique nga pamilya.
Aripagid, Julie Soyu, 123, good evening niya bumudan. Request ko, mapintas ka damgo. Okay, sige. Juliet Daka, mayang gabi bumudan. Tampatamyaw ko lang sa akon bata nga sila ni BJ, Baron, kag Sara, kag sa akon mama nga si Sosit. Salamat gid. Francisco Sinaon, mayang gabi bumudan. Liog tamyaw sa kinanay ko, Banjeline Sinaon, Inday Dako, kag ti ay magit la chika sa kalis Bakulod Subuman, kay Lorna Galvi sa Giwanon, Nueva Valencia, Guimaras. Kag aripagid, good evening bumbudan. Binabati ko ang family Banyel at Salgado at sa family Duliesen sa Laguna. From Isaac Braille Banyel. Okay. Gadiin pagid. At sa okay. May ari pagid request lang ko mga putahi at binabati ko ang barangay kapitan ng barangay zone sa mga family Rojo, especially sa kay Roland, Captain Roland Rojo. Kag good evening. Okay. Sige. Kag diin pagid. Binabati ko din ang mga kaibigan ko na sina Kuya Nilson at Tatay Bong dito sa Antipolo City. Okay, kag aripagid, may gabi man sa kay Val Yanga, da? Kag subong man sa liwat, happy birthday sa iya apo nga si Charlene May Yanga Maglikyan nasa nga barangay sang din kanin iyang lugar gina to. Happy birthday na sa kay Charlene May Yanga Maglikyan. 10 minutos na biling kamagadangan kita stag na ng alas 9. This time mga kabilan, ang aton isa sa mga ang una ganyang request, ang amanong na may tigulo, It's Hard to Forget. So much, ikaw akong pinalanga. You're the only one sa dughan ko kapanag-iya. I miss you so, kung hindi ka makita. So please come back to me, bangod ako nagakagha. Promise me nga ako lang ang tanan. Until the end, imo ako pag-aunungan. Where are you now? Nga ako kintalikdan. You left me alone, anugid ang kabangdanan. Sa imong pagtalikod, I don't know how to live. I gave you everything, ginbaslan mo sang kasakit. Anong himuon ko, because it's so hard to forget. Handuraw ka every day and night.
because it's so hard to forget. I gave you everything, ginbaslan mo sang kasakit. Anong himuon ko because it's so hard to forget. Anong himuon ko because it's so hard to forget. Okay, it's hard to forget. Ang muling pang-imbukada ginaton nga ginpabati sa inyo kag isa man pinakaw naman gin-request sa ato rin matag palamati. Patamyaw bumudan kay Nanay Ninfa sang Sibunag Gimaras from Mark Tadipa. Mayara kada bumbukim sang kanugon-kanugon. No? Sige, prepare ko na bisang kanugon-kanugon. No? Pero samtang wala pang kanugon-kanugon, yari anay ang usahay. Usahay makadamgo ako na ikaw ug ako nagkahigagmay. Nganong dambuhon ko ikaw, dambuhon sa kanunay sa akong kamingaw. Usahay magamahay ako, nganong nabuhi pa ni kalibutan. Nganong itiaw-tiawan ang gugma ko kanimo, kanimo ka. Usahay magamahay ako, nganong nabuhi pa ni kalibutan. Nganong itiaw-tiawan ang gugma ko kanimo, kanimo Nganong itiaw-tiawan ang gugma ko kanimo, kanimo itiaw-tiawan ang gugma ko Okay, nganong gitiyaw-tiyawan sa ambanon nga usahay, may nakapagpamati na sa kay Elsa Arsinas sa inya Talisay City. Ito na, na-play ko na gina ang It's Hard to Forget. Nagapanamyaw si Aina Isabel Arsinas. Okay, this time ang ambanon nga may tigulo kanugon-kanugon. Daw lang alang kanugon-kanugon ako. Sige lang. Kung daw alang-alang ang kanugon-kanugon. Sige, 3 minutos ang nabilin kabagadangan titastag ng alas 9. Daw malang-alang ang kanugon-kanugon. No? Ara na.
Sige, kanugon ni Virilio Pirot. So, hindi ba na mo? Sige lang, okay na. Oy, maayong gabi lang galit sa kay Kap Ricky Miaris. No, adulot ko to sa iya ang ambanon nga usahay. Kap, okay na na, Kap. Nagapatuyo, samtang nagapamati. Ari na lang ang bakas ng lumipas, no? Ang last Sunday. Nagligat pa rin ng Sunday ang akon nga abyan nga nag-request ang bakas. Ara na ang kanugon? O, sige. Abi kanugon. Pananglitan kita diligyod magdayon, nagkasugat kita usa kahig kayon wa mo ako taga, bisan sa pahiyon may trato ka di ay wa ka man magsulti. Kinsa bagyo kahay imong ipalabi, pananglit kun siya ang imong pilion, bisan pagmasakit ako nga ang puso. Nalimot ka na ba, nalimot ka na ba ning mga bukton kumipauraday ka, gilipay mo ako, gilipay mo ako sa imong mahumot ug init nga halog, wadang tiog dugay akong himatikdan nga imo lang akong giduwa-duwaan, nasayo lang tanan tang mga silingan nga miparay ka sa lain nga duka. Pananglit kun ako imong dunggian, pagbilin og sulat sa akong uluhan, aron sa pagmata ko akong higit ang akong paghahagkan ug pagahilakan. Kadtong mga sulat sa akong kakahapon, ibuli lang unya kay akong sulugon, bisan pag-anugon ako lang sunugon aron di mahandun ang imong paglimbong. Palaran ka inday puno sa kalipay, matulog magmata puno sa katagban, mientras ako in town puno sa kamingaw adlaw ug gabi, pirmi lang manghayhay. Anugon sa gugma ko in town, igo lang mo hilak sa imong paglimbong, kasing ko na dugmok na in town, maayo pa karon ang kamatayo. Anugon, no? Sa gugma kanugon na 2 minutos na rin nga nakakaligid sa alas 9. Ano na nga last for the road kay nagligad pa rin nga Sunday, no? Nga na-request ang ambanon nga bakas ng lumipas. Ara na.
Kapag ikaw ang umibig at saka masawi, di mo ba daramdamin ito tulad ng pagdaramdam ko sa'yo? At kung ito ang siyang tunay na mangyari sa puso mo, ay baka naisin mo bang maglaho sa mundo? Kung ikaw ay wala na at tayo ay di na magkita, mga bakas ng lumipas sinta ay lagi kong alaala. Kung ikaw ay wala na at tayo ay di na magkita, mga bakas ng lumipas sinta ay lagi kong alaala. Okay, salamat gid. Amo to pangingapos nato. Ang ibalbi nagap yung piyongin nakabug kabugtaw ka mo. Da nagapatuyo ang iban nga nagapabati. Wa nakikita mga kabiyan sa nagakigong oras diri sa ato na pangalagad sa platuntunan, bumbuharan na kag iban pa no. Ang iban nagawlat na para sa aton nga Rosario. Dugay-dugay sunod na no di sa aton nga palatuntunan. Updanay kita buwas upod sa gyapon sa inyo anchorman ini si Bombo Daniel Lecciones para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radio. Bombo! Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! All Bombo Radio Philippine stations nationwide will now pray the Holy Rosary. We enjoin all our listeners to be one with us in asking the Lord that our country be spared from any widespread devastation and death caused by the COVID-19. This Holy Rosary is aired simultaneously in 31 Bombo Radio and Star FM stations in 24 key cities nationwide. Amon kamo karon ginadapit sa pagpadungog sa mahal nga Birhen Maria, Iloy sang Dios, sa pagampo para sa mga sala sang kalibutan, sa pagpangamuyo para sa katawhayan, sang paghidait sa sulod sang mga panimalay nga Kristohanon, kag sang bugos nga Pilipinas.
Ang ining Santo Rosario buylog nga ginadulong sang Bombo Radio Philippines, Queen Bank, kag Florete Group. Magupod kita karon sa pagpangamuyo. Ang Santo Rosario. Ang Santo Rosario nagapahanomdom sa aton sa mga hitabo sa kabuhi sang aton mahal nga Birhen Maria kag sang iya anak nga si Jesucristo. Mga hitabo nga may kangtanan sa aton kaluwasan. Subong man, ang Santo Rosario isa ka epektibo nga bulig. Agud masunod naton ang Ginoong Hesus nga nagmatinumanon sa Dios nga Amay sa langit. Amo ini ang regalo sa Santo Rosario. Kung aton ginapamalandungan ang mga misteryo sang kalipay, ang mga misteryo sang kasakit, ang mga misteryo sang himaya, kag ang mga misteryo sang kapawa. Sa aton adlaw-adlaw nga pagpangamuyo sa Santo Rosario, ilabi na gid kung ginaopdan ini sang pagpamalandong sa mga inagihan sa kabuhi ni Santa Maria kag sang iya anak nga si Jesucristo. May dako gid nga bulig kag subong man pagabungahon sa aton nga pagkabuhi. Gani, aton ipasaniyog ang pagpalapnag sining matahom nga debosyon sang aton mahal nga iloy sang Santo Rosario. Kay ginasiling naton, ang pamilya nga nagapangamuyo sa Santo Rosario sing ululupod, sila man magapabilin nga hugpong. Kag magiliu sa upod sa atong Ginoong Hesus, upod sa Amay kas Espiritu Santo sa langit, paagi sa pagtabang sang aton mahal nga iloy, ang Birhen sang Santo Rosario. Sa ngalan sang Amay, kag sang Anak, kag sang Espiritu Santo. Amen. Nagatuo ako sa Dios nga Amay, nga makagagahom sa ngatanan, magbubuhat sa langit kag sang duta. Nagatuo ako kay Jesucristo, iya anak ang bugtong aton Ginoo. Nagibalangkon sa gahom sa Espiritu Santo. Ginanak ni Santa Maria nga Birhen. Ginsakit sa sugod ni Poncio Pilato. Ginlansang sa krus na manaray kaginlubong. Nanaog sa mga minatay. Sa ikatlo ka adlaw nabanhaw siya nga naghalin sa mga minatay. Kumayab sa mga langit, kag nagalingkod sa tuos sang Dios nga Amay, nga makagagahom sa ngatanan. Gikan dito nagakalipa siya liwan sa paghukom sa mga buhi kas sa mga minatay. Nagatuo ako sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa gingkaupdan sa mga santos, sa pagkawalat sa mga sala, sa pagkabanhaw sa mga lawas, kag sa pagkabuhi nga walay katapusan. Amen. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian. Matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanon namon sa matag adlaw. Pagpatawaron mo kami sa mga sala namon. Sugo nga napatawad namon ang mga nakasala sa amon. Kag dili mo kami padaog sa mga panulay. Hinunoo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay kag sa Anak kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. Aton pamalandungan ang mga misteryo sang himaya.
Ang nahauna nga misteryo sa himaya, amo ang pagkabanhaw ni Jesus. Ginapangita bala ninyo si Jesus nga taga Nazaret, nga ginlansang sa krus, wala siya dire. Nabanhaw siya. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian, matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanunamon sa matag adlaw. Pagpatawaron mo kami sa mga sala namon. Subong ipatawad namon ang mga nakasala sa amon. Kagdili mo kami padaog sa mga panulay. Hinunoo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga among mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, kagdala ang tanan nga mga kalag sa langit, nabinagidyatong may nakong kinahanglan sa imong kaluoy. Ang ikaduha nga misteryo sa himaya, amo ang pagkayab ni Jesus sa langit. Si Jesus nagbalik sa iya himaya, kag naglingkod sa tuo sang amay.
Samtang nagabindisyon siya sa ila, nagbulag siya sa ila, kagindala siya palangit. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagayawan ang imong ngalan, umabot sa amon ang imong ginharian, matuman ang imong pagbuot diri sa duta siling sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanon namon sa matag adlaw. Kagpatawaron mo kami sa mga sala namon. Subo nga ginapatawad namon ang mga nakasala sa amon. Kagdili mo kami ipadaog sa mga panulay. Hinunuo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sang ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga mong mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno. Kagdala ang tanan nga mga kalag sa langit, labi na gidyadtong may dakong kinahanglan sa imong kaluoy. Ang ikatlo nga misteryo sa himaya, amo ang pagkunsad sang Espiritu Santo sa mga apostoles kag kay Maria Santissima. Napunan sila sang Espiritu Santo, kag nagsugod sila sa paghambal sa iban nga mga lingwahe, suno sa ginhatag sa ila sang Espiritu nga ihambal.
Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian, matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanunamon sa matag adlaw. Pagpatawaron mo kami sa mga sala namon. Subong ikapatawad namon ang mga nakasala sa amon. Kagdili mo kami padaog sa mga panulay. Hinuloo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga amon mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, pagdala ang tanan nga mga kalag sa langit, labi na gidyadtong may dakong kinahanglan sa imong kaluoy. Ang ikaapat nga misteryo sa himaya, amo ang pagdala kay Maria Santissima sa langit. Si Maria nagsiling, Ang akon tagipusoon, nagadayaw sa Ginoo, kag nagakalipay ang akon espiritu, tungod sa Dios nga akon manluluwas. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagayawon ang imong ngalan, umabot sa amon ang imong ginharian,
Matuman ang imong pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanon namon sa matag adlaw. Kag patawaron mo kami sa mga sala namon. Subo nga ginapatawad namon ang mga nakasala sa amon. Kag dili mo kami ipadaog sa mga panulay. Hinunuo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan. Kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan. Kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan. Kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan. Kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan. Kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan. Kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan. Kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan. Kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan. Kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan. Kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sang ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga among mga sala nga tanan. Luwasa kami sa kalayo sa impyerno. Kagdala ang tanan nga mga kalag sa langit. Labi na gidyadtong may dakong kinahanglan sa imong kaluoy. Ang ikalima nga misteryo sa himaya, amo ang pagkuruna kay Maria Santissima, nga reyna sang langit kag sang duta. May isa ka babayi nga ang iyabayo amo ang adlaw. Ang bulan yara sa idalom sang iya mga tiil. Kag ang iya ulo may korona nga 12 ka mga bituon. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian. Matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanunamon sa matag-adlaw.
Pagpatawaron mo kami sa mga sala namon, subong inapatawad namon ang mga nakasala sa amon. Kag dili mo kami padaog sa mga panulay, hinunoo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga among mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, kag dala ang tanan nga mga kalag sa langit, naginagidyadtong may dakong kinahanglan sa imong kaluoy. Maghimaya ka Hari, Iloy sa kaluoy, kinabuhi kinatangis, kinalauman namon. Maghimaya ka, nagapangalaba kami sa imo, nga pinanubol nga mga anak ni Eva. Nagapanghakol kami, nagabako kag nagapanangis kami, siningdutang nga para igalampo namon, ilingig mo sa amon, ang imo mga mata nga maluluyon, ag sa ubos nga matapos ang pagsugod mo sa amon. Ipakita mo sa amon si Jesus, bunga nga santos sa tiyan mo, o maluluyon, o mahiluklogon, o matamis ulay nga Maria. Igampo mo kami, Iloy nga santos sang Diyos. Agod mangintakos kami sa mga pinanakda ni Kristo. Pangamuyo,
O Diyos, kay ginuwas man kami sang imo bugto nga anak, pinaagi sa iya kinabuhi, kamatayon kag pagkabanhaw. Nagaampo kag nagapangamuyo kami sa imo, nga nagapamalandong sa mga misteryo sang Santos nga Rosaryo, sa balahan ni Birhen Maria. Makasunod unta kami sa mga ginatudlo, sa mga santos nga misteryo, kag madangat unta namon ang mga ginsaad sa amon, tungod kay Jesucristo nga amon Ginoo. Amen. Sa ngalan sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Amen. Madamo nga salamat sa inyong pag-upod sa sining Santos nga Rosaryo. Kabayng ang paghidait sang Ginoo yara gihapon sa inyo. Maayong gabi sa inyo tanan. Ang Santo Rosario buylog ang ginadulong sang Bombo Radio Philippines, Queen Bank, kag Florete Group. We just prayed the Holy Rosary with the intention that our country be spared from any widespread devastation and death caused by COVID-19. Join us again tomorrow, same time and same station. Thank you from Bombo Radio and Star FM. We have come to the day's end. Let us rest from the day's work, that we may awake refreshed and renewed. God, in your mercy, we have this time to rest. We pray for your unfailing help and protection each day. Forgive us for our failures, for our selfishness towards one another. Open our hearts to forgiveness and reconciliation. Ease the burdens of the troubled and bring joy to those in sorrow. We pray for the safety of the province and those guarding the well-being of our nation, and for all those with great responsibility. Continue to shower us with your blessings for our families and preserve the unity of our society. Ladies and gentlemen, you've been listening to radio station DYWB, a commercial radio station owned and operated by the People's Broadcasting Service Incorporated, as authorized by the National Telecommunications Commission. DYWB operates daily from 4 o'clock in the morning to 11 o'clock in the evening on 630 kilohertz with a power of 10,000 watts. DYWB is broadcasting from Bacolod City, Republic of the Philippines. DYWB is maintained and operated by the following personnel, duly licensed by the National Telecommunications Commission. First-class radio telephone operators, Joselito Pagayon, Chief Technician with license number 94-1PVI-12314. Ladies and gentlemen, the Philippine National Anthem and the Bombo Radio Philippines Corporate Song. The reason why this network is on, we're standing together so loud and so clear, and on your radio we aim not just fun, we're here for you with our great big helping hand. The reason why this network is on, we're standing together so loud and so clear, and on your radio we air not just fun, we're here for you with our great big helping hand. We have the power to tell the truth without fear, with favor to no one, we stand as one.
where you are. Listen to the bombo and we'll take you near or far. We are here to speak the truth and let you know. We are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace. Justice for all, make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. Listen to the voiceless with no acts of arrogance, with candor and politeness. We are pledged to everyone. We dedicate ourselves, our fortunes, our lives. No matter what it takes, no matter what is sacrificed. We are here to speak the truth and let you know. We are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace. Justice for all, make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. Bombo Radio is here for you, to let you know what's new. And because we care, we listen, we hear all the cries and whispers. We shall be free and fair. We are here to speak the truth and let you know. We are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace and justice for all, to make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines.